Sa aga. Maayong aga kalibutan, maayong aga Western Visayas. Welcome sa Bombo Reports First Edition diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Adlaw kita sang Huwebes, Agosto 3, 2023. Ako ang inyong alagad, Bombo Lindsay Ermitanyo Bade. Kag sa aton nga mga nagapanguna nga balita, Commission on Elections nagpagwa na sa official schedule for the 2023 barangay kag sangguniang kabataan elections. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, Department of Agriculture Region 6 Director Arpia nagbisita kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Ano bala ang mga naistoryahan kay tigin pang mensionar man diri sang probinsya sang Iloilo or sa provincial government ang mga programa kag proyekto sa idalom sang Provincial Agriculture's Office. Samtang sa police report, mag-live-in partner dakop sa drug buy-bust operation sa may distrito sang Lapuza. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 36 minutos. Makaligad ang las 4 sa aga. Istoryahan tauna ang ining resolution number 10902 promulgated on March 22, 2023 ang ining ginrelease nga official schedule sang Commission on Elections para sa nagahilapit nga barangay kag sangguniang kabataan elections. Matapos man ang several delays na nagid man may ara na gid man sang ti calendar of activities kag ti periods of certain prohibited acts in connection sa sining election day sa Oktubre 30, 2023. Di finally madayon na gid man ang ining barangay and sanggunian kabataan elections. Ang key dates sa schedule nagalakip diri sang ang election period. Kag syempre ang gun ban magaumpisa ini Agosto 28 tubtob Nobyembre 29. Samtang ang filing of Certificate of Candidacy dirita na maibaluan kung sino bala sa aton nga mga pumuluyo sa sulod sang barangay ang magapadalagan sa pagka-barangay kapitan o kun barangay kagawad or sa sanggunian kabataan dra sa filing of Certificate of Candidacy. San o bala ini maumpisa? Maumpisa ini sunod sa Commission on Elections Agosto 28 tubtob Setyembre 2. Ang iban ti syempre ang iban niya may ara bala sa mga pagpating sa unang adlaw dapat nga ti maka-file sila sa Certificate of Candidacy, pero ang iba naman niya sa katapusan gid sa last day sang filing sang Certificate of Candidacy. Magluwas sina ang prohibited campaigning period magaumpisa Setyembre 3 tubtob Oktubre 18. Pero ang campaign period magaumpisa Oktubre 19 tubtob 28. Isala niya kasi nga pagpangampanya ang ginpahanugot sang Commission on Elections para sa aton nga mga kandidato. Nga mga padalagan, hindi niya lawig-lawig ang kampanyahan ay October 19 lang gid tubtob October 28. Samtang ang prohibited campaigning kag liquor ban aliwat naman nga ti mangin epektibo sa Oktubre 29 tubtob 30. Ting aton nga daan nga election day, ang adlaw gid sang eleksyon sang binotohay, that will be on October 30 kag ang voting hours naton from 7 in the morning until 3 in the afternoon. 7 a.m. to 3 p.m. lang gid ang pagboto. Samtang ang last day of filing sang statement of contribution and expenditures o kun ang SOSE tapos sa Nobyembre 29. So amo na nga ti agod nga ma-facilitate ang ining election process ang Commission on Elections. Nag-deploy naman sa
ilang nga mga election-related cargos sa nagkalain-lain nga mga offices, including provincial, municipal treasurers, kag cities nationwide. Natigayon ini last August 1, 2023. Kagti sa ang preparations darigan sa aton sa Commission on Elections sa Iloilo sa pagpakigangot manaton to sang damlag lang kay Attorney Rainier Laison. Tigi handa naman niya ang bahin sa Commission on Elections Iloilo kay timiara lang sa mga pipila ka mga preparar pa ang voters list na print naman, na certify, na sealed naman. Kagtiiga post na siya sa mga bulletin boards sa Tagsa Manila ka mga opisina. Nagahulat na lang gid subong sang delivery sang mga ballot boxes agod nga ti gamit para sa nagahilapit nga adlaw sang eleksyon. Kay ti ang mga ang mga aspiring na naman nga mga candidates, ang mga luyag bala nga magpadalagan kay ti iban na balantang iban dari sa aton ang iban nga mga pumuluyo do may ara na bala sa ila bala nga nga paminsaron nga luyag nila nga magpadalagan sa pagkapunong barangay or barangay kagawad pero may hesitant pa bala nga ti way pagid kalabot sa 100% ang ilang nga desisyon kung magapadalagan gid man sila o kung hindi. Pero ti sa mga aspiring candidates pwede gid nila nga ma-access ang ining Certificate of Candidacy sa Commission on Elections nga website. Kagti ang mga voters naman naton, pwede man nila nga ma-verify ang ilang inclusion sa voters list. Pwede nyo daya ma-check man sa tagsa ka mga opisina sa Commission on Elections. Lantawon nyo inyo pangalan kung ara gid man bala kamo sa sa listahan. Ti kung wala ti verify nyo sa bahin sang Commission on Elections. Kay abi nyo sang damlag lang ang ang Commission on Elections nagapatigayon man nga tinluan man blang listahan kay ti miara sa pipila ka mga sa duanay na include na lakip sa listahan sang Commission on Elections nga mga butante pero ti nagtaliwan or nag-silo sila sang ilayang residency rason nga tigin kakasila gintinluan ang voters list. Pero ti diri sa aton sa may Iloilo, ang Iloilo City and also ang Iloilo Province, nagalabot man kita sa masobra 1 milyon nga mga botante. Ti madako-dako na madamo-damo na nga mga boto. Ang matigayo nato na mo to gani siling ni Attorney Laison ang hindi ka mo yung magsiling ati isa lang kabilog ang boto nyo, hindi ka mo makabuli kay ti dako na iyang dako na iyang kahigayunan nga kamo ang makaboto. Ang isa ka boto kung tipunon mo amo pa na amangin rason kag ti pamaagi agod nga magdaog ang imo yang kandidato. Kagti lantawon tagid man sa palaabuton nga Oktubre 30 ang ginapangabay talang dari sa mga aspiring candidates ang inang magapadalagan bala nga ti ang ginahatag lamang nga campaign period sang Commission on Elections sa inyo isa lang gid ka semana sa Oktubre 19 lang gid tobto 28 galing kay ti iban balaan ko subong pa lang ya ga nagapabati-bati na kagti nagapapulo pabatyag na sa mga pumuluyo ang ining mga magapadalagan sa barangay kag Sangguniang Kabataan elections. Ti ang iban tuod, ang iban di sa Sangguniang Kabataan gani kun kaisa apo man lang ni Kap di gani hinablos ya or bata ya ang mapadalagan sa Sangguniang Kabataan chairman. Tinaka-depende gid man ina sa aton yang gahom nga mga residente nga mga pumuluyo sa sulod sang komunidad nga tikita ang magapili kadti maga-iliher sa nagakadapat nga leader sa sulod sang barangay. Amo na nga ti mangin maalam kita sa pagpili
sa kung sinong luyag naton nga mamuno sa aton sa sulod sang komunidad. Hindi nga ti magpadala-dala kitaya sa ulo istorya, hutik-hutik, chismis, kuhit-kuhit, daraabi sa imo. Tapos, nang hatag sang kwarta. Hindi tagidya pag ibaligya ang aton nga boto sa sining mga magapadalagan sa barangay kag sanggunian kabataan elections. Kaya binyo may mga iban man na sa gyapon nga mga ang bagan isang iban ti ang sa sanggunian kabataan do ano man kuno do gapa dala-dala man bala sa mga sugo-sugo kag hutik-hutik sa mga mas nakaedad sa ila, ang mas tigulang sa ila ti ang iban diri kun kaisa sa ako, like for example kung isa lang abi sila ka grupo halin sa punong barangay pakadto sa sanggunian kabataan baw. Ang iban dariya may ara ginaya sang pahamham halin sa punong barangay may kwarta pakadto sa sanggunian kabataan. I-vote straight lang kuno sila. Di kamuya nga mga pumuluyo, kita nga mga pumuluyo manginwais man kita, hindi kita yung magpadala-dala sa sulsol kag sa kwarta nga ginahatag nila. Budlay na blang ati magbaton ka kwarta tapos sa uli magdaog. Amo man na sa gyapon, ibawion na nila sa gyapon kung ano ang ginhatag nila sa imo. Lantawon tagidya ang performance sang tagsa ka mga magapadalagan, especially gina sa pagkapunong barangay. Kating punong barangay, amo ginaya ang leader-leader sa sulod sang barangay mo nga ti. Kumbaga sila ang magatindog bilang iloy, bilang amay sa sulod sang komunidad. Ngati kung may mga kinahanglanon kagani, may may mga ayuda abi dira, for example abi butang tapa, may ara sa mga kalamidad nga nagkaratabo, ti ang magatatap sa imo, sa inyo nga pamilya, amutani ang mga barangay officials. Kati sila ang forefront mo. Kumbaga bala mga frontliners naton sila sa subong nga mga tinion galing kay tikon kay Isabaw, mas sobra pa ya ang ginaobra sa mga barangay officials naton. Hindi man kun kay isa makatarungan kay nga ang fairness wala na ginapraktis. Ang ila dariya kun tawag sini kun lain man ang imo nga grupo nga ginsuportahan sa nagliligad nga eleksyon ati babay ka na. Babay ka na sa listahan kay hindi na makita pangalan mo sa listahan mo. Ang ila na lang yang di kinasapupo kag ginaatipan amo lang yang mga nag-upod sa ila during sang mga nagliligad nga eleksyon. Nga ang dapat ilaya kung sinong ila nga ginasuportahan, amo man kuno dapat ang imo nga suportahan. Kaya way kaya kaugalingon nga desisyon mo haw, nga kinanglan mo yang nga salig abi sa ila kag dapat kung ano yang gusto nila, amo man yang gusto mo, amo man yang ang sundon mo, ti hindi na iya pwede. Kay tagsa sa aton, may ara kitaya sang kinamatarong nga magpili kung sinoya ang aton nga botohon. Kag kung ano yung aton desisyon, isandig mo pa ya kag isalig mo pa ya ang mangin desisyon mo sa desisyon sa mga barangay officials. Amo na nagkakaratabo sa ground, amo na nagkakaratabo sa barangay level kung kaisa mga kiglan daya si kapitan mo, mga kiglan daya si barangay kagawad, kiti way mo yagin sunod ang gusto nila mo. Amo na nga ti gaibwal man sila kag mambal sila guro nga ti lantawon ta lang kung katilaw ka sang ayuda ti amo ginang nagakaratabo ang iban way gid kaluoy. May araga ni iban nga ti imbes nga deserve kung tani nga malakip sa sining 4 piece sang iya ka gobyerno nga ti mahatagan sang bulig ang ining mga pumuluyo naton nga ti like for example wala trabaho ang iloy, ang amay, wala bisang kapasidad nga magtrabaho, tapos damo pa ilang mga kabataan. Pero ti kun lain yang imo yang ginboto sa nagligad nga eleksyon, lain yang grupo mo, kag ti way mo abi sila ginboto sa nagliligad man nga mga barangay kag sanggunian kabataan elections, ti hindi ka na yang maglaom pa nga malakip ka sa mga halatagan sang ayuda or maka-benefit sang ginahatag sang gobyerno. Kay para sa ilayang
deserve pa niya sa nga mga mga pamilya ko kag mga himata. Amo na ang nagakaratabo subong hindi ta ginamadinay nga amo nang kamatuoran nga hilitabo sa sulod sa nga barangay. Di amo na sa inyo sa mga manugboto, botante, mga pumuluyo, residente sa sulod sang barangay. Dapat nga mangin maalam kita kag usisaon ta sa mga ayo kag hibaloon tagid kung sinong magapadalagan sa pagkapunong barangay, pagka-barangay kagawad, kag sanggunian, kabataan. Para nga ti mabalaan, tama ni nga ati siya ni nagbuligid man ni siya sa akon sa nga pandemya, nagabuligid man ni siya sa amon, sa amon pamilya, sa nagakinahanglan kami sa nga bulig. Hindi nga mga punong barangay kag barangay kagawad lang ati mabasulan kapaya. Ikaw po yung ginabasol kung may ara sa mga nagakaratabo kag ti nagapangayo sa nga bulig sa magabulig sa inyo. Amo na nga kun kay isa ti syempre sino ni nagbutang sa ila ha may ara sa mga iban nga mga pumuloyo nga ti gaseling nga hindi na pwede pagpalawigon pagid ang barangay kag sanggunian kabataan elections kay ang iban nga mga barangay dere kag iban nga mga pumuluyo nagaantos na ya sa liderato sang ila nga punong barangay kag barangay kagawad. Mga barangay officials bala nga ti ang iban dariado masiling ka. Lang sila leader lang sila sa papel pero wala sila sang hinimuan. Way bala sang mihura ang mga proyekto kag programa nga ginahimo sa sulod sang barangay. Di kung kaisa gani hindi mo pa makita dara si Kap, hindi mo pa gani makita ang punong barangay nyo dara kaga iban nga mga barangay kagawad. Mansig pang itaay pagani kamo ti amo na bala. Amo na ang luyag ta nga mangin leader sa sulod sa nga barangay. Di bala hindi kay ti ang iban dere ang iban nga mga barangay official ngitaon mo gani kadtuan mo gani sa barangay hall. Wala pa yakon ka isa sa nga tawo. Arab lang ati may kinahanglan ka. Like for example, Certificate of Indigency, barangay clearance. Kadtuan mo pa to. Mambal pa tong iban nga wayda sa day. Kadtuin lang to sila, balay. Di dito kaya sa balay nyo gatrabaho, how? Kaya mo nang iban nga mga barangay officials naton. Mas, mas malawig pa tiner sa sulod balay nila. Or di gani sa kundi dira nga gadsang-gadsang kaysa sa sulod sa nga barangay hall. Nati dapat dito sila sa barangay hall magsagi ka trabaho sa sulod sa barangay hall or di ganiti lataw-latawan yung sitwasyon sa nga barangay nyo dira Ang iban galing kay ti guro ginakapoy man guro makon mo man nga pila man bala ka tuig nga pangalagad nila kaga trabaho sa barangay kay ti pila man ka tuig nga postpone na nga ton nga mo barangay kag sanggunian kabataan elections. Di kung ginakapoy maano gani pahuway. Pahuway ka na lang kung hindi mo ya sarangan nga ti magpangalagad maghimo sang imo nga katungdanan sa sulod sa barangay. Kung ginakapoy kag tinatamad serbisyo sa mga pumuloyo magpahuway ka na lang kay madamo sang mas deserve kag madamo sa nga pwede nga magpadalagan sa sulod sang inyo barangay nga ti masiling naton may kapasidad kag may abilidad kag handa nga magbulig sa publiko. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 54 minutos makaligad ang alas 4 sa aga. Check-in tanay linya ni Bombo Jomar Villa. Bombo Joms mayong aga. Yes, good morning Bombo Lindsay, good morning sa aton nga kabombo diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Una kita na sitwasyon diri sa palibot sang aton sa Dalanon. Subong aga ti bulubugnaw no, aga dapya sang hangin. And the same time ti tama ka laka pala subong ang mata nato diri nga masalakyan diri sa aton sa ning Dalanon. Kag ti duwa na ni kadlaw no nga duway naman nagbubo ang ulan diri sa syudad ang Iloilo kag ikapon grabe man kani no ang tagiti sa init sa aton sa ning mga kabombon. No, we hope ti subong nga adlaw ti kun taon naton duay naman gid sa mga madamol abing kalom
mati nagapatibaan nga magatupa plan subong yang aga bombo linsi kag ti at least makaubra naman ano ang iba naton diri nga makabombo sang ila sini nga lubrahon kay ti amo na kun gaulan gid man adu malimit gid man ang imo sini nga pag trabaho. No, based diri sa pag-observe naton sa paglibot naton diri sa may syudad Bombolins at subong dumasanag-sanag pagwa aga palibot kay ang pila diri ka porsyon ang duay pagyapon nga gipatay ang suga ati amo na nga makatag man bala kasanag no sa mga motorista nga tinagalabay sa aton sila nga dalan at the same time ining mga nagapaluli no sa ilang sintag sa diri ka puloy-an kag maobserbaran taman no ang pila diri ka bang traffic light lano diri sa syudad kay ting iban duay nagapangsyon ati kahapon based diri sa paglibot naton ati mayo man ni kay iban ginamat-amat na repair no ang pila diri karon ka mga traffic light diri sa mga syudad sa Iloilo kay tama man ni importante Bombolins in terms karon kon traffic situation ang aton sini nga pag hambalan although kati may mga traffic enforcer man porti ang iban rin di man makaber mo no sa pila diri karon kam area diri sa syudad sang Iloilo ti amo na ka importante dira ang um, ano no ang traffic light diri sa aton sini sa syudad sang Iloilo at same time amo man ang pila diri karon kam obserbaran naton ang ining mga street light no nga ti kon kagahon makita naton nga ti masanag kag do ang iban nga mga guba naging pang-islana mati amo na makita ta nga nagahatag man no kasanag diri sa mga galabay especially diri sa mga area balas sang dalan di basa kati sa nagligad tong may mga pila diri ka porsyon nga do madulom gid man Bombolins porti subong makita ta do amat-amat sanag kay gin pang-islana ining mga kiraw kag ining mga way nagagana na nga mga suga diri sa aton sini karon nga dalanon especially sa mga street light at amo na naghatag diri karon ka sanag Bombolensi. So amo na no ang pila diri ka mga observation naton and diri sa may area diri ka sa pila ka mga police station ating pa-check taman ang kalabanan diri halos ang mga na pang-rescue no nga mga pamatan-on at do hindi naman tanim mag-o no halos kada gabi lang amo ni ang gina ano ni no gina enforce diri karon sa aton sa otoridad ang ining curfew for minors diri sa syudad sang Iloilo Bombolins. We hope ang ati amo nay nga ati magyahan man agri magikanan sang ila diri karon sini nga mga kabataan pero sa gihapon kay ang ari nga katabo duga sulit lang no ang manakpan ti ginapagawad abis sa pamilya tapos dalon na mas balay tapos sunod adlaw mo naman ang matabo duga ano lang nagbabalik-balik lang Bombolins no ti amo na tani ang dapat matagaan sang ikinapangod diri karon sang aton sini nga gobyerno. Same time man ang pag-enforce man diri no sang visibility mula sa mga barangay official same time ti ang mga tanod no isa man na sa makabig diri karon nga importante kay matadamon sa damlag lang ang natabo diri bala sa area sang Haros Mall Market nga tigi pangransakto ang mga stall sa sulod sang mismo merkado Bombolins ti amo to ang isa to sa nakita nga although nga nagalibot man ang mga tanod pero hindi man hambang hasta gid mag alas 4 no sa kagahon diri ti amo na siguro ang nakita man diri nga tsansa sa nga mga kawatan nga maghimo sa ila sini nga buraton ti amo to gani ang adjustment sa barangay nga ti pa sangkaron pa ang visibility sa tanod sa lugar agod nga ti maalikawan no kasubong sila nga mga aksidente kay ang kitalan to nga suspect do minor de edad pa o kun pamatan-on Bombolins ti amo na nga di dapat matagaan karon diri sang iturpangod although nga ti may mga patrol vehicle man no, nga nagalibot porti ang otoridad aminado man nga mas mayo nga may ara gid nga mga corresponding karon nga mga barangay official ng mga tanod ang magabulig man sa ila no sa pag-enforce diri karon at dala na ni ang curfew at same time ang visibility man sa nasambit nga lugar o kun diri sa may syudad sang Iloilo Bombolins. So, ano ay hanmar ang rason kung nga ang ati apisar balangang ining mga kabataan balamar
ma-rescue sa aton nga mga kapulisan kay ti halaka liho-liho bisan curfew na tapos ma-rescue tuod pero balik na naman liwat na pagkasunod adlaw sila man sa gyapon the same person man sa gyapon ma-rescue na naman sang kapulisan. Mar ano ay haning mga factor kun nga ti ano na gabi na sige pa ka libot-libot or mas ginapili pa yang ati mas malawig pa blang ila nga oras sagwa sang balay kumpara sa sulod balay, Mar? Amo gani ti ang kalabanan diri nga nakita Bomboles kay kun mag-roving ning mga otoridad kalabanan diri nga ginasita nila mga grupo sang mapamatanon at isa man siguro sa posible sige talantaw nga mga posibilidad ating iban diri nga pamatanon nga liho dis oras ang kagabihon kagahon at tungod ban siguro posible sila sa mga barkada nga tinagaran Bomboles kagati nagaresulta diri sang hindi paginsindihan ay no matandaan mo to blang nagabuyan ay botilya sa San Juan no diri sa may molo ining mga kabataan ati tama kandikado no kun amo na ang matabo nga ti kun ang taon naton imbes nga ara ni sila sa ila sining kwarto ara gali sila sa sagwa Bomboles no ang ining mga pamataan ang iba ni siguro kay eskwela pa diri ti amo nang isa dira sa dapat mataga ning tulpangod diri akon paano ni masolusyonan Bombolitsi ag ti amo na at least kun hagan-hagan ni gid man no ti amo na ang pagkayon diri sang pagpatrolya diri sa may barangay kay matandaan mo to blaw pisa to sang may mga lockdown to bala Bombolens. Oo. Doon naggamay gid man to ang mga nadakpan to blang nga nagalapas although kati una nga do damo-damo gid man kiti paano pakabalo pero sa sige-sige blang kiti siyempre may galibot mo tama ka stricto ang barangay why na to ginapagwa kung may importante lang abing kalatuan so do ano man no do epektibo man kung stricto na abi no sa barangay man ang ining pag-limit man especially sa sining mga patanoon mati nagaliho-liho yakon gabi kag kagahon Bombolens. Pero maumpisa ginaya kun tani mar sa sulod sang panimalay way ta na kun tani ginasalig sa mga barangay officials kag mga kapulisan naton ang galing kiti syempre isama na sa mga katungdanan nilang magbantay man sang seguridad sang publiko especially mga pamatanon mga kabataan mar galing kay ti kun kay isa bala ang mga ginikanan hindi man nila mapunggan or di gani hindi man nila mabantayan kay ti ginabantayan man sila sa mga kabataan nila especially teenagers nabantayan lang ati matulugan tapos amo naman pagtaklas sa balay nila kag maggwa na naman ka magupod sa mga barkada Marti Mayo lang na kun dra lang kamo sa balay abi sa barkada nyo naga tambay-tambay or way man kamo sang illegal nga ginaobra mar galing kay ti kun ka isa ang ulobrahon sa mga pamatanon magsagi pa kaliho-liho sa mga dalanon tapos may ara man abi sa masumala nga mga grupo man sa mga pamatanon nati amo ginaang problema dara kay mga sinuya ay bla simple lang nga tulokay dayon mag-ibwal sila yamar. Amo gani amo na subong diri ang mga senaryo kun kita diri mag lantaw kag kun ipaano naton no ipaanggid naton abis mga sanguna Bombolens kay mga kabataan ni sanguna kun magwaya din kun magwa ni sa ila sa tingin puluyan ang kaladtoan diskuhan ati ang iban nga malisensya pa natin kundi pasugtan og sunggod pabla Bombolens pero to subong ya way na ya lisensya amo gani diretso na lang gwa abe kung di sila gusto makanto ining mga pamatanon no amo na ang pinagkalain diri karon kung i-picture out naton ang mga senaryo sa nagligad to nga mga tinuig pagid diri sa aton sining palibot galing diri sa aton nya abi mar sa syudad sang Iloilo hindi diri abi uso ang baile-baile mo unlike balaya sa sa tawag di sa mga kaumahan bala sa sa probinsya ngati kung may mga pistaya amo gani ang bantog mo bailihan pero dariya sa may syudad abi do talagsa kalanggid ka bati diri sang sound system mar kada pista mar
Tikang iban nga daati, syempre tiga pala huway na iya, tamada na iya magsagi ka butang padara ang mga barangay bla, tamada na mabutang sa mga baylihan. Kiti yung iban nga mga tawo, way man gabayli mo, magluwas lang sa mga hubog mare. Amo gani, amo na ang nakita naton diri karon nga mga senaryo. Dumduman ko sa kung una ang mga kakilala ko nakagadan makububulins mo. Oo. Kahit isang una may balay kami sa probinsya, ti amo Mm. dai gabi abe ti malsinsya ka pa na sige ni kanan mo. Nga ti malakat ka mo abe sa amunay nga barangay, iti Mm. madisko ka mo do mo na. Tapos ang iba ano pa na, ginalakat lang. Mm. Bisan gabi, mo na ang nakita ta dirang senaryo tapos ti kon tapos na tiga paluli naman sila do ka organized man Oo. ang amo na abi no nga mga senaryo dira ko ni panggid diri sa syudad ti ang iba niya resulta ano pa sinuayay dira karon kun magtulukay lang. Mm. Ah, Amo gani. Diri Bobulens. Pero di diri sa syudad ya daan mar. Way talagsa lang kita diri makabati isang sound system. Ang mabatian ta diguro yati sa sulod sang Smallville Dra ya kalabanan nga gaano mo ga clubbing ang mga pamatanon Bobojo Marti ang iban dara way takabalo ti basi mga minor pa na dara ga kadto gani mar hindi lang balanon sa postura sang ila abi nga sa ila abi nga image ang posture abi nila sa kalawason Manila ti hindi ta mabalaan kun minor or 18 years old and above na nasa legal na abing edad mar. Ang mga pamatanon abi subong do na unahan sa lawas. Oo. Bobulens. Pero Mm. depende man na ang iban una sa edad uri lawas. Mm. Galing kay ikaw mismo, ikaw nga teenager, balaan mo na gid nga minor ka pa, kagway ka pa naka 18. Dapat ka balo ka man maglimit sa kaugalingon mo mari. Galing kay ting iban na sabik balado gusto gid curious balamar nga ginatawaga. Gusto nila nga ti ma-experience man ang nightlife dari sa aton sa syudad sang Iloilo. Galing kay tikon kay isa bala do ka sobra man maraw. Amo gani. Siguro sa ano man no, sa technology man ba Bobulens. Mm. Ay kay kun lang taon naton halos subong mga pamatanon may cellphone na mo. Mm. Di ko na nung makita nila sa cellphone at amo na siguro ang iban ano man nila ginasunod. Mm. Muna blati siyempre kung mas scroll sila da may makita sila da abi nga do naga south sa dancing ball. Mm. Abi Bobulens. Muna ang isa dira sa mga kinalantaw taman diri no kay kun ang taon naton ang kun ipanggid naton sa iban nga mga lugar especially diri sa may probinsya ya ang mga tawo to ya do nahidlaw sa disco. Oo. Area sa syudad do adlaw may disco mo. Mm. Kung may ano ka lang abi may pocket money ka lang da. Oo, may kwarta ka lang ka, disco ka, kadto ka na di sa Smallville mo. Amo gani bisan na oras kis punog mo naman kun alas 4 ne. Oo, ang ano na yung problema, diri blado, why kita bala sang sang isang salita nga ginasiling nga ti bawi-bawi ang obra diri sang sang city government mar. Ti amo na dara Bobulens ang nakita naton diri karon nga mga senaryo. Sige i-check ta ni kay do may information kita do may mga natabo naman diri sa syudad do basi makatimbre lang ko di Sige. balik. Sa do kasi ni karong information Bobulens. Mm. Ang sa headline ta lang diri about ibigay patigayon man nga drug bypass operation diri sa may Mulo kagabi no tapos diri sa may Haroman. Kag ang follow-up report ani plus tatali karon ang mag-live-in partner na nakpan sa drug bypass operation diri sa Lapos, Iloilo City. Duha nga sila karon nga detalye kay information bantayan sa akon sa pagpanumbalik. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Madamo gid nga salamat Bombo Jomar Villa. Ti ang relationships niya kabahin niya sang aton nga kabuhi. Galing kay ti syempre ang mga teenagers luyag niya nila mag-spend sang majority sang ilaya nga oras upod ang ila nga mga friends sa sulod sang classroom, sa agwa sang classroom mainina mga barkada abi nila o galing kay tikon kay isa nakita mo way nakita bala sa sa limit
sang pagpakig-abyan, okay lang na yan ati after klase, abi maka kamo makatambay-tambay, makailistryahanay kamo sa mga friends mo, pero ti hindi naman ko tani bala maglawig pag asta sa tungang gabi tambay na lang kamo nga tambay. May ginikanan pa kamo sa sulod sang panimalay. Dapat nga ti ang oras sang pagpauli. Sang una gani dapat alas 6 ara na kamo na sa sulod sang panimalay, alas 6 ang gabi panyapon na kamo, tapos na ang tanan amo na gani nga ginasiling kung kaisa bala ang panyapon, very important gina kay ti syempre dra kamo ga urup danay nga mga mga miyembro sa pamilya, kay ti kun kaisa kun palanyaga hindi man kamo kaupdanay kay ti may masako man na tagsa-tagsa sa inyo, imo mama abi nagatrabaho, imo papa gatrabaho man. So hindi ka mo mag-urup danay sa isa kakaranaan. Tikon pa niya po, syempre tagpululi na alas 5 sa hapon, imo nga nanay kaga tatay, pati ikaw, kati tapos naman ang klase alas 5 sa hapon. Pagpuli mo dirati, maghimos, magtigaang, himos ang pagkaon, kiti para urup danay ka mo sa pagpanyapon. Kati sa tion sa panyapon nagakaon or after nyo abi sang kaon dara, what if kamo man nga mga ginikanan mag-reach out man sa inyo nga mga kabataan, mangkuton kunti kumusta ang imo abi nga adlaw subong sa eskwelahan, kumusta ikaw, para nga ikaw man nga ginikanan aware ka man kung anong nagakaratabo sa imo nga kabataan, para nga ti syempre ma-feel yaman bala nga ikaw nga iloy, ikaw nga amay, concern ikaw kung ano nagakaratabo sa iya sa amo na nga adlaw. Kati himuon siya nga ti daily habit nga every day mamangkot nyo sa ang imo nga bata, si babayi man na or lalaki, nga ti mamangkot nyo sa kung anong nagakaratabo sa kada adlaw niya nga ti pagsulod sa eskwelahan kag also pagwa sa eskwelahan. Kag dapat man kung sino ang ginaupod nila nga mga friends nga ti balanta man way man guro sa aton dari nga mga kabataan nga wala sang friends. Madamo sa mga friends ni mga kabataan ninyo, mas maayo gid nga ti makilala nyo man ang ining mga ginaupod-upod nila nga mga grupo abi nila barkada sa sulod sang eskwelahan or sagwa man ina sang eskwelahan. Kay ti way bala kita kabalo base bala kun sino na tuya ang ginaupod sang imo nga mga imong kabataan nga hindi gali makapamayo sa iyaya nga iya nga pag-eskwela, iyaya nga tuon. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 12 minutos makaligad ang alas 5 sa aga, pero kung kaisa abi nyo kibot ka na lang way nagblaga puli imo bata gali ato na ya sa may bukid, nagupod na bala sa rebuilding nga grupo mo nga ti hibaluon tagid ang aktibidad sang inyo nga mga kabataan. Hindi na pagsalig pa sa mga barangay officials kag mga kapulisan ang pagbantay kag pagmonitor sa imo nga kabataan, kay ti obligasyon ginauna sang iloy kag amay. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 13 minutos. Makaligad ang alas 5 sa aga. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Yari ang isa sa mga maswerte nga tagdaog sa pinakaunang nga palengke draw sang swerte sa palengke 2023 promo. Balde-baldeng pa premyo na, may cash pa. Ako si Alicia Obispo, sang barangay Sook, Aribalo, Iloilo City. Nagdaog sang market draw, sang swerte sa palengke, sang Aribalo Public Market. Nagamit ako sang proof of purchase nga Nor Broth Cubes. Isipon kong akon nadagaan 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Kag isa ka balde nga gift pack. Nakasulod sa balde nga orokan. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag Star FM. Madamo gid nga salamat product sponsor sang Bombo Radio kag Star FM. Tungod sa akon nadagaan, may inugbakal na ako bugas, kag dugang ibakal, proof of purchase. Basta radio, Bombo. Star FM is all for you. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 30 to August 5, 2023. Ang Agosto 4 amo ang first Friday sang bulan. Sa sining adlaw ginaagdang tanan nga mga devotees and non-devotees ng Sacred Heart of Jesus sa pag-attend sang first Friday Mass sa La Tolda magasugod alas 5:30 sa hapon. Sa Sabado, ang Binhi Band Iloilo's premier rock band ang saliwat mag-a-unleash ang ilang great collection of rock songs sa concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo sa Agosto 5, blasting off alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 6, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangtubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas.
Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalago. Sa Bombo Philippine Standard Time, 22 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Sa hindi lamang madugay, aton na tsakiron ang linya ni Bombo Jomar Villa. Ibaloon tama nga natipon nga balita direkta sa patrol. Kati ang may ara na naman sa mag-live-in partner nga nadakpan na naman sa drug buy-bust operation dari sa may syudad sang Iloilo. Do kalabanan ni subong nga ginapangdakop sa drug buy-bust operation, puro tanan mga mag-live-in partner. Sang damlag lang to, hang taga taga Pasig City kag taga Dumaraw Capiz. Aga patunag kadto diri sa may syudad sang Iloilo para nga mabaligya kun tani isang ilang illegal nga droga. Galing kay tianhon mo na kay ang pusher buyer, isa ka pulis, way sila kabalo kati ka transaksyon nila. Isa ka pulis, dito natigayon sila nga madakpan sang mga kapulisan. Kati kung medyo dako-dako man to or dako-dako gani ang natigayon nga makuha sa ila makumpiska nga balor sang illegal nga droga makon mo labot 3 milyon pesos. Ti una nga tungadaan ang baligya to nila sang shabu or illegal nga droga 35,000 pesos. Tapos nakuhaan pagid sila, ginrikisa sila, nakuhaan pagid sang madugang nga mga sachet sang illegal nga droga. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 23 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Sa kirong taanay linya ni Bombo Jomar Villa. Bombo Joms, come in please. Pabolet, plus report lang diri, may isa diri ka vehicular accident nga nagalunta diri sa may area sang Barkibuhang, distrito sang Haro. Adre gid ni siya di mismo kon halin ka diri bla sa may Taytay, pakadto ka na di sa may terminal, Teres terminal. Halin diri sa may Taytay, pagdulhog mo siguro do mga ang kalayon 100 meters, no? Kung sa diin, ti isa diri ka balayo ang gin arado ni isang salakyan diri sa may area. Ang involved dari amo ni ang Nissan Navara, no, nga pick up ni color pula. Ako sa din about the damage kay ding tubang di dari ang plate number sa salakyan amo ni ang KCV 645.
Dere, amo ning plate number tayo wala man si pasero di sulod kay information no gin dala na to sa police station project na di bay. Ari be dire kita di palapit is may puloyan nga gin salakay. Dere gid ni sa gadres dalan. Dere kung makita mo dere ti uman isa sa may light materials nga puloyan kag makita mo dere nga do nag ano gid do nag osmod gini ang iyang haligi di ho do na salakay ni siya. Adre kag makita naton ang mga siniskilid ado dingding yan mo ning kalagupik adre tapos may isa pa gid diri sa kilid ang ano ni do mga kawayan na skilid ho nga nagkalaguba man adre sa area no ari bang ko ta kay sir do dire pag kinan siya mo din depet wala dyan sa skilid man okay ka mo na dala ano no ang mayari sa giyas anak kayelo na. Pero kayo na, anong nabatian mo? Bagom na kami din, kaya nangkakal kami din kapis. Bagom na kami din. Padrim lang ka mo? Hindi ka mo, disyak? Pero huwag mo kabatikin ang doon nagdidakok eh? Why man, sir? Okay. Waay sige, tao sige. sa sulod sang balay, Mar? Ang initial doon nagapanghimos kay na. Oo. Direkig doon na igo patukunok iningit. Wow. Aribit sa sanggi di ho. May tawag di sanggi. Dahil na kay ano tadi mamangko tadi sa iya ho. Sige. Regarding ni karusan na tabo de. Diri sa iya no. Nila kay dugay kami si makapilangot kita diri. Tay diri ka mo kinasulod balay ho. Oo. Oo. Ati regula sa tay ho. Bali ano oras gito tabo nga gi sa lakay mo rislak yan. Daw ay kurang ko mga alas 3 na guro. Dulom-dulom pa. Gano ka mo di kinasulod? Dahil ka natulog pa yun. Katulog pa ka mo. Tapos, di ka dapat ka nagtulog diyo? Ari na siya. Kaya ari God. aral siya mo Ibreo. Ano ang portion ni kabalayan din na slakay? Ano da? Kusina or ano? Tiyanggi. Tiyanggi. Di ba tawag din tiyanggi kina? Aral sa ko isa sa ibang ko. Kada, tulog? Oo. Tapos ano din na batian nyo kinan to? Ito nagigwa na yun, naginagamak. Ito ginagawa namon, panagin abrihan namon. Hindi ko ba ako lang pertana, hindi na siya gagawa. Napintalan siya ka lamisa, kag mga termos, ang iyang gastob. Ano may pizza? Oo, tim ito ginagawa ko, gubuon, pagwaon siya. Okay. Okay naman siya. Ha? Okay naman siya, ara tindog. Yung pila siya? Why man pila sa akin, kung ano ka-kaiser. Mm. Yung iyong pilot maka-kaiser. Do gapla na kita goro? Oo. Ang fix up niya, ano da, siglagan niya house? Ang pick up ang turo kay hubog sila nga sa sulod, mga 4 sila. Wow. Hubog? Oo. Hubog. Ang Hindi ka katurog pa, nag-doktor sila kaya nakaturog pa siya. sa balon diskusya na? Oo. Yung 3 mo araw sa guwa. Okay. Siguro ang impact sini kay do nagdiretso abi diri sa may ano, ang ano bala, ari blay utang tadi. Oo. Ang ano nakabunggo pa sa poste kay do nagka-look up to ha. Mo to ang kuno ang ginstaka pa to amo siya nagbunggo na. Nagbunggo sa patse. Paglupad sa patse, bumunggo sa igat. Sa may natungtong nga bato. Tungtong na sa bato, nagpatito sa may gatel. Tapos malukso sa tangke. Pati kung why galito makabunggo kasi May makabunggo sa bato, patay ni siya kay napatay ro pirsa na igo kalabot kaya sa nagahigda nga bayo. oo. Ari sige ano giningala mo tay? Si Bodol, si Roberto, Roberto ano? subtenente. Subtinente. Oo. Ari bla may trigo diri sa ano ni katulog na dis Changi ha. Sige be. Nay, bali ano kinang natabo man diri ho kay diri gid sa sulod gali tubang lang ta diri pinay. Tanay. Ano na? Wala ko batsyag nga minagbunggo na. Nabatyagan ko lang ang termos ko lang nagtabog sa akon. Ang electric pan, ang munaon lamisa. Ara o. Doon na trap ka kuno sulod pagit. Oo, di pagwa. Nga na nung natabo na. Na liswi. Diri ho. Amo ni dras bertanga di sulod. Ti tapos anong ano mo adin may pilas ka ano? Why man ang daw naigo man lang isang kahoy daw ang diri ho. Pag termos. Wala man kay ang Kanulaan? ininit bugnaw. Ti kon bago nga init to pasok agad. Oo eh.
Okay. Ang pagkita mo kinadrip ang salakyan, no? Naka ano ba de? Oo. Di ba subang? Oo. Yung mga driver to, naka-istorya to si mo? Wala. Ha? Wala. Hindi na to kastorya, Mar. Hindi na to? Ubog mo. Nagpuli silang tatlo, kita ko. Nagpuli? Naglakat sila kadtutong. Uy, patulong Oo. sa bungog nila to nga nakabunggo sila da. Kita naman sila. Doon nakainom pagid kuno sila to? Doon nakainuman. Ang isa diri ko lang pamangkot diri kun di sila kadto to kay di siyempre may gisalakay sila diho. Amo gani, Ah. pero ang driver, Mar, nagano napuli man ang driver? At ang tatlo sakay ka pick up. Tatlo. Di sila pa kadto. Kadtutong. Eh, Dito taga din sila taga. taga Barutak. Barutak ano? Wala, balo basta Barutak man daw. Barutak. Di damage sin ano balay mo diho. Ano ni porsyon ni wasakin ni tanan diho. Sa akin na, tiyanggi Tiyanggi ko na. na da. Oh. Ti paano na lang na be? Kay naglalakat na to tatlo to. Amo gani. Ti anong plano mo ni karon ma'am pa ano mo gini patawag mo gini sila ho? Siyempre ang paano ng negosyo tani karon kung di nila ni pagsitulon. Oo, why man sila may hambalabing ati baydan nila kun ano mga damage diho. Ay, nagdiretso lang sila yung lakat kadto to. Tatlo sila. Uy, patuguro ka marasmas gani, Mar. Amo gani kay hambal to kay nasang ano mo na utod. Ha? Iyo. Tiyo. Amo tong interview to nang laki di bla tiyo gali. Ang isa to ano katulog pa di kuno silakyan kinaho ay siya balong ano disgrasya na siguro sa kulubon bla. Ha? Ang diin. Ang sa sulod di ba yung nakatulog pa kuno kina di sa na disgrasya? Oo. Katulog pa ta na ang upod nila diyo. Kainom siguro. So amo na ang dami Pero ang state driver, sanggit Mar, dito. dead niya, Mar, ang driver, Mar. Driver upod ba to? Upod sila bombolins. Ano, naglalakat sila tanan? Tatlo no ang information apat tapos may tatlo man check tani kung pilagid ang pasahero. Luman lang to ginang nagsundaray sila lakat to. Tatlo? May pulis, Mara. Luman lang kita ko. Ambot lang. May isa pa haw. Oo. Tapos may pulis man kinarespondede. May policeman. Oo. Investigar man sila. Sige lagas na to. Wala man kay tapos nila interview diri ho. Amo man pagpuli nila to. Tapos na to sila guro sitol. Mali naka-istorya tong tatlo sa mga pulis. Oo. Oo, nasitol na guro nila kagina. Ati ba si Mar, Pero nag-ano ikaw- lang, Mar, naghigop lang kasabaw para mamarasmasan sila? Amo gani pero ang concern din tagbalay mo. Ati why pa sila ka-istorya si mo ang pulis kung anong plano no? Hindi may ano naman nga makadto sa may ilang station Mm-mm. kagina. Sino? Ang pulis kagina. Makadto ka mo to? Anong oras karon pa? Daw wala ko ka ano tawagan nila di bata ko. So bali do may initial ka settlement ko mo na. Oo. Muna. So mo na ay ano gali do na schedule ni si mama kadto ka sa police station. Kag ang isa to basi na schedule man kung ano ni karon ang matabo. Adri Village. Sige. So mo na ano giningala mo nay? Arsinia Dalisay. Ha? Arsinia Dalisay. Ikaw gitagyanik balay? O ay ang gatiyanggi lang ko diyo. Ato tagiya ka balay. Din. Pero ti ang dapat siyang gyamo gid. Oo, tiyanggi ko gid. Oo, Sige, mayo lang kay why man na paano si nanay ba? Dalisay, dan apelido na? Amo gani diri sa karon basi ano bla ma-responde di karo si ano Dalisay klalata. Oo, gani man. So Tessa, no na ano na ni kay duwa magit sa pilastis na nayo do panlakit na lawas. Dito lawas mo sakit oh. Likod man lang anay igo gamay sa may lamisa daw. Ay. Dito gin ano naman okay na likod mo be? Pa-x-ray lang to. Ha? Pa-x-ray. Sa at least ano basi kun may damage or ano bla ita man na pangayo. Pa-check it sa doktor, Mar. Sige so muna pang pulis no ang latest tres may pagibuhang sa nagluntad ni karon nga aksidente diri sa Manisambit nga lugar. Inis si Bombo Jo Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Jomar Villa. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 34 minutos, makaligad ang alas 5 sa agat. Siya kiron taanay, linya sa aton sister stations, ang Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod.
Okay, ara na mga kabombo ang aton nga sister station. Good morning, Bombo Good morning, Joy. Bombo Joy. Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas, good morning. Diri sa syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita, ginakilala ang Negros Occidental Police Provincial Office o kanang NOCPO bilang Best Police Provincial Office no diri sa bug-os nga Pilipinas, Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas, matapos nga nakakuha sa nga rating nga 92.33. Samtang ang amo naman diri ang City Police Office, ang Bacolod City Police Office, ang giningadla naman as Best City Police Office sa bugos nga pungsod bangod sa rating nga 97.04. Dako gid nga bukal no Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas kiti lunsay ang amon nga Provincial Police kag City Police Office diri ang nagpanguna o kung nakakuha sa nga top 1 ini nga inline bala no sa 122nd Police Service Anniversary sa nga Philippine National Police nga patigayonon or igahatag ang awards sa Agosto 8. Sige pa bulahan gid ni Mayor Albi Benitez, Bacolod City Mayor Albi Benitez, ang BCPO nagpost siya sa iyang official Facebook page man sa pagpanginbalahan sa amon nga police or city police office kasubong man no, sa pagpamuno ni Police Colonel Noel Alinio diri no sa BCPO and ginadayaw niya ang mga operasyon sa BCPO. Samtang sa dugang paginamon nga mga balita diri gin-terminate na ining 49 ka mga job order employees sang Bacolod City Government kag suspendido naman ang 4 ka mga regular nga empleyado nga nagpositibo sa illegal nga droga. Ani kahapon 46 pa lang to sa initial nga report ang mga employees bala no nagikan sa Bacolod Traffic Authority Office kag Public Order and Safety Office o kung Poso nga nagpositive apang nadugangan sila and sa karon yara na sa 53 sa kabugusan no nagikan sa Bitaw kag Poso ang nagpositibo sa illegal nga droga. So gin-terminate gid gilayon ini mga job order employees samtang ang mga regular employees naman Bombo Western Visayas ining 4 no magapaidalom pa sa investigasyon sang City Legal Office. Sa bahay naman sa probinsya sang Negros Occidental tinagapatigayon man sang ilatag sa tagsa nga mga random drug test ang respective nga mga banwa kag syudad diri sa amon at may pila naman nga nakauna naman patigayon sang ilang mga drug test may pila man dito nga mga nagpositive mostly mga job orders and sa amon nga provincial capital no magapatigayon man sang random drug test santo sa konfirmasyon sang amon nga provincial administrator si Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Una naman naging payag ni Governor Bong Lacson, Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas nga if may mga reports bala nga mabato no sa provincial capital nga may ara sa nagagamit abi or naga-engage sa illegal nga droga, bukas gid ang Kapitolyo sa pagpatigayon sang random drug test sa mga empleyado. Sa karon may ara nga daan sa mga unverified pero unverified pa ni siya no unverified reports suno kay Attorney Ricardo Diaz natuhoy diri. Samtang ang senior citizen sa may syudad sang Bago, diri sa Negros Occidental nga na-missing bala sang Hunyo 20, nasa puwan sang Agosto 1 nga nagautaw-utaw sa Suba. At isang June 20 no ginpangita gid ining 62 years old nga si Martin Dupalaag sa iyang mga himata. Nagpatigayon to sa search and rescue operation, nagpanawagan to sa Facebook kay ti ulihi ini nga nakitaan Bombo Western Visayas nga siya ang nalumos bala. Isang Martes nasapuan ang iyang bangkay sa Suba sa Purok Riverside Barangay Antipuluan sa Maya Bago City kagayara na sa advanced state of decomposition. Mismo ang iyang mga himata ang iyang pamilya ang nag-identify sa iya. Amoy na so far, Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas, ang mga natipo naman ng mga reports diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome man kag mayong aga Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga dalaguan manamon diri nga balita sa amon sining probinsya. Kagabi na labot namon diri ang Iloy ni Angel Villagracia nga matandaan gani amo ni ang nakakuha sa Bulawan nga medalya sa 100 meter hurdles
secondary girls sa nagapadayon nga palarong pambansa 2023. Si Angel Villagracia ni Bombo Lindsay Bombo Radio Western Visayas tumandok ini siya sang barangay Sulo Banwa sa nga Pontevedra man. Nalabot namon gabi diri si Nanay Josephine Villagracia kaginpayag sini nga tuman gid ang kalipay nga ilaman nga nabatsyagan matapos nga nagmadinalagon ni ang ila sini nga bata sa ginapatigayon ning palarong pambansa 2023. So suno sa iya nabulong gid ang iya sini man nga kakapoy kay man na naga pangamuhan ining iya sini nga Iloy Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas sa bahin sa nga barangay Sublangon dira man sa Banwa sa nga Pontevedra kan isang nabalitaan niya ini ay nag-udyak-udyakid siya sa kasadyaman. Si Angel ni ang nagabutho sa bahin sa nga Capiz National High School varsity player na siya diri kag grade 10 nagali sa pagbukas ang klase subong nga 2023 kag ginpayag man sa iya sini nga Iloy nga may pinagmanahan gid man si Angel pagabot sa iya sini nga napilian nga sport sini nga track and field Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas kay ining si Nanay Josephine nanay atleta man sa Banwa sa nga President Roas pagabot sa pagdalagan man kaga nagapasalamat maning iya Iloy sa mga nagsuporta sa iya sini nga mga sa iya bata no sa iya sini nga pag-intra sa palarong pambansa kag matandaan gani nga ining si Angel Villagracia man na Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas ang nagatag naman sa nga dungog sadto pa sa amon sini nga probinsya matapos man ini siya nga nagdaog man to sa Batang Pinoy 2022 bala nga ginihiwat sa Disyembre sa Ilocos sa Sur sa Vigan no kay nakapauli man ini siya sang pilato ka medalya including isa ka gold medal Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas. Sa iban pa namon diri nga balita sa amon man sining probinsya ginakabalak-an ni karon sang pila diri ka mga ginikanan ining pagpinila karon no sang mga kabataan bisan na tungang gabi na sa pila diri ka mga drug testing center sa amon sining syudad kay requirement Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas sa nga ila sini nga mga eskwelahan makon mo sa mga nagpalabot diri sa amon sini nga information alas 3 pa lang isang kaganhon nagapinila na yang mga kabataan niya para lang gid makapa drug test Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas kay requirement mo hindi sila makapa-enroll kung hindi sila makapa-drug test ay gani nabalaka diri karon ng iban kay pipila mo lang diri ka drug test center sa amon sini nga syudad tapos gina-pressure pa kay sa information diri nga gipalabot sa amon o gospor na ni kinahanglan nga ipasa gani amon ni karon nga nagapanglalain ning mga ginikanan subong man ining mga kabataan kay nagpinila sila tuya so ko subong gani nga adlaw Bombolinsi alauna pa lang kaginas ang kagano nya damo na kami to nakitaan nga naga pinila man kay man na magpalista nga daan, first come, first serve man mo, kagang ginakater lang sa nga drug testing center sa isa ka adlaw, 150 lang yaka mga customer. Ay gani ang panawagan di sang isa kakagawad ka gabi sang nalabot namon nga kung tani maghatag man sang konsiderasyon ang mga bulutuan nga nagarequire sini ilabi na ining universidad kag kolehiyo diri man sa may syudad sa nga Rojas kay makaluluoy ining mga kabataan nga nagpinila hasta magabi kag nagkalatulog na gani sa barangay Holtonila ho kay gipadayon man to sang mga barangay officials kay kaluluoy ni nga magabihan kag matunogan yung mga kabataan sa kilid sang karsada no, nga amo na bala tagaan konsiderasyon nga kung tani to follow na lang ni ang ang drug test man ang resulta kay total ma-inspila ni sila mo. O, hindi man ni sila siling ma-apply gid ni sa trabaho. O, gani amo ning panawagan karon sang isa man kakagawad sang nalabot to namong kagabi Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas. Amo ni so far mga balita namon diri man sa may syudad sang Roas kabugusan nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Zaldi Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning, Bombolensi Bombo Radio Western Visayas.
Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo, isla sang Boracay kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri lubos gid no ang kalipay sang coach no sang amon nga Aklanon athlete matapos nga makakuhit sang bulawan nga medalya ang amon nga athletic or ang amon nga Aklanon athlete sa patag sang athletics triple jump sa elementary level. Amo ini siya ang first timer no, first time lang gid nga sumabak sa ining athletics ang ining gold medalist no sa palarong pambansa nga si Rain La Vega Baladhay sang Aquino Elementary School. Imagine first time niya to nga nag-participate sa ining district meet, provincial meet, tubtob nga naglabot sa palarong pambansa kag nakakuhit sang bulawan nga medalya sa patag sang athletics triple jump. Samtang dugang man nga balita diri sa amon nagpa-record sa may bahin sang Kalibo Municipal Police Station ang isa ka dalagita matapos nga mabiktima sang peke nga kwarta. Ang ini nga dalagita naging tawag lamang kay alias Nene na biktima no sang isa ka manugluko no nga nagatag sa iya sang peke nga 1,000 peso bill. Tiyang ini nga dalagita nagabaligya tani sang isda para may iyaman to nga pang bayad sa iya nga tuition fee subong nga nagapalapit na ang opening of school year 2023-2024. Apang saway sang konsensya man ang nga suspect nga nagdulog lang gid sa ila to nga talipapa nga naka-helmet nga way gid na identify nga nagbayad sa iya sang peke nga 1,000 peso bill. Samtang dugang man nga balita diri sa amon arestado man no ang isa ka lalaki, isa ka habal-habal driver sa may bahin sang isla sang Boracay matapos no nga makuhaan sang ginabulubanta 20,000 pesos nga balor sang shabu sa may bahin sang sitio Kagban Ibabaw, barangay Manok-Manok sa isla sang Boracay. Ang suspect ginkilala kay John Joseph Luces Castro, 26 anyos, kag residente sang barangay Sulido, Nabasa. Presente ni siya nga nakakulong sa may bahin sang Malay Municipal Police Station. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Ang naging question dari ni Iloilo City Councilor Romel Doron ang ining pagpatrasak nga pagpautang sa mga board of directors sa Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative. Di sa speech ni Councilor Doron, ginkatingala sinikon nga ang ating pahanugutan ang multiple loans kung sa diin mayara sa miyembro sang board nga 20 gid ang loan sang miyembro kung sa diin 20 gini nagalabot sa kabilugan nga 7.8 million pesos. Kag may ara pagid gani isang 79 ka mga loans sa isa lang gid katawo nga naglabot sa masobra 4 million pesos. Pero abi nyo lang emosyonal dari ang isa ka konsihal si Iloilo City Councilor Alan Zaldivar kung sa diin nagkadto ang ginloan sini sa kooperatiba kay pating ngala niya ginlawag ni Councilor Doron. Base sa record, may 1.2 million pesos nga loan si Councilor Zaldivar. Pero sa iyaman niya nga pagpaathagin, gamit niya ang kwarta para sa balaydan sa ospital. Sang iya nga amay, kag wala niya inigin kawat. Way man niya ginaabusong kooperatiba sa iya nga loan, kag sa pagkamatuod, ginakabig ni siya nga member in good status. Buot sa lingon, maayo ya magbayad ang nasambit nga konsihal. Samtang sa iban pa namon dari nga balita, patay dari yung isa ka pasahero matapos nga ti madagdag samtang nagakabit sa ginasakyan nga jeep nga may biyahe Igbaras, Iloilo and vice versa dari sa may Banwasang Igbaras. Nagakabit ning isa ya kakamot perting isa ga cellphone. Samtang sa iban pa nga mga balita, gindayaw dari ni board member June Mondihara ang liderato ni Police Colonel Ronaldo Palomo bilang direktor sang Iloilo Police Provincial Office may kaangtanan sa kampanya kontra sa iligal nga droga. Kaya asod-asod man nga mga drug by bust operations ang ginapatigayon sa amon dari sa may
syudad kag sa probinsya sang Iloilo, especially sa Iloilo Police Provincial Office nga amo ang paninguha para ngati mahagan-hagan mapapas ang ining durugista sa probinsya sang Iloilo. Pero tidra sa inyo sa may Bacolod, Bombo Jairi, may mga job hire ngati involved sa illegal nga droga, nag-positive sa drug test. Tidri sa amon may ara man sa Iloilo Provincial Capital, ganis ang damlag lang may nadakpan man nga empleyado sang Kapitolyo ngati involve sa illegal nga droga kay natigayon nga madakpan pinaagi sa drug by bust operation. Ti grabe no, empleyado sa gobyerno naga-droga gali. Ti dapat manginhugot man ni ang screening ni sa mga luyag nga magtrabaho sa mga government offices galing kay kon kaisa abi palapit-lapit sa luwag basta gani close sa mga opisyal panigurado sulod ka na dayon bilang empleyado. Bombo Jairi. Amo gani Bombolinsi no do ka impresyon na ginabalatuod no sa gobyerno nga apisar sa imong mga qualifications Bombolinsi no naga-top gid gihapon kumiara ka sang kilala dira no malapit sa bisan diin man dira nga ehensya ti ini balang mga nagpositibo balang nga mga empleyado sa mga sang gobyerno especially ang mga regular employees kanugon gid kay ti kanami na bala kuntani sang ilang nga trabaho kag sang ilang mga benepisyo galing kay ti nagasulod gid sa illegal nga mga buluhaton. Ti imbes nga may Christmas bonus pa ni sila Bombolinsi, Bombo Western Visayas sa palabuton nga Disyembre kay ti madako-dako naman Christmas bonus sa mga government employees. Tunaw gid no Bombolinsi? Buga na nakakuntani sila sa benepisyo o galing kay ti ginaabusar man ang trabaho nila. Madamo man kuntani sa ti may kapasidad, may abilidad, may kaalam para sa mga government offices ni nga ti makasulod man kuntani sila gapaninguha man galing kay ti wala bala backer nga ginatawag, wala bala sang maninoy kag maninay nga opisyal sang gobyerno. Rason nga ti hindi kadali-dali sulod area nga ti lapit sa luwag, lapit kay mayor, lapit kay vice mayor, sa mga konsihala, sa barangay kapitan, kundi bisan ga-engage sa droga kay wayman sang mandatory nga drug test sulod bilang empleyado. Bombo April. About sakto gid Bombolensi no. Kag ang masakit-sakit pa sa termino ni Mayor kun ara ang iya kaliado regular gilayon Bombolensi samtang ang iban nga way isang backer kaluoy man kay tigulang na Bombolensi pero hindi ma-regular kay way gid sa may nagalakad sa iya nga papeles pero ang fresh grad gani damo diri na regular gilayon Bombolensi ka ang masakit-sakit ma-regular sila nag-engage na sila sa hindi tama nga buluhaton kag nagahaba gilay ng sungay Bombolensi nagapalapit pa lang ang mga mga kliyente nagakuringos na ang kilay kay ti nagapanaligman mo nga kung masugid do kay mayor ma-report kay mayor ay titiyo ko man ang mayor ninong kuman Bombolensi amo gid waslik poder bala nga ginatawag Bombo April, Bombo Radio Western Visayas. Pero ti dra sa may Rojas, Bombo Zaldi, mabalik ako dra sa mga estudyante nga naglabot sa punto nga nagdinugok ang mga estudyante dra sa inyo. Ano isa lang ni ang ginhatag nga schedule sa ila? Bombo Zaldi, tani ginatagan man ni sila sang medyo malawig-lawig man nga schedule man para nga hindi man sila dra maruya abi kag ti kabudlay katama mga kabataan panigin papulaw yan nila sa nga amuni ka lawig kag ti syempre ibandra ba ka agahon pa imbis kung tani inugtulog pa na kung tani nila Bombo Zaldi. Ay ang masubo-subo diri Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas kay sa nagliligad yung mga inadlaw, nagpamedikal na ng mga kabataan tapos ginulpi lang sila nga mapadrug test pagid. Dahil pila ba lang ding drug testing center sa amon sining syudad. Isip-isip ko guro, mga 3 lang. Hay libo ka mga kabataan ang ikiter ni nila. Ay kada adlaw nagalimit mo lang sila 150. Ay kundi nagaginuali, nagpinila to hasta kaganhon niya para lang gid makapalista. Ay makon mo na nga biyahian pa nila halin sila sa mga kabanwana namon tapos kung way sila diri pamilya sa sa syudad ay magtinulog sila sa karsada which is delikado para sa ila man Bombolinsi. That's why amo tong sa na-interview to namon ng isa ka kagawad in person ba kagawad Adonis Alihaga
nagpangabay ni sa mga bulutuan nga kung tani maghatag sang konsiderasyon amo ning nalibugan ta na Bombolinse kung luyag yang masigurado sang mga bulutuan kung tani nga ang kolehiyo gin requirement nga pa-drug test kay may natabo abi Bombolinse nga may isa ka graduating student na diri sa amon may nadakpan sa bypass operation which is nga naintindihan taman-taning tinutuyo sa eskwelahan galing ang ang proseso kagang pag-inform sa mga kabataan kasuop katama Bombolinse. Kabay pa nga ti mahitso ni sa nga tagsa ka mga school authorities maluoy man sila sa mga kabataan dara nga ti timprano pa kagahon pa lang ara na daraya para nga ti magpilang ibang tunuahay nagakatulog pa sa kilid sa nga dalan. Sige lang, alang na ginangakon nga tsempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madamo. Gid nga salamat, Bombo Radio Bacolod Rojas, kag Kalibo. Sa liwat, ako si Bombo Lindsay. Ermitan nyo bade para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus
ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang... Para sa Bombo Philippines Summer Time, punto las 6 sa aga ka Bombo mayong aga. Welcome sa Bombo News and Views. Morning Edition. Subungan daw kita sa Huwebes, Agosto 3, 2023. Sa mga headlines, sa top story of the day, Marcos Jr. Administration nagduso sang 9.2 billion pesos nga ipain para sa confidential kag intelligence funds para sa 2024. Sa balita lokal, Iloilo City Councilor Alan Zaldivar nagapati nga may malisyagid ang paglawag ni Councilor Romel Dron sa iya pangalan sa mga individual nga may loan sa Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative. Sa balita nasional, anay Presidente Rodrigo Duterte nagpakikita kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang nga guni pakikbahin ang pagbisita sa China sang Hulyo. Sa balita sa luwasang pungsod, numero sa napatay sa China bangod sa hindi kinaandan nga baha tugas ang Typhoon Doksuri nagsaka na sa masobra 20. Sa balita espesyal, mag-asawa gidbaligyang ilawan og kabulan nga anak nga lalaki agod makabakal sang malahalon nga cellphone agod maka-video-video. Sa balita naman sa negosyo, Vietnam mag-export sang 2 ka milyon nga African swine fever vaccine sa Pilipinas sa maabot nga Oktubre. Sa balita sa inampang Western Visayas, nagapanghaduwa na sa latest medal tally sang 2023 palarong pambansa. Kag sa balita sa entertainment, Kongreso ginatag nga wala sang gastuhon ng gobyerno sa biyahe sa bagong kasal nga si Congressman Arjo Atayde padulong sa Europa subong Agosto. Wala sa Bombo 2 minutos makrigad sa lasa. Isang detalye bantayan makrigad lang importante nga mga pahanumdom. Ikaw man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpala na 6 minutos magregad sa alas 6 ang nagapamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edison. Sa detalye na sa mga balita, top story of the day, nagadagat sa 9.2 billion pesos ang ginpropose ng Marcos Jr. Administration nga ipain para sa confidential kag intelligence funds sa tanan nga ahensya sa gobyerno para sa 2024. Sunod kay Budget Secretary Amena Pangandaman, 4.3 billion pesos diri ang confidential fund kag 4.9 billion pesos ang intelligence fund nga halos pareho lamang sa 2023. Kung pahat-pahato ng pinakadako among nagtupa sa Office of the President nga may 4.5 billion pesos, Department of National Defense nga may 1.7 billion pesos, Office of the Vice President nga may 500 million pesos kag Department of Education sa pagpanguna gihapon ni Vice President Sara Duterte Carpio nga may 150 million pesos. Ginbuyag-yag ni Pangandaman ini nga figures kadugan sang turnover ceremony sa Kamara sang 5.768 trillion pesos nga National Expenditure Program para sa 2024. Ini nga proposal ang mangyara sang 9.5% nga pagsaka sang sa budget sa mga tuig. Base sa General Provision Section sa nagligad nga National Expenditure Program, ang intelligence funds ang dapat ipain para sa intelligence information gathering activities sang uniform kag military personnel kag amuman sa intelligence practitioners nga may direct impact sa national security. Ang confidential funds naman ang dapat nga naangon sa surveillance activities sa civilian government agencies nga may tuyo nga suportahan ang mandato o kon mga operasyon sa ahensya. Office of the President po, merong 4.5 billion. Office of the Vice President, 500 million. DepEd, 150 million pesos. Yung iba, Department of National Defense, 1.7 billion pesos. Alam nyo po, yung confidential and intel funds, meron naman pong guidelines yan from COA on how to use the funds. Hindi naman po siya budget na parang pagkabigay, they can actually disburse it and use it. Meron din pong dokumento na sinasubmit po sa COA, and then may breakdown din po yan when we request the budget. So it's not, there's full transparency po in terms of the request for these funds. Namariyan si Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman. 9 minutos makiligad sa alas 6 sa aga. Here now is the Bombo Weather Forecast. Weather Forecast. Aton sa mong hibalon ang pinagkaulihingan na kadsang panahon direkta sa aton nga Bombo Weather Center. Mayong aga mga kabombo, mayong aga si Bombo Ayan Bombo G. Sa balita kita sa panahon, ang southwest monsoon o habagat naga-apekto sa Luzon, kag Visayas.
Ibalo naton sitwasyon diri sa Iloilo City sa Subonga. Magalumon sa Iloilo City, amuman sa probinsya sang Iloilo. Magalumon man sa Guimaras. Ang kalalawra naman na patungana sang Iloilo City kag Guimaras so kun Iloilo Street. Makanay tubtob ka sarangan sa Subonga. Normal ang biyahe sa dalan nga sa pandagat via Iloilo City, Guimaras and vice versa ang mga biyahe sa kayong pandagat via Iloilo City, Bacolod City and vice versa. Magalumon sa Antique, ang baybayo naman sa nasabit ka probinsya, Makanay, tubtob ka sarangan. Visayas kita, Iloilo City, 14% chance sa magulan, 16 kilometers per hour kabasugon sang hangin, 26 degrees Celsius ang pinakanubo kaga, 31 degrees Celsius sa mana, pinakataas nga temperatura. Bacolod City kita, tuman ang galuma, 11% chance sa magulan, 13 kilometers per hour kabasugon sang hangin, 25 degrees Celsius ang pinakanubo kaga, 32 degrees Celsius sa mana, pinakataas nga temperatura. Luzon kita, Baguio City, nagaulan to ya 18 kilometers per hour kabasugon sang hangin, 17 degrees Celsius ang pinakanubo kaga, 20 degrees Celsius sumana, pinakataas nga temperatura. Vigan City, nagapanaliti, 24 kilometers per hour kabasugon sang hangin, 26 degrees Celsius ang pinakanubo kaga, 28 degrees Celsius sumana, pinakataas nga temperatura. Mindanao kita, General Santos City, magulugal umuno, 9% chance sa magulan, 3 kilometers per hour kabasugon sang hangin, 24 degrees Celsius ang pinakanubo kaga, 32 degrees Celsius naman, pinakataas nga temperatura. Kadto kita, Coronadal City, magulugal umuna, 3% chance sa magulan, 3 kilometers per hour kabasugon sang hangin, 23 degrees Celsius ang pinakanubo kaga, 34 degrees Celsius naman, pinakataas nga temperatura. Mga kabombo, ang adlaw nagbutlak 21 minutos antes ng alas 6 mga aga kaga, magatuno naman ni 13 minutos, makaligad ng alas 6 karon sa gabi. Mga kabumbo, bango na kamo kag magpadulong sa inyo tagsa ka mga opisina kag eskwelahan. Nagikan sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Chris John, Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligad sa alas 6. Subong aga sa ilo kita sa balita lokal. Nagapati si Iloilo City Councilor Alan Zaldivar nga may mali siya gid sa likod sang ginhimo ni Councilor Romel Doron nga paglawag sa iya pangalan sa mga individual nga mayara sang loan sa Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative. Matandaan nga sa privilege speech ni Doron sa regular session sang Iloilo City Council kahapon, gin-question sini ang pagpatarasak nga pagpautang sang minilyon nga kantidad sa mga board of directors sang kooperatiba kag didto namitlang si Zaldivar. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Zaldivar, iyagin pahayag nga natingala siya kun nga agin waragwag ni Doron ang mga pangalan sa mga miyembro sang kooperatiba nga may loan sa pihak sang napasar nga resolusyon nga dapat selyado ang tanan nga dokumento. Suno kay Zaldivar, questionable man kung nga agin lakip ni Doron ang iya pangalan, apisar nga matinlo ang record sini sa pagbayad sang loan kung sa diin ginakabig pagani ini bilang member in good status. Bangod wala ini palya sa bulanan niya nga pagbayad sang 40,000 pesos nga automatic nga ginabuhin sa iya sweldo para bayaran ang iya kapin 1.2 million pesos nga loan. Dugang niya, bangod sa natabo, plano ni Zaldivar nga impason na lang ang iyang loan, agud hindi na pagmalisahan kaghatagan sang sala nga interpretasyon sang iban. Nabatyagan ko nga daw may gamay nga Malaysia, no. I just don't know no kung ano ang purpose, no, kung nga ang amo ato ang privilege speech, kaundan sang privilege speech. Kaga we all know naman nga during the previous session nga nagpasargan isang resolution to seal, no, the documents whatever ara dira. So nakibot lang gid kita kag nga no kung true enough nga gusto dipindahan ang kooperatiba nga mabutang sa eksakto nga a few names lang ang ara didto, no. Si Councilor Alan Zaldivar. Sa gangod nga balita na nindugan si Iloilo City Councilor Romel Doron nga wala sa may ginlapas nga laiga nga isang Data Privacy Act sa ginhimo niya nga paglawag sang 18 ka mga pangalan sa mga miyembro sang Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative nga may dalago nga loan sa kooperatiba. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Doron, iyagin pahayag nga ginlawag lamang niya kung anong nabutang sa dokumento nga gin-provide man
para sa ila may kang tanan sa investigasyon angot sa kooperatiba bangon sa pagpatarasak nga pag-grant sang minilyon kag multiple loan sa mga board of directors kag iban nga miyembro. Sunog kay Doron, wala gid sang anuman nga intensyon nga malisahan ang mga tawo nga ginpanglawag niya nga may dalagko nga loans. Sa pagkamatuod sa konsihal, madamo pa kuntani ini sang lawagon nga mga pangalan sa iya privilege speech apang wala na tigayon bangod sa limitado nga oras. Nagkuha lang ko sa mga top 18 gani, no? Iti amo na sa records nga nakita ko, kadlagko gid. Nga supposed to be tani, damo nagreklamo, nagakagto sa ako na be. Nya kami gani ma-loan lang sang gamay, hindi kami ka-loan, mga 50,000 lang, 60,000. Di ilaya millions and so fast. And multiple, yes, ang iban gani once lang do nabudlayan pa. So wala gid ko isang in-violate ta. Anong in-violate ko nga amay ginmalain ako, nga tao? It is only based on the data and based on the investigation, no? Nabarian si Iloilo City Councilor Romel Doron. Sa iban pa nga balita lokal, ginakilala sang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 ang papel sa mga barangay sa kampanya batok sa ilegal nga droga. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Bomrad Abonado, spokesperson sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6, iyagin pahayag nga bangod kulang ang personal sa ahensya kag tuman man kalimitado ang ila resources, dako gid nga bulig ang ginahimo sa mga barangay, magluwas pa sa pag-augment man sang Philippine National Police. Suno kay Abonado, ang barangay gid ang first line of defense kag line of attack batok sa mga tawo nga involved sa illegal drugs. Dugang pa niya, nagaserbe nga mata sa ahensya ang barangay bangod nga ang mga pumuluyo mismo ang mas maihibalo kung sino ang nagagwa sulod sa ila lugar kag sila man ang makatumod kung sino ang makaduluda ang hulag. May kang tanan sa pagdeklarar sa mga barangay sa Western Visayas bilang drug cleared. Yara pa lamang ini sa 80, tubtob sa 90%. Gintuad naman sa natungdan nga ang Iloilo City kag Bacolod City ang duha ka mga syudad nga may dako nga porsyento sa nagakahilinabo nga illegal drug trade kag mabudlay papason rason nga hindi pa malabot ang 100% nga drug cleared barangay status sa bilog nga rehiyon. Definitely lapta man siya no, mga areas kita nga sa provinces may mga labilin pa. But then hindi naton matago ini nga sa mga syudad dira ni usually kay ti damo sang gagawa sulod nga tao. Iban sila marinta lang kung mabatian na to naman nagdadakpan ni sa ulihi. Marinta man lang sila pero ang obra nila maduso no. So ang dako nga mga porsyento gid katabo sa mga syudad, so that would mean sa Iloilo City kag sa Bacolod. Si Attorney Bomrad Abonado, spokesperson sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6. 17 minutos makinig sa alas 6 aga sa iban pang balita. Patay na sang masapuan ang isa ka mangunguma marapos ginapahayag na kuryente sa kahilamunan sa barangay Miraga, Buangan, Santa Barbara, Iloilo. Ang biktima mo si Jose Ronnie Hill, 54 anyos, residente sa nasamit nga barangay. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Jojo Octavo, hepe sang Santa Barbara Municipal Police Station, iyagin pahay nga naglawig sang kanding si Hill sa bakanting alote. Antes sa nakitaan sang residente nga nagahigda na kag nagauyat iya kamot sa live wire. Suno pa sa police ginhingaga padala sa ospital si Hill apang kindeklarar nga dead on arrival. Nakita ini sa isa ka minor, mga takna sa alas 3 sang hapon, sa isa ka bakante nga lote nga unconscious. So gindalaman ni dayon sa Western Visayas Sanitarium and General Hospital kag gindeclare ni Dr. Sandra Joy Mayuho. Nag-expired mga alas 5:34 sang hapon. Initially ang aton nga kuan aksidente ni ton sa nakita pero padayon man kita sa pag-imbestigar kay ang kuryente bala nakalambod sa iyang kamot. Si Police Captain Jojo Octavo, 18 minutos makinig sa alas 6. Iban pa nga mga balita, bantayan, makinig lang importante nga mga panumdom. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamat... 10 minutos magrigad sa alas 6 sa kapamati ikaw sa Bomb News and Views Morning Edition. Sa lugar sa mong sinagapanguna nga balita nasional, nagkita ay sanday President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaganay Presidente Rodrigo Duterte sa Malacanang. Iaraman sa pagsapol sang duwa sanday First Lady Liza Araneta Marcos, long-time aide ni Duterte nga si Senador Bongo, kagaiban pa nga opisyal nga kabahin sa kanay gabinete kag sang gabinete subong ni Marcos. Sunod kay Presidential Communications Office Secretary Siloy Garafil, nagkadto si Duterte kay Marcos sa istoryahan ang iya pagbisita kay Chinese President Xi Jinping sa China sang nagligad nga bulan. Sunod pa kay Garafil, maginistoryahan nga iban pa nga mga isu kag may mga panugyan man nga ginhatag kanay Presidente. Hulyo 17 sang nagbisita si Duterte kay Xi sa Beijing matapos nga nagkomemorar ang Pilipinas sa ikapitong anibersaryo sang maragtason nga arbitral ruling sang 2016 kung saan ginpabakod pa ang exclusive economic zone sang Pilipinas sa West Philippine Sea sa pihak sang pag-claim sang China. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa alas 6 subong nga aga, nalakip sa proposed national budget sa 2024 ang kabugusan nga 543.4 billion pesos para sa programa sa climate change. Malapit sa 100 billion pesos ang ginsaka sa nga budget. Ipanggid sa 453.11 billion pesos nga yara naman sa National Expenditure Program subong nga 2023. Sunod ka Department of Environment and Natural Resources Secretary Antonia Yulo Luizaga, ipahat-pahat ang pondo para sa nagkalain-lain nga ahensya sa gobyerno agud nga masuportahan ang pagpatuman sa mga programa nga nakatuon sa climate change. Lakip sa mahimo suno sa Tinglicom, amo nga maka-entra ang Department of Public Works and Highways sa pag-invest sa climate resilient infrastructure. Sa bahay naman sa Department of Transportation, mahimo ini makatutok sa climate-friendly transportation design. Kag sa bahay naman sa Department of Social Welfare and Development, makapreparar ini sa mga halit nga itugas ang maabot nga mga bagyo. Nagalaw mang Tinglicom nga masuportahan sini nga pondo ang National Adaptation Plan kung sa diin diri na outline ang directions ang pungsod para sa climate change adaptation. Magluwas sa adaptation plan na mentionar man ni Loizaga, makakontribute man ang budget sa Energy Roadmap kaupod sa Department of Energy nga amo naman ang nag-facilitate sa amat-amat nga pagsalo sang pungsod sa renewable energy use. In terms of the DNR's climate change agenda on its own, we now represent the President on the Climate Change Commission. And what we would like to be presenting very soon, and hopefully in time for the discussions and debates on the budget, would be the National Adaptation Plan. The National Adaptation Plan has really evolved over the number of years. It never has been finalized, but we are happy to say that this is now in the process of being completed. And that National Adaptation Plan will mention the different ways by which the investments in the NEP actually will realize positive values for us in terms of adaptation to climate change. Si Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga, Tinglicom sa Department of Environment and Natural Resources. 23 minutos makinig sa alas 6 aga sa kita subong sa balita international. Nagsaka na sa 21 na patay sa China bagod sa paglaslas ang Typhoon Doksuri nga kilala kay Bagyo Agay sa nangyari pa sa Pilipinas. Lakip sa nagkalamatay sunod sa local authorities, amo ang 11 sa capital nga Beijing kag sam naman sa kaiping nga probinsya nga Hebei. 27 naman ang nagapabilin nga missing sa Beijing kag 6 sa Hebei bangod sang mataas nga tubig baha nga dala sa mga bagyo nga ginakabig isa sa pinakamalala nga nag-igo sa China sa sining nga mga tinuig. Sunod sa report sa Chinese state media,
napatay ang iban nga mga residente bangod sa mga pagbaha halin sa bukid nga nagapalibot sa kapital nga syudad. Tuman kalaka ang pagbaha sa Beijing nga rason kung nga nagulpihan kagin pasiragid ang subway lines kag nakanselar kag na-delay ang flight sa duha ka airports. Sunod naman sa Director sa Institute of Public and Environmental Affairs, makabig na nga extreme ang pag-inulan sa mga pungsod halin sang weekend. Sa iban pa nga balita sa luwas ng pungsod, nagdali-dali ang Poland sa pagpadala sang dugang pa nga puwersa militar sa eastern border sini. Matapos ginakusaran ang Belarus nga nag-violate sang ilang airspace paagi sa ilang military helicopters. Ang Poland miyembro sang North Atlantic Treaty Organization o NATO kag isa sa pinakasuod nga kaalyado kag nagasuporta sa Ukraine. Samtang ang Belarus naman amo ang pinakasuod nga abyan sang Russia. Gindenay naman sang militar sang Belarus ang akusasyon sang Poland kag nagpasibangod nga nagapato-pato lang ini sang istorya bangod nga i-justify ini ang ila pagpasangkad pa kag pagpadamo sang ilang tropa nga ginapadala sa border. Matandaan nga antes ini una na nga nag-anunsyo sa Belarusian President Alexander Lukashenko nga may presensya na sang Russian Wagner mercenaries malapit sa ilang joint border. Suno pa sa Defense Ministry sang Poland, nagpadala ini sang dugang nga combat helicopters kag ginpahibalo naman ang NATO sang border violation nga rason kung nga ginpatawag ang opisyal sa Belarus agod nga magpaatag. Oras sa Bombo 25 minutos, makiligad sa alas 6, iban pa nga mga balita, bantayan, makiligad la importante nga mga pahanumdom. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon. 27 minutos makrigad sa alas 6 sa aga nagapamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Kabombo nagapati ka ba lang? Kung kaisa may pulos man, kung chismos ang imo nga tupad balay, sakto Bombo Gisa? Hindi siguro boring. Natabo ini sa West Bengal, India. Kung sa rin nabistong ilegal nga buhaton sang bag-asawa bangod sa panghuring-huring sa ila magakasilingan. Ang nahimo gali baw. Ginpasakaan gid sang kaso sang ako ng mag-asawa marapos ginbaligya ang ila 8 ka bulan nga anak nga lalaki agud makabakal sila sang iPhone 14 para makahimo sang Instagram Reels. Unang nga naarestong Iloy nga si Sati, samtang nakapalagyo naman ang amay nga si J-Dev. Sunod sa report, nagduda mga kaigod balay sang mag-asawa matapos nga wala na nila makita ng lapsag. Magluwa sa lapsag, ti may isa pa ka anak ang mag-asawa kag nagaedad sang 7 katuig apang sa sulod sang pilakadlaw. Ang subang nga anak lang gid ang makita nila sa balay. Nakibot na lang ang mga tao sa palibot sang mayara na yasang mahal-mahal nga cellphone ang mag-asawa kag naga-enjoy na yan sa paghimo sang Instagram Reels. Gilayon naman ini nga gin-report sa mga tupad balay sa kapulisan. Bangod sini, natigayon nga ma-rescue ang bata gikan sa isa ka babae nga posible among nagbakal diri. Magluwas naman sa human trafficking offenses. Ginpasakaan man sanday sa tikag J-Dev sang kaso matapos nga natukiman nga naga-involve man ini sa paggamit sang illegal nga droga. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligid sa alas 6. Yari ng balita sa negosyo. Bombo Business News.
Mag-export ang Vietnam sang 2 ka milyon nga bakuna batok sa African swine fever diri sa Pilipinas sa moabot nga Oktubre. Suna sa Vietnamese government ang bakuna iga-export sang Pilipinas para sa commercial use. Kaghimo ina sa AVAC Vietnam Joint Stock Company. Halin sa naaprubahan ang mga bakuna sunod diri sa gobyerno, nakapadala na ini sa Pilipinas sang kabugusan nga 300,000 doses. Matandaan nga sa nagligad nga bulan sang ginaprubahan sang Vietnam ang domestic commercial use sang 2 ka African swine fever vaccines. Bombo Foreign Exchange Update. Anin ang reference rate, 55 pesos and 19 centavos ang US dollar, 40 pesos and 98 centavos ang Singapore dollar, 7 pesos and 2 centavos ang Hong Kong dollar, 60 pesos and 34 centavos ang euro, 14 pesos and 59 centavos ang Saudi Riyal, samtang 70 pesos and 6 centavos ang British pound. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa presyo naman sa gatong, diri kita subong sa Mandariao, una sa Shell, 61 pesos and 10 centavos ang diesel, 65 pesos and 90 centavos ang regular gasoline, samtang 66 pesos and 84 centavos ang premium gasoline. Diri kita sa Petron, 59 pesos and 85 centavos ang diesel, 65 pesos and 20 centavos ang regular gasoline, 66 pesos and 10 centavos ang premium gasoline. Samtang diri sa Caltex, 59 pesos and 60 centavos ang diesel, 64 pesos and 95 centavos ang regular gasoline, samtang 65 pesos and 85 centavos ang premium gasoline. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. 30 minutos makrigad sa alas 6 agad. Dugang pang mga balita update sa pinagkauling medal tally sa Palarong Pambansa 2023. Bantayan makrigad lang ang importante nga mga pahanumdom. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha! Sa Bombo 31 minutos na makrigad sa alas 6 agad nagkapamata ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Update kita sa nagkapadayon nga Palarong Pambansa 2023. Ari wala ka bombo ang nagdugang sa mga medalista para sa Western Visayas Delegation sa Palarong Pambansa 2023. Mga gold medalist sila as of August 2, 2023, alas 6 kagabi o kun kahapon. Sa athletics, gold medalist sa long jump elementary boy si Jomel Dischiosa sang Iloilo. Athletics long jump secondary boys, gold medalist si Joshua Paturara sang Iloilo. Sa swimming, gold medalist sa 100-meter backstroke elementary girl si Anika Matiling sang Bacolod City. Sa taekwondo Pomse elementary boys, gold medalist si Nathan Lee Dedal sang Iloilo. Sa athletics, javelin throw elementary boys, gold medalist si Winnie John Paclivar. Sa athletics, sa triple jump elementary boys, gold medalist si Rain Baladhay halin sa Aklan. Sa athletics, shot put elementary girls, gold medalist si Erica Nicole Salmeron sang Iloilo. Sa athletics man 400-meter hurdle secondary boys, si Miko Villaran ang gold medalist halin sa Negros Occidental. Sa athletics 100-meter dash secondary girls, si Krisa Aguilion sang Negros Occidental. Samtang sa athletics shot put secondary boys, si Irex Gabriel Villanueva sang Negros Occidental. Samtang sa pinakauli naman nga medal tally kabombo, nagapangaduhan na ang Western Visayas sa nagapadayon nga Palarong Pambansa 2023 as of alas 5 ini sa kagahon nga tally subong adlaw. Ang nagapanguna sa gihapon among Region 4A kunang Calabarzon nga may 20 gold, 22 silver, 16 bronze. Nagapangaduhan na halin sa third place kahapon ang Region 6 o kunang Western Visayas nga may 20 na kabulawan nga medalya, 15 ka silver kag 11 ka bronze.
Pangatlo ang National Capital Region nga may 16 gold, 18 silver, 16 bronze. Pang-apat ang Region 11 o Davao Region nga may 11 gold, 1 silver, 5 bronze medals. Pang-lima ang Region 10 o ng Northern Mindanao nga may 9 gold, 6 silver, kag 12 bronze medals. Pangatlo naman ang Region 3 o ng Central Luzon nga may 8 gold, 7 silver, 12 bronze. Pampito ang Cordillera Administrative Region nga may 7 gold, 7 silver, kag 2 bronze. Pangwalo ang Region 5 o ng Bicol Region nga may 6 gold, 8 silver, 6 bronze. Ginasundan ini sang Region 7 ako ng Central Visayas nga may 6 gold, 5 silver, 7 bronze. Nagasunod ang Region 1 ako ng Ilocos Region nga may 6 gold, 5 silver, kag 6 bronze. Nagapang-11 ang Region 12 ako ng Soksogen nga may 5 gold, 9 silver, 6 bronze. Nagasunod ang Region 8 ako ng Eastern Visayas nga may 2 ka gold, 5 silver, kag 3 bronze. Nagapang-13 ang Region 2 ko ng Cagayan Valley nga may 1 ka gold, 5 ka silver, 7 ka bronze. Region 4B o ko ng Memaropa Region nga may 1 ka gold, 2 ka silver, 8 ka bronze. Nagasunod ang Region 9 o ko ng Zamboanga Peninsula nga may 1 ka gold, 2 ka silver. Pang-16 ang Region 12 o ko ng Caraga Region nga may 2 ka bronze. Samtang ang Bangsamoro Region ang wala pa sang may nakuha nga medalya. Tunay 5 minutos na nakaligad sa alas 6, yari ng balita sa entertainment. Ginatag sang kamera nga wala sang gingasto ang gobyerno kung wala sang gastohon ang gobyerno sa biyahe sang bagong kasal nga si Congressman Arjo Atayde padulong dito sa Switzerland, Italia kag sa Greece salin sa Agosto 5 tubto 27. Mayaraman sang official travel authority nga gin-issue sang Hulyo 10 kag pirmado ni House Secretary General Reginald Velasco on behalf sang House Speaker. Nakasada rin nga si Atayde nga among representative sa 1st District sa Quezon City, otorisado nga magbiyahe halin sa among petsa sa August 5 tubtob sa 27 padulong sa Switzerland agud itigluwas ang Pilipinas para sa Locarno International Film Festival. Ini kaangot sa katungdanan ni Atayde bilang isa sa Vice Chairperson sang House Special Committee on Creative Industry and Performing Arts kung sa diin ang chairman amo si Pangasinan 4th District Representative Christopher De Venecia. Magluwas diri mayaraman sang official travel authority nga nagapahanugot sa actor turned politician nga magbisita sa Italia kag sa Greece. Ang pagpatag sang Kongreso nagakontra sa mga pahayag nga ginasabat sang gobyerno ang biyahe nanday Atayde kag sa asawa sini nga si Maine Mendoza nga nagpakasal sang weekend sa Baguio City. Una naman nga ginpahayag sang bagong kasal nga personal nila nga ginabayaran ang ilang nga biyahe apesar pa nga official pa ini in nature. Oras sa Bombo, 37 minutos na makiligad sa alas 6 sa aga. Kabombo na barian mong kabukusan nga pagparagad sang Bombo ni News and Views Morning Edition. Subong adlaw kita sang Huwebes, Agosto 3, 2023. Sa Bombo News Analysis, may tigulo, kapital sang mapisan nga obrero. Kami ang imo naging newscaster. Bombo G sa Padilla. Ang Bombo Ayan, gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sang isa ka adlaw, ako may nasugalaw, obrero, nga masako adlaw-adlaw, masami, aga pa siya nagabugtaw, kag wala pagani ang adlaw, makasanaaw. Padulong nagilayon sa iya trabaho, ginaobra sang may katutom ang iya pagpanerbisyo, maayo ang relasyon sa tanan nga empleyado, bagay, nga namutan, sang iya nga amo. Masaligan, mapisan, kag palangga niya ang iya obra, kag ginopdan pagid ini sang kalaba sang pasensya, ginakalipay giniya kun kaopdanan ma-promote, gakalangkag man siya sa ila. Nalabot, wala siya sang kahisa sa iyak tigipusoon, ginaobligar sang insakto ang iya obligasyon, wala gakalipat sa Ginoo magdumdum, gani ginagiyahan sa masanag. Ngadalan, nagbungagin man ang iya pagpaninguha, ang iya kapisan, madamo ang nakasaksi kag nakakita. Bagay, nga ginhari siya kag nangin regular sa iya trabaho, nga ginpakamahal, ang parangal nga ako natun-an sa iya, ang trabaho, ibaliw kag palanggaa, mangin mapinisensyahon, hindi magkataka, kay maabot ginang adlaw, maani mo ang mga bunga. Ini nga pangunahuna kag pananawan ang ginpadala ni SB member Jason Esteber Javier sang probinsya sang Guimaras.
Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Basta mapisan, may premyo kagid nga mabaton. Gani mga kabombo, pisanan nyo pagid, kag damoa ang paghimo sang entries. Bangod diri sa promo sang Bombo Radio, premyo ang nagahulat. Ako si Maria Jeanette Malanday, sang Barangay Tabukan, Mandurriao, Iloilo City, tagdaog sang 1,000 pesos nga cash bilang consolation prize winner sa Swerte sa Palengke 2023 promo. Baldi-balding pa premyo na, may cash pa. Sa first weekly draw sang July 29, 2023. Ari isipon ko ang ako na dagan. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Nor cubes ang proof of purchase nga gingamit ko. Gamiton ko ini sa pagbakal sang duga nga proof of purchase. Madamo nga salamat sa mga product sponsors kag sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya. Ang Oras Philippine Standard Time,
43 minutos na nakaligad sa tak ng alasay saga. Welcome sa Bombo Report sa Condition. Upod sa inyo anchorman Bumbo Donny Digala. Adlaw kita subong sang Huwebes, petsa 3 sa bulan sang Agosto 2023. I-check na to ng report ni Bombo Jomar Villa. Sinigid ang mga agamay duwa ka separado sini nga mga aksidente nagluntad sa may distrito sang Haro. Ang isa diri ginapahayag daw seryoso gid ang kondisyon sang pasyente. Check ta Bombo Jomar sa report. Please go ahead. Pamutoni, inuras lang gid no ang balat asag nagluntad ning aksidente, magkatuway ng aksidente diri karon sa may distrito sang Haro no. Matandaan sang damlag lang diri sa may area sang Barangay Buhang ang ining Nissan pick-up ang ginsalakay no ang sangge diri akag portion diri karon sa Puloy-an diri sa may Barangay Buhang distrito diri sang Haro. Kung sa dinti ang katulog ni sa sangge na murag-muragan kag doon natrapan ni sa sulod sang balay matakos nga napilpilan ang apertahan nga human man lang niya sa plywood asang nabugaan ini siya sang kung na nabugaan sang sining salakyan ang iya sinidring nga sangge no. So ang ining biktima diri ang tag-iya ni sa sangge amo ni si Arsenia Dalisay kag ang tag-iya ni sa balay amo ni si Roberto Subtenente no. Bali ang ining si Arsenia ining sangge nagkakilala lang ini siya diri sa sining Puloy-an Bumudone kag mo nating nagabaligya sa dira sa nasambit karon nga lugar. Way man sang serious injury gid no ining tag-iya diri sa sangge ang gin assessment diri kina sang Iloilo City Emergency Responder o kon ay sir Bumudone ti maswerte lang to kina kana mention niya ang sulod to sang iya sining termos bahaw na nga pinaula gito saya tiri kun bag-o na tubig kagin sudlan posible nga napasok pa ni siya. O ano naliswahan siya sang termos or sang tubig sa termos siya Jones? Naliswahan siya sa tubig kay doon nabuka kato kuno. Bubodone siyempre sa impact lang iti human man lang sa kawayan mo plywood kag sin ang iya sili kitanggi kag dumay mga trapal patong gipagtagpi-tagpi. Amo to nga doan magit sa nakangkon sa dako nga pilas. Paswerte lang kay ang natabo dere Bubudone kay nakabunggo pagali ni una ang pick-up sa poste. Ang utod lang ati siyempre ang dalom sila si Bento amo na nga do naglalakad pada ang pick-up kag dumiretso dito sa Puloy-an amo na nga ang gidalantaw dira nga do gamay na lang ang impact. Kay ang balay nila ni diri sa may taytay mo lapit lagi din paglampuwas mo plus may buwang flyover. Di ba magi kay Taytay diretso dis may Ceres Terminal paglampuwas mo gis Taytay siguro do mga 100 meters more or less no ang kalayon halin dis Taytay amo to nga siguro posible nakabuylo manong maning salakyan kagway na makontrol kay information dere nakainom gali no ang ining driver dere sang sining salakyan Bubudone amo to nga way na nila matulpangdan kag information nga daw halin paglini sa birthday party. Pero ang hambal diri sa pulis nga gin istorya na nila ning driver kag ang pamilya diri nga ma-settlement nga magkita ay karon sa hapon diri sa may Haro Penti Station kung anong mga damages kay insist gito sa tagiya sa sangge nga mabalikan to ang mga damages ni sa iya sining sangge Bubudone nga to man ang ganit na ang iya sining buhian. Pero ti Bombo Jomar aside ya sa sining danyos nga dapat nga bayaran sang driver sa biktima kay nadami song iya sining property mo ang iya sining tiyangge. Ti drunk driving ang ginhimo sang sining driver sang salakyan na Bombo Jomar kag illegal ni no may ara kita sang anti-drunk and drug driving law. Di dapat i-implement man isang aton siring nga mga kapulisan kag i-charge pa gini ang ining driver sang salakyan kay ti hubog sa iya nga nagamaniho mo kag worst nakadisgrasya pa ginadakop gani sa mga pulis charge gani for violation sa mga pulis ang gagi lang sa checkpoint nga panimahawaan nila sining baho ilimnon kay nakainom
violation na sang anti-drunk and drug driving law or driving under the influence. DUI, ti ari pa nga hubog tapos sa kadisgrasya pa. Hindi niya pwedeng kung isettle niya sining danyos to sa biktima or sa tagiya to sang tiyanggi, okay na. Kaya hindi lang niya sang sinadra kutob ang liability sang driver Bumujumar. May danyo siya sa sining tagiya sang tiyanggi nga na damage kag may sarabton man saya sa aton sinipagid nga layi. Basi bala kag mahambal yang pulis karon dara sa haro nga ti okay naman nagsitulay naman na absuelto ng driver. Hindi. Dapat yan nga sabton pagid ang iya sining another violation nga nagmaniho siya nga hubog. Bumujumar. Plus that pa ni karon ang dogan diri karon nga panghayag man diri sang pulis Budone regarding sa sining natabo kay kina medyo sa ko investigador. Again, follow up naman regarding ni karon sa latest ni kung ano ang mga development diri sa natabo kag sa pila ka palawong kuranon madiri sa pamilya at na dapat man nga sapton diri Budone kay ang information kay nato nga duay kuno ni nakaano na panika istorya ning pamilya ni sa driver nga ang sentimento nila nga bisan magpangayo lang man tani sa pasensya duay kid diri karon sa pamilya nga natungdan. Ate hindi guro sang normal nang iya sining paminsaron Joms basi clouded sang impluwensya sang alcohol kiti kon ordinaryo kasi na kun matarong kasi na nga tao bis ka nakadisgrasya ka pa matuod pinakauna mo gid sina yang himuon mangayo ka pa sa ilo mo kun sakto paminsaron mo. Ang nabatian naton to sa bata ni sang tagiyasan sang Sartenia nakahambal pa ning driver Bumudone nga ti ano mo na kay disgrasya. Ti insakto man na Joms anhon ta na kay disgrasya ti pangayo ka pa sa ilo tapos kung may na damage ka na bayaran mo. Di amo man lang dani nang binayo nila nga do court na lang bala. Di maka sa da no maka. Pero hindi Joms hindi niya nga anhon tabi kay disgrasya hubog kaya imo nga nagmaniho mo. Ang isa pag ito kahambal sa tagbalay kati pagbugtaw nila na murag-muragan sila ang isa kuno to gasakay sa sulod Bubudone katulog ta mo. Makan mo. Amo nang ginatawag Joms nga reckless driving. Kay ti kung hindi ka reckless nga driver, balaan mo na kainom ka, ma-drive kayo mo, balaan mo nga illegal na nga mag-drive nga nakainom ka, may mga layi kita sina, ma-drive ka mo, ti reckless driver ka, kag bangod sinang imo sining nga recklessness, ara daya ang imo sining nga criminal liability, hindi na yung hambal sa mga kilala ta Jones nga anon tanabi kay disgrasya. Ti may disgrasya gid man niya nga disgrasya gid lang mo. Nga mahalong ka man, galing kay amot kung sa ano man niya nga pitik sang kapalaran mo nga na disgrasya kagid. Ti inaya mahambal ta, ti anhon ta na kay disgrasya, aksidente, way man na ginhungod. Pero lain naman na maghambal ka, nga hubog ka, nag-drive ka pa, nakadisgrasya ka, hindi ka na pwede ka rason nga anhon tabi kay disgrasya. Kay the first place, dapat way kaya nag-drive nga hubog ka mo. Ti amo na, kay do halin ko no sa birthday party, amo to ang information to kinanglamat ko man to sa pamilya natungdan Bumudone kag akwan gid lang halin gid lang sa birthday party basi bala Jones kag halin sa birthday party nagparty pagid why naman halin lang gid sa birthday party muna ang information nga halin lang sa birthday party sige kag Bumudone magulang gid no isa naman di ka vehicular accident diri sa may Tabuk Suba distrito diri sang Haro. Kontinente ang isa diri baudi do may pilas gid ni siya sa ulo. At tapos ang involved diri karon amo ni ang pribado nga salakyan, wasak gining windshield. Diri sa may driver seat. Bumudone. Ang information diri ang biktima ang ginkilala diri karon kay Redjan Barciliano, 23 anyos, ang Kubay Haro. Samtang ang driver sining pribado nga salakyan nga Honda City no amo si Wendell tani Francia taga Happy Home Banwa sa Saraga Iloilo based sa information sa pagprosesa diri Bumudone nga gulpila ni nagtabok ining biktima kay halin sa District Barangay Kubay matabok sa tani waya matulpangdan ining salakyan nga naga-approach sa iya rason nga nabungkuan ini
dito nga na kangko ni sang pila sa sining nga ulo, tugaman ni sa pagkabunggo ni sa iya kag ti amotok nga information ang damage sang windshield nga nakabunggo niya sining nga ulo papuputol niya mo nga may pilas siya ang ginassess diri karon sang Iloilo City Emergency responder kag base man diri sa pangusisa diri sa Pumuloyo nga dumadasig ang nadalagan sining salakyan kag ang hambal diri sa pulis nga way ni siya nagkabahar kag ang area lugar ang sa dinatabuan intersection nga kun tawon nga titanan tani nga salakyan mabahar anay antes ka maglabay diri sa lugar kay tama maniksako mo ang area nga natabuan diri karon sang aksidente. Ipabati tablano si Police Chief Master Sergeant Marlon Nagaste ang traffic investigator sa mapakigangutan sa Bombo Radio. Sir. Bali based sa mga witnesses kagina mga alas 6 sa aga sa ini si Red John Carl Barcelona nagatabok ni sa dalan so based sa iya statement wala siya makatulupangad kay diretso iya dala lakat gulpi lang na bungguan ni sa sang auto na ginamaniho ni certain Wendell din na Pransya Wendell din na Pransya Ano madasig kung naglagan kasakyan, sir? Bisa nakakita, madasig-dasigin man ko kay kag considering ara sa intersection dapat nagbahar sa. So anyway, yaman iya lapses. So kita istorya ta lang both parties. So nagsugot man sila nga hindi na lang pagpa-detain ng si Sir Wendell provided i-suportahan niya lang pagpabulong sa atong biktima. Din pinas ka biktima, sir? Nakagum ni sa mga kapilasan, mga minor abrasion na lang. Kon sa ulo, mga bakiras. Ang sa windshield to din po kabunggo, sir? Ang sa windshield, amotong nakatupa ang iya ulo. That's why amotong nagagom sa mga bakiras. Pero so far hindi ta pa maano kung may serious silang injury ay suno sa sir wala man sa sang daw conscious man sa kag wala man sa malipungan. Ang driver nakainom? Ang driver sa akong assessment wala man siya nakainom kag wala man siya nagay panimaw sang Ano nabunggoan niya, sir? Wala siya katalupangod nga ang iya aligasyon na gulpi lang nagtabok ang tao hindi tayo mambal kung ano ginang natabo. Ang lugar intersection mo, no? Yes, intersection. Si Police Chief Master Sergeant Aligaspe dari Bobodoni. Tigin istorya naman to ginatubang ni ang pamilya sa biktima kag ang driver. Kag ginagsugot nam lang hindi lang pag-detain kay karo sa hapon makita ay sila kag settle ni kun anong balaydan. Diri kay ang information nga ipa-x-ray gid ni sa pamilya ang biktima although atigin assess diri sang ICER kagin akurasyonan lang ang iya sa pilas diri sa ulo Bobodoni. Other than that, why naman niya sang violation tong driver nga nakabunggo, hindi man sa hubog, kompleto man siya sa papilis, updated man iya sining driver's license, Joms, why naman sang iban? Kompleto man, may provide pa ang driver's license. Tikita mo lang Joms ang diferensya sang sining ulihi nga aksidente, sang sa nauna dito nga aksidente. Ano? Ari aksidente lang gid mo. Gahalong man sa, hindi man sa hubog. Gulpihanay lang gid galing natabo. Kag nagisurya saya mismo dayon sa mga himata sang biktima nga siya ang magasto sa ospital. Ang pihak to ya why mihoy mihay. Amo gani ang driver ni Bobodoni way na siya nagaling sa tupad kinakabiktima kay ginaay na kani. Hindi sa hubog mo. Diara sa stop pabinsaron. May ga-suggest rin Jom sa una to balakay na nga driver basi kag kasuhan sa bala. Kuan niya ng kunong abogado si kagawad sa pre kabaluna Basi pro bono panisa ni kagawad kabaluna. Hindi sa pagsukton sang kuana sang fees
sang professional fees. Kay ti purely accident pa lang Joms mo. According sa iya, ti gapati man na si kagawad kabalo na siguro sa iya. Oo. Mm. Ako na ang isa sa doon natin lahat sa pamilya. Sige. Address sa area. Mo doon basta talian ng duga sa kadalik information at si Banyo Public Affairs Program sa Bombo Radio. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. Magasunod na darako sining mga balita sa Bombo Network News. Ini si Bombo Donnie Digala para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta. Magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Ngayon ng Huwebes, Agosto 3, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Trade and Industry nagpatupad ho ng price freeze sa ilang bahagi ng Central Luzon, bunsod ng mga nagdaang kalamidad. Namang si dating Pangulong Duterte nakipagpulong kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang kampo nitong si Congressman Tevez ikinalungkot ng pagkakadamay pa raw ng ibang individual matapos silang maideklara bilang mga terorista ng Anti-Terrorism Council. Ito namang pulisyang nakakasakop sa lugar ng mga Tevez sa Negros Oriental, welcome development raw ang umano ang pagdedeklara kay Representative Arnie Tevez at 12 iba pa bilang terorista. Mamaya abangan sa ating palarong pambansa update ng Department of Education na doon naman sa Central Visayas naghahanda na rin mga kabombo at positibo yung kanilang pag-asa para sa susunod na taon na hosting nitong palarong pambansa 2024. At sa atin pong international news, may update tayo mamaya kay Pope Francis na nakapulong ang mga opisyal ng Portugal bilang paghahanda sa World Youth Day. Habang ang 43 katao naman patay sa malawakang anti-drug operations doon sa Brazil. Sa ating balitang palakasan, kupunan ng Pilipinas magpapahinga muna bago sumabak sa mga insakayo sa Asian Games. At live, nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nagpatupad ng price freeze ang Department of Trade and Industry kaugnay ho ng mga pangunahing bilihin at pati na yung mga serbisyo sa ilang mga bahagi dito sa Metro Manila at ganun din yung mga lugar dyan sa Central at Northern Luzon pangunahin na. Ang naturang deklarasyon ay sinabi nga ng Department of Trade and Industry na ang price freeze ay tatagal ng 60 araw sa mga sumusunod na lugar partikular. Yung Pampanga, Bulacan, Bataan, Saragosa, Nueva Ecija at Kamiling dyan sa Tarlac, maging sa Paniki, Tarlac ay iiral ang naturang price freeze. Sa ilalim ho ng naturang deklarasyon ng State of Calamity, ang nasabing mga lugar kasunod ho ng pananalasa ng Bagyong Egay at ng Southwest Monsoon o Habagat ay naapektuhan ng husto kaya't nagpairal ng naturang state of calamity. Pero ang Metro Manila hindi na isinama sa listahan, ngunit mahigpit ang monitoring na isasagawa ng mga otoridad. Sa ilalim ng Republic Act 7581 o ang Price Act, ang price freeze ay dapat na wakasan pagkatapos ng 60 araw maliban na kung maagang alisin ng Pangulo ng Pilipinas. Hinihikayat naman ng Department of Trade and Industry ang publiko na iulat ang mga lumalabag sa price freeze na pinapairal. At kaugnay pa rin mga kabombo ng mga kaganapan, tungo muna tayo dyan sa Marikina City. The biggest youth sporting event in the country. Palarong Pambansa. Palarong Pambansa 2023 updates. Ano nga ba ang mga nakahanay na aktibidad ngayong araw para ho sa Palarong Pambansa 2023? Dahil tuloy-tuloy pa rin ho yung mga nararanasang pagbuhos ng ulan, kuha tayo ng mga update dyan sa Marikina City. Si Bombo Ronald Taktay! Yes, Bombo Ronald.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ho yung mga na-experience natin, mga pagbuhos ng ulan. Batay nga sa data ng Department of Science and Technology, 9 na araw na ho mula nang mag-umpisa mga tinding mga pagbuhos ng ulan dito sa Kalakhang, Maynila at mga karatig na lugar na nagbunsod naman ng mga pagbaha at pagkasira ng ilang istruktura. Sa monitoring nga ng mga otoridad, marami pa rin mga unpassable na lugar bunsod ng nararanasan na pagbaha, lalo na dyan sa lalawigan ng Bulacan at maging Pampanga at Zambales hanggang doon sa may area ng Bataan. Bunsod ho ito ng tuloy-tuloy pa rin na pagbuhos ng ulan at batay nga sa pahayag ng mga eksperto, maaaring tumagal pa ho ito hanggang sa susunod na linggo yung mga pagbahang nararanasan sa central portion ng Luzon. Bunsod nga ng nadadagdagan pa na mga pagbuhos ng ulan sa mga nakalipas ho na araw at maging ngayong araw na ito ng Huwebes. Kuha na tayo ng mga update dyan sa Marikina City, si Bombo Ronald Taktay. Bombo Ronald, please come back. Bombo Dennis, hindi naging problema ang malakas na pagbuhos ng ulan sa mga atletang gustong maabot ang kanilang mga pangarap, lalong-lalo na sa kanilang karir na pinipili. At dito sa aking kinatatayuan ngayon, ang ating katabi, Bombo Dennis, ang Steeplechase Secondary Boys mula dito sa may bahagi ng Soc Sargent Region. Okay, Bombo Dennis, itong si Randy Degulacion. Okay, Randy, okay, anong nararamdaman pagkatapos ng mahabang panahon na pagka-training, gold medal ka sa Steeplechase? Masaya po ako ngayon dahil nasungkit ko po yung gold medal dito sa palarong pambansa. Dati po hindi ko po nakuha yung gold medal sa palarong pambansa, ngayon nasungkit ko na talaga. Okay. So pangilang palaro mo na ito, Randy? Pangalawa na po. Pangalawa? Opo. Okay, nung una saan doon? Sa Davao po. Gold ka sa Davao? Silver medalist lang po ako doon. Silver medalist, okay. Kanina hindi kayo nangunguna kanina nasa pangatlo ka lang, pang-apat. Ano yung naging motivasyon, striving force mo para makuha yung panalo? Inisip ko yung pamilya ko. Dahil alam ko mahirap lang po kami. Inisip ko yung pamilya ko na sana manalo ako dito dahil naghirap lang po kami. Oo. Ano bang trabaho na yung mga magulang, Randy? Nangunguma lang po sa po. Okay, so saan ka sa Soc Sargent? Sa South Cotabato po. South Cotabato. Anong school? Malta na National High School po. Malta na Elementary School. Okay, so ang mga magulang mo ngayon nakikinig sila, nanonood din sila sa Bombo Radio. Anong gusto mong sabihin sa kanila at ngayon champion ka na ulit? Ma'am, maraming salamat po dahil kayo yung inspiration ko para maka gold medal po ako dito sa palarong pambansa. Po ako ngayon dahil naka gold medal na po ako ngayon. Okay. Sabihin mo basta radyo Bombo. Basta radyo Bombo. Okay. Bombo Dennis, okay, thank you. Bombo Dennis, isa si Randy Delegacion, 17 years old pa lamang Bombo Dennis. Ang unang palaro niya, grade 6 pa lamang siya noon, diyan sa may bahagi ng Davao, sabi nga niya silver medalist. Ngayon Bombo Dennis, medyo nagkaantala nga kanina yung pagsisimula ng ating athletic events dahil nga sa pagbuhos ng manakanakang ulan. Sa aking kinatatayuan ngayon, dito yung finish area, nakikita mo naman Bombo Dennis, bigla na lamang lumakas yung pagbuhos ng ulan. Naghahanda yung ating mga team officials, yung ating yung mga technical officials sa athletics. Marami pang events. Yung mga ang lalaro ngayon Bombo Dennis, yung mga elementary, meron tayong mga short distances, 100, 200 yung mga elementary. Kanina nga sabi ko yung steeplechase, 3,000 meters ito, Bombo Dennis, mga kabombo. 7.5 ikot ng athletic oval yung kanilang ginawa. Meron silang nilulundagang area. Dito kanina medyo nagkakaroon ng problema mga kabombo dahil nga medyo madulas. Kaya may mga coaches na nag-advise sa kanilang mga players na wag muna silang mag-spike shoes dahil nga madulas. Kaya yung iba nagpaan na lamang sila para naman makuha yung kanilang panalo. Sabi nga niya kanina, meron siyang itinitirang lakas sa nalalabing huling round kanina. Nung nagkaroon siya ng opportunity, doon niya kinuha yung ibinos yung kanilang lakas at dito niya nakuha yung kanilang pangalawang medalya.
dito sa palarong pambansa. Nung una, grade 6 pa lamang siya, silver medal sa Davao. At ngayon, yung kanyang binimithing gold medal ay nakuha na ni Randy Delegacion mula sa Soc Sargent Region, Bombo Dennis. Okay. Bombo Ronald, interesado lang ako sapagkat nababanggit mo, may mga atleta na nga dyan na nakapaan na lamang. Yung anong materyales yung ginamit dyan sa track oval na yan, Bombo Ronald? Dahil may mga klase ng track oval na kahit umulan o umaraw, angkop yung kanilang texture o yung mismong ginamit na materyales. Dyan ba sa Marikina, Bombo Ronald, anong ginamit dyan? Actually, Bombo Dennis, pag mga athletics, rubber itong aking kinatatayuan ngayon. Kaya nga yung spike nila, yung mga may bakal, Bombo Dennis, kahapon nagka-problema yung isang atleta dahil nga yung spike niya, yung plastic, nagko-contrast siya, dumudulas dito. Yung mga ganung pagkakataon kasi dapat yung mga ginagamit nilang sapatos, yung may spike, yung medyo bakal, kasi kumakapit siya dito. Pero kapag yung kanina na staple chase, meron silang nilulundagan, doon na nagkakaroon ng problema, dumudulas. Kaya sabi ko nga, yung advice ng ibang mga coaches ay magpaan na lamang yung kanilang mga players, Bombo Dennis. Oo, kaya lang maaaring magpaltos yan, Bombo Ronald. At saka hindi yan yung standard talaga. Pagdating sa international level, hindi nauubra yung nakapaa. So, siguro mainam na mapag-isipan kung anong alternatibo para naman hindi talagang nakayapak yung ating mga atleta, Bombo Ronald. Oh yes, Bobo Dennis. May mga atleta kasi na doon sila kampante, komportable, pero ina-advise ka ng marami, Bombo Dennis, pero hindi talaga pwede yung nakapaa. Most especially kasi nagkakaroon ng sugat mga kabombo sa kanilang pa. Buti nga ngayon, Bombo Dennis, maulan. Pero pag ito ay nangyari sa summer season, mainit yung rubber, doon nagkakaproblema yung mga paa ng mga bata. Ang problema rin kasi ng iba, hindi sila sanay na magsuot ng spike shoes. Kaya nga pag tumatakbo sila para nabibigatan, mas pinipili nila yung nakapaa, Bombo Dennis. Ay, sige. Paki-describe na lamang. Ganun pa rin ba yung dami ng mga nanonood dyan kahit ilang araw ng matindi yung mga pag-ulan? Binila nga namin pang-siyam na araw na pala itong matinding mga pag-ulan dito sa area ng Metro Manila at pati na mga karating na lugar, Bombo Ronald. Oo, Bombo Dennis, ito ngang event na to, rain or shine. May mga konting pag-aantala lamang kasi inaayos yung ating mga technical officials yung kanilang tinatakbuhan. Pero pag tinitignan mo dyan, maaga kasi itong event, alas 6, Bombo Dennis. Pagdating ng mga alas 9, alas 8 niyan, mapupuno itong athletic oval kung saan nga chinicheer nila yung bawat rehiyon na kalahok dito sa third day ng athletics, Bombo Dennis. Sa aking lugar ngayon, nakikita mo naman, Bombo Dennis, kung gaano na lumalakas yung buhos ng ulan. Ay, sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Ronald. Yes, Bombo Dennis, mula dito sa Marikina City, ako si Bombo Ronald Taktay para sa coverage Bombo Radio Philippines ng 2023 Palarong Pambansa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Pang mga balita, mga kabombo at ka-Star Nation, binisita sa Malacanang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Tinalakay nila ang ginawang pagpupulong ng dating Pangulo kay Chinese President Xi Jinping noong nakaraang Hulyo 17. Bukod pa dito, ay hindi nagbigay ng detalye ang Presidential Communications Office kung ano pa ang tinalakay ng naturang dalawang leader. Makikita naman sa social media post ni Senator Bongo na kasamang dumalo sa pagpupulong ang ilang gabinete ni Pangulong Marcos. Ilan dito ay sina Special Assistant to the President Anton Lagdameo Jr., dating Executive Secretary Salvador Mejaldea, kasalukuyang Executive Secretary Lucas Bersamin, National Defense Secretary Gilbert Eudoro Jr. at maging si Solicitor General Menardo Guevara. At ito mga kabombo ay naipost din sa pamamagitan ng website at Facebook ng Bombo Radio Philippines at umani na rin ho ito ng samot-saring reaksyon matapos nga itong mailabas mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung pagpupulong ng dalawang leader.
Samantala sa dagdag pa nating balita, itinaas na sa ikalawang alarma ang Marikina River sa gitna huyan ng patuloy ng mga pagbuhos ng ulan, dala ng habagat at iba pang bahagi ho ng bansa nakakaranas pa rin ng kahalintulad na mga pagbuhos ng ulan. Sa pinakahuling inilabas na alert ng Marikina City, tumaas ng level hanggang 16.0 meters doon sa naturang ilog. Kaugnay nito sa nasabing taso ng level ng tubig, ang mga residente ay dapat na pagibayuhin ang kanilang pag-iingat at pagbabantay kung kinakailangan ay palilikasin muli sa iba pang mas mataas na lugar ang naturang mga residente, lalo na yung mga nasa malapit sa ilog. Ayon pa sa anunsyo, bukas ang lahat ng 8 floodgates ng Manggahan Floodway sa kasalukuyan. Mahigpit na nagpapaalala naman ang mga otoridad doon sa Marikina City na mag-ingat, unahin yung kaligtasan at lumikas kung kinakailangan. Sa mga balita naman doon sa Department of Justice, itong si Congressman Teves ikinalungkot ang pagkakadamay ng ilang individual matapos na ideklara bilang terorista ng Anti-Terrorism Council. May mga pag-uulat at update tukol dyan si Bombo Victor Liantino. Bombo Alaysa, Bombo Dennis, ikinalungkot nga ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. ang pagkakadamay ng ilang individual matapos na ideklara bilang terorista ng Anti-Terrorism Council. Kasama nga sa mga nadeklarang terorista ay ang kanyang nakababatang kapatid at dating gobernador ng Negros Oriental na si Pride Henry Teves at ang 11 pang individual. Ayon sa Anti-Terrorism Council, sila umano ay miyembro ng terrorist group ni Teves na una nang itinanggi ng mambabatas. Ayon kay Teves, matitino ang ilang mga pangalan na nadamay sa deklarasyon ng naturang konseho. Sinabi pa nito, bahagya siyang nagulat nang napabilang ang kanyang bunsong kapatid. Bagamat ang deklarasyong ito ay ng naturang konseho ay inaasahan na umano ng mambabatas. Naniniwala si Teves na ito ay isang desperate move ng gobyerno dahil sa sunod-sunod na pagbaliktad ng mga suspect na sangkot sa Digamos Lake case. Kung maalala, matapos ang mahabang proseso na isinagawa ng Anti-Terrorism Council ay tuluyan ng idineklara ng naturang konseho si Teves bilang terorista sa bisa ng isang resolusyon. Kabilang sa mga itinuturong dahilan kung bakit natag si Teves bilang terorista ay dahil na rin sa pagkakadawit nito sa pagkamatay ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo noong March 4 ng kasalukuyang taon. At ito'y dahil na rin sa mga politically motivated killings na nangyayari sa probinsya ng Negros Oriental na kung saan itinuturong utak ang mambabatas. Narito ang bahagi ng pahayag ni Congressman Arnulfo Teves Jr. Yung sa kapatid ko, not surprised a little bit, but alam kong idadamay nila lahat ng kahit mga hindi dapat. Dahil even may tagging as terrorist, alam ko na namang mangyayari yun dahil desperate move yun. And nalungkot nga ako para sa ibang mga tao dun sa ATC dahil may mga matitino na mga tao dun eh. Bahagi ng naging pahayag ni Congressman Arnulfo Teves Jr. Una nang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na si Teves ang lumalabas na mastermind sa pagpapatumba kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Ito naman ang dahilan kung bakit ayaw bumalik ng bansa ang mambabatas. Ayon sa mambabatas, hindi naging patas ang pagbinig sa kanyang o sa mga reklamong pagpatay na inihain laban sa kanya at dahil hinusgahan umano ang kanyang pagkatao gayong wala pang formal na kaso ang isinasampa sa korte laban sa kanya. Samantala, sinabi ng kampo ng mambabatas na wala na silang planong hamunin pa ang naging desisyon ng Anti-Terrorism Council laban sa kanilang kliyente dahil buo na umano ang isipan ng mga kinauukulan na guilty si Teves. Ikinukonsidera rin nilang dumulog sa Korte Suprema at sa iba pang judicial forum. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Ikinalugod naman ng Philippine Coast Guard ang desisyon ng Department of Budget and Management na aprubahan ang pagkuha nito ng karagdagan pang mga tauhan para naman sa fiscal year 2023 at ganun din sa papasok na susunod na taon. Ito ay makaraang aprubahan ng naturang ahensya ang rekomendasyong mag-recruit pa ng 4,000 uniform personnel ng Philippine Coast Guard ngayong taon, bagay na sinang-ayunan naman ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista. At ayon nga sa Philippine Coast Guard, layunin ng hakbang na ito na mapalakas at mapahusay pa ang puwersa at kapasidad ng kanilang hanay pagdating naman sa maritime governance. Makakatulong umano ang dami ng mga tauhan sa pagpapatatag pa ng kanilang organisasyon at dagdag na manpower, lalo na't kritikal ang ginagampanang papel ng Coast Guard sa pag-iingat sa buhay at teritoryo ng ating bansa, gayon din sa pagpapatupad ng maritime law and jurisdiction ng Pilipinas sa karagatan at maging sa pagprotekta sa maritime environment. Samantala, inaasahan naman magre-resulta sa kabuuang 30,430 na Philippine Coast Guard personnel ang nagpapatuloy ho na nationwide recruitment process at yan ay magtatagal hanggang sa katapusan ng taong kasalukuyan. Ang mga makukuhang bagong recruit na tauhan ay itatalaga sa iba't ibang stations ng naturang tanggapan at maging yung kanilang mga substations na kasalukuyan namang nakakaranas ng kakulangan ng personnel ng Coast Guard dyan sa coastal municipalities lalo na. Kaugnay ho nito ay nagpabot naman ng pasasalamat si Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abu kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para naman sa wala umanong sawang suporta sa kanilang hanay, partikular na sa pagpapalawak pa ng Philippine Coast Guard personnel sa loob ng 2 magkasunod na taon. The biggest youth sporting event in the country. Palarong Pambansa. 2023 updates. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, narito na ho ang inaabangang medal tally. Ito mga kabombo ay nagkaroon ho ng mga pagbabago. May mga bumaba ang kanilang rank dito ho sa nagpapatuloy pa rin ng mga laban dahil doon sa mga pinapakitang galing din ng mga atleta galing sa mga lalawigan. Mga kabombo, nangunguna sa listahan ang Region 4A. Ito ho yung area ng Calabarzon o yung Cavite, Laguna at yung area ng Batangas at Quezon, yung Southern Tagalog region. Meron na ho silang 20 gold medals. Meron namang 22 silver medals at 16 ang kanilang bronze medals. Ang nasa pangalawang pwesto na ho ngayon ay Western Visayas. Meron ho silang 20 gold medals. May 15 na silver at 11 ang kanilang bronze medals. Nasa pangatlong pwesto naman ang National Capital Region. 16 ang kanilang gold medals ngayon, habang 18 ang kanilang silver at 16 ang bronze medals. Ang kasunod ho, pang-apat, ay ang Region 11. Ito ho yung Davao Region. Meron ho silang 11 gold medals. May isang silver medal at 5 ang kanilang bronze medals. Nasa pang-5 pwesto naman ang Region 10. Ito ho yung Northern Mindanao. At 9 na ho yung kanilang nakuhang gintong medalya. 6 naman ang silver medals. 12 ang kanilang bronze medals. Ang nasa pang-6 na pwesto ay ang Region 3. Ito ho yung Central Luzon. 8 ang kanilang gold medals, 7 ang kanilang silver medals, at 12 ang kanilang bronze medals. Ang pang-7 ay ang Cordillera Administrative Region. Meron na ho silang 7 gold medals, may 7 na silver medals, at 2 naman ang kanilang bronze medals. Nasa pang-8 pwesto ang Bicol Region o yung Region 5 at meron ho silang 6 na gintong medalya, 8 naman ang kanilang silver medals at 6 ang kanilang bronze medals. Ang nasa pang-9 na pwesto ay ang Central Visayas. May 6 din ho silang gold medals, 5 ang kanilang silver at 7 ang kanilang bronze medals. Ang nasa pang-10 pwesto ay ang Region 1 o Ilocos Region.
At meron na ho silang 6 na gintong medalya, 5 ang kanilang silver medals at meron naman silang 6 na bronze medals. Ang pang-11 ngayon ay ang SOC Sergeant Region o yung Region 12. Meron ho silang 5 ng gintong medalya at 9 naman ang kanilang silver medals. Meron ho silang 6 na bronze medals. Ang Region 8, ito ho yung Eastern Visayas, ay nasa pang-12 pwesto. 2 ang kanilang gintong medalya. Meron naman silang 5 silver medals at 3 ang kanilang bronze medals. Ang pang-13 ay ang Cagayan Valley. Ito ho yung Region 2 at meron na silang 1 gintong medalya, 5 ang kanilang silver medals at meron ho silang 7 na bronze medals. Ang nasa pang-14 na pwesto ay ang Region 4B. Ito ho yung tinatawag nating Mimaropa Region, kasama yung isla ng Palawan dito, mga kabombo. At meron ho silang 1 gintong medalya, meron 2 silver medals at 8 naman ang kanilang bronze medals. Ang kasunod, itong pang-15 ay ang Region 9. Ito ho yung Zamboanga Peninsula na nakakuha na po ng 1 gintong medalya, 2 silver medals at wala naman ditong bronze medal sa kanila, no? At yung pang-16, yung Caraga Region, yung Region 13. At meron ho silang 2 bronze medal sa kasalukuyan at ang Bangsamoro Region patuloy hong lumalaban para naman sa kanilang medalya dito pa rin sa nagpapatuloy na Palarong Pambansa 2023. Tabayanan pa ang ating mga update direktamente mula ho dyan sa Marikina City kung saan ho tuloy-tuloy pa rin ang mga laro na isinasagawa ngayong araw. Sa iba pang mga balita, nakatutok pa rin ang Department of Education sa kaligtasan ng mga student-athlete na lumalahok sa Palarong Pambansa 2023 sa lungsod ng Marikina. Sinabi ni Department of Education Assistant Secretary at Palarong Pambansa 2023 Secretary General Francis Bringas na binabantayan nila ang mga lagay ng mga kalahok. Isang inihalimbawa nito ang pagkatumba ng isang student boxer sa laban nito na kung saan ayon sa opisyal ay agad naman nila itong nabigyan umano ng atensyong medikal. Nananatiling nakaantabay ang mga medical team sa lugar na agad namang tumutugon sakaling mayroong injuries na natamo ang mga mag-aaral na atleta at maging ang mga manonood at mga guro sa nasabing Palarong Pambansa. Samantala, naglabas ng mahigit 43 bilyong piso ang Department of Transportation na sumasaklaw doon sa pagbabayad para sa iba't ibang priority transport infrastructure projects sa ilalim ho yan ng Build Better More agenda ng kasalukuyan hong administrasyon. Batay nga sa paunang data ng mga disbursement record ay nasa 56% ng kasalukuyan hong obligasyon o yung mga kontrata na naaayon ho sa buwan ng disbursement program ng departamento. Ang 43 bilyong piso na disbursement ay naglagay sa Department of Transportation sa pang-7 na ahensya sa mga disbursement ng gobyerno, kasama na ang Department of Public Works and Highways, Department of Education, Department of Interior and Local Government, Department of National Defense, Department of Social Welfare and Development at Department of Health. Kagaya na lamang ng ipinakita sa utilization project na inilathala naman ng Department of Budget and Management. Noong unang bahagi po ng buwan ng Hunyo, binanggit ng Bureau of Treasury na ang Department of Transportation para sa mga makabuluhang disbursement nito ay nangangahulugan ng pagkakumpleto ng mahalagang bahagi ng mga priority projects tulad na lamang ho ng North-South Commuter Railway System, Metro Manila Subway Project at iba pang mga proyekto sa paliparan at mga daungan. Sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na nangako ang Department of Transportation na higit pang ma-streamline ang mga proseso nito at makikipagtulungan din sa iba pang mga ahensya ng gobyerno at mga kontratista upang matiyak ang napapanahong pagkakumpleto ng mga bahagi ng mga proyektong kinakailangan na nakatakda ngayong taon. Una nga rito, ang mga karagdagang disbursement ay inaasahan para ho sa ikalawang semestre para ho sa inaasahan naman na paggawad pa ng mga natitirang bahagi ng mga railway project pati na huy yung iba pang mga infrastruktura ng transportasyon. Sa tuloy-tuloy pa nating mga balita, Bombo, Alaysa.
Inabisuhan na ng Department of Public Works and Highways National Capital Region ang mga motorista na asahan na ang bigat ng daloy ng trapiko simula bukas Agosto 4. Ito ay dahil sa pagsasaayos nila ng mga kalsada na nasira dahil sa pagdaan ng magkasunod na bagyong Egay at Falcon. Magsisimula ang pagkukumpuni nila dakong alas 10 ng gabi ng Biyernes sa bahagi ng EDSA Busway mula yan sa Buendia sa Makati City hanggang sa Muñoz sa Quezon City, north at southbound lane na magtatagal ng hanggang alas 5 ng umaga ng Agosto 9. Nakaantabay naman ang mga traffic enforcers ng Metropolitan Manila Development Authority para sa pagbibigay ng direksyon sa mga dadaang motorista sa nasabing daanan. Samantala, isinusulong ng ilang senador ang pagsasagawa ng pagdinig doon sa mga programa ng Department of Public Works and Highways at iba pang mga ahensya upang malutas yung patuloy na problema sa mga pagbaha dito sa Pilipinas. Ito'y sa gitna na rin ng tuloy-tuloy ng mga pagbuhos ng ulan na dala ng tatlong weather system na nakakaapekto sa atin, yung dalawang bagyo, yung bagyong Egay, bagyong Falcon at yung Habagat. Nagpahayag naman ng kanilang rekomendasyon sina Senators Alan Peter Cayetano, Majority Floor Leader Senator Joel Villanueva at Senate President Pro Tempore Loren Legarda para maisaayos na ang flood control system ng Pilipinas. Taong 2016 pa nang magsimulang manawagan si Villanueva sa Department of Public Works and Highways, Department of Environment and Natural Resources at iba pang mga kinauukulang ahensya na gumawa ng mga programa para matugunan ng naturang problema. Git naman ni Legarda na kilalang nagsusulong ho ng pangangalaga ng kalikasan at yung issue ng climate change ay dapat na siguraduhin daw ng National Power Corporation na updated ang protocol nito sa pagpapakawala ng tubig ng mga dam, partikular na ho yung Angat, maging yung Bustos at Ipu Dam tuwing mayroong sama ng panahon. Binigyang diin ni Senator Cayetano naman na ang mga hindi natapos na flood control dam ng Department of Public Works and Highways na anya ay 12 taon na mula nang matuklasan sa isang pagdinig sa Senado, ngunit hindi pa rin naisa sa katuparan. Ipinahayag pa ni Cayetano ang mga plano niyang suriin ang magiging panukalang budget ng Department of Public Works and Highways para naman sa taong 2024 upang matiyak na ang pondo nito na kadalasan daw ay pangalawa sa pinakamataas sa lahat ng ahensya ng gobyerno ay ilalaan talaga doon sa mga tamang prioridad na proyekto. Punto niya, 25% ng kasalukuyang pondo ng departamento para sa taong kasalukuyan ay inilagay doon sa flood control habang napag-iiwanan naman ang paggawa ng mga bagong kalsada. Ang ganito anyang prioridad ng Department of Public Works and Highways ang isa sa dahilan kaya naman hanggang ngayon ay problema pa rin ng ating bansa ang nararanasang mga pagbaha. Samantala, sinalakay naman ng mga otoridad ang isang online gaming hub na sinasabing kuta ng cryptocurrency at love scam sa Pasay City. Pinangunahan ng Department of Justice, Interior o Interagency Council Against Trafficking, National Bureau of Investigation, Anti-Human Trafficking Division at Philippine National Police Women's and Children Protection Center at ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o ang PAOCC ang naturang operasyon. Isinagawa ang naturang operasyon sa gusali ng Rivendell Gaming Corporation sa isang building na matatagpuan sa P. Zamora Street sa naturang lungsod. Nag-ugat ito mula sa isang sumbong na may isinasagawa umano na iba't ibang cybercrime tulad ng cryptocurrency at love scam na nambibiktima ng mga banyaga sa ibayong dagat dahilan kaya't nagsagawa ng surveillance ang nasabing mga otoridad. Bitbit ng mga sumalakay na otoridad ang isang search warrant buhat sa Manila Regional Trial Court Branch 24 sa sala ni Judge Maria Victoria Soriano Villadolid. Dahil dito, nasagip ang may kabuang bilang na 650 na mga empleyado na naturang online gaming hub na kinabibilangan ng 186 na mga banyaga habang 464 naman dito ay mga Pilipino. Makaharap umano ito sa patong-patong na kaso ang nasabing kumpanya, partikular na ang paglabag sa Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Sa dagdag pa nating balita, binigyang diin ng Department of Environment and Natural Resources na dapat isaalang-alang ang pagkakaroon ng posibleng malaking lindol na tinatawag ho na The Big One. Pagdating ho yan sa reclamation project dyan sa Manila Bay,
At sinabi nga ni Department of Environment and Natural Resources Secretary Antonia Yulo Loizaga na kinakailangan ng reclamation project sa pagpapabuti naman ng ekonomiya. Gayunman, dapat ding isaalang-alang ang mga epekto tulad na lamang sa aspetong pang-ekolohiya. Anya, ang pagtaas ng level ng dagat ay dapat ding isaalang-alang sa pagsasagawa ng reclamation project. Muling iginit ni Loizaga na ang Department of Environment and Natural Resources ay nagsagawa ng kanilang cumulative impact assessment doon sa mga reclamation project upang ipakita ang epekto ng mga proyekto sa Manila Bay. Noong Pebrero mga kabombo, sinabi ng Philippine Reclamation Authority na magsisimula itong punan ang lupa sa isa sa 3 reclamation projects ngayong taon sa Bay Area. Ang mga permit para naman sa mga proyekto ay natapos na noong taong 2019 hanggang 2021 sa ilalim ho ng Administrasyong Duterte. Una rito ay hindi bababa sa 5,000 hektarya ng Manila Bay ang kakailanganin para ho sa kabuang 13 reclamation projects na naaprubahan ng mga otoridad. Hinggil pa rin ho dito sa epekto ng pinalalakas na ekonomiya ng ating bansa. Sa karagdagan pang mga balita, inatasan ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagi ang mga online sellers ng mga produkto at serbisyo na ibigay ang 20% discount sa mga senior citizens at persons with disabilities sa kanilang mga bilihin. Ang hakbang ay bilang tugon sa maraming reklamo tungkol sa mga online merchants na hindi pinarangalan ang kanilang pribilehiyo sa diskwento. Binigyang din ni Lumagi na ang mga online platform ay dapat sumunod sa mandatoryong diskwento na tinukoy sa Revenue Regulations No. 8-2023. Nilinaw niya na para sa online purchases, hindi kailangan ng pirma ng senior citizens o persons with disabilities, ngunit dapat pa ring ibigay ang kanilang identification card number. Ang bagong regulasyong ito ay umaayon sa pangako ng opisyal, partikular na si Lumagi sa pagpapahusay ng serbisyo ng taxpayers at sumasalamin sa pagbabago ng kawanihan sa isang ahensyang nakatuon sa serbisyo, hindi lamang sa pagtupad sa kanilang layunin ng koleksyon. Sa ilalim nga ng Expanded Senior Citizens Act of 2010, ang hindi pagbibigay ng diskwento ay maaaring mauwi sa pagkakakulong ng hanggang 6 na taon at multang 50,000 pesos hanggang 100,000 pesos. Abangan ho mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating balitang palakasan. Ano kaya ang gagampanan muna ng kupunan ng Pilipinas matapos yung matinding laban ho nila dyan sa kampanya ng ating bansa para sa FIFA World Cup, mga kabombo. Kahit hindi man nakausad ng husto, ay nakapagtala ng history ang kupunan ho ng Pilipinas. Samantala, sa iba pang balita. Ito namang Metro Manila Councils tiniyak ang kahandaan sa pagpapatupad ng single ticketing system. Alamin natin ang buong detalye ng ulat na yan mula sa report ni Bombo Jovino Galang. Nagpahayag ng kahandaan ang mga alkalde sa Metro Manila kapag tuluyan na ipatupad ang single ticketing system sa buwan ng Setyembre. Sinabi ni Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora na kanilang nakausap na ang mga alkade sa iba't ibang lungsod sa Metro Manila sa pagpapatupad ng nasabing batas. Ito po ang araw na aming hinintay, ang distribution po ng handheld devices sa lungsod ng San Juan at sa 4 pang ibang lungsod sa Kamaynilaan. Nakita ko namin sa loob ng ilang buwan na bagamat ang ginagamit namin noon ay sariling mga device lang namin na integrated po sa LTO, nakita namin ang kahalagahan ng single ticketing system sapagkat unang-una hindi nang ho kinukumpiska ang lisensya. Pangalawa, kung kayo ay mahuli sa isang traffic violation na napapalob sa Metro Manila Traffic Code o yung 20 common traffic violations, pwede na nga tayo magbayad online through digital payment platforms. And now, with this device from the MMDA, hindi lamang online payment, pati ho credit card payment ay pwede na. Kaya lahat po ng possible payment options na meron para sa mamamayan ay nandito na. Kami ho sa San Juan, meron din kaming QR code na pwedeng gamitin. So you have the QR code option, you have the digital payment platform option, you have the credit card option. So on the spot, pwede na magbayad kung may mahuli. At ang pinakamahalaga ho, kayo ay taga-probinsya, taga-Bicol, taga-Ilocos, nahuli sa Maynila.
pwede kayong magbayad saan man sa Pilipinas. That is the convenience of the single ticketing system. And another important aspect is wala nang confusion pagdating po sa 20 common traffic violations at pagkat nagkasundo ang mga Metro Manila mayors na gawing pare-parehas po ang halaga ng multa. Kaya yan po ang kahalagahan ng single ticketing system. Ayon naman kay Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes, na umaasa sila na sa ganitong paraan ay mababawasan na ang mga reklamo laban sa kanilang enforcers. 30 units po ng handheld device, hindi naman po malaking delay. Few weeks lang naman po, I think a week or two lang. Hindi naman po nagkaroon ng impact doon sa implementation dahil tuloy-tuloy naman yung pilot at tuloy-tuloy yung adjustments na ginagawa natin habang hindi pa po na-deliver yung handheld device at ginawa naman po natin habang wala pa yung device. Tuloy-tuloy naman po yung customization. So, insofar as delay is concerned, wala naman pong impact doon sa timeline natin or yung deadline natin for rollout sa buong NCR. The buong NCR na po, we expect with the delivery po nitong mga servers, handheld ticketing device, makakapag-roll out na tayo within this quarter. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Inaasahan sa susunod na linggo ay may susumiti na sa Senado ang panukalang 2024 National Expenditure Program mula sa Department of Budget and Management. Inihayag ito ni Senate President Juan Miguel Zubiri matapos ang opisyal na ma-turnover na ho sa House of Representatives ang 5,768 billion na halaga ng National Expenditure Program mula ho yan sa Department of Budget and Management. At ayon nga sa leader ng Senado, target pa rin masimulan ang mga pagdinig sa Senate Subcommittees on Finance yung mga pagdinig ho na isasagawa sa panukalang budget ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ngayong darating na mga araw. At pinaka-late na raw dyan ay kung aabot pa ng Setyembre. Base nga sa proseso, ang mga appropriations bills, gaya na lamang ng panukalang pambansang pondo, ay una munang tinatalakay at tinaaprubahan ng Kamara. Matapos maaprubahan doon sa mababang kapulungan ang kanilang bersyon, ay saka naman ho ito iaakyat at may susumiti sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Saka pa lamang ho pwedeng talakayin ng mga senador ang panukalang pondo sa mismong plenaryo. Sa ngayon, ayon kay Zubiri, ay wala pa naman siyang nakikitang kontrobersyal na issue doon sa isinumintoing 2024 National Expenditure Program ng Executive Branch. Kaugnay ng balitang yan, may kabuang 1 billion pesos ang inilaan ng gobyerno para sa Marawi Siege Victims Compensation Program sa panukalang national budget para sa susunod na taon. Ito ay ipinahiwatig ni sa mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tungkol sa 5.768 trillion pesos proposed budget para sa 2024 na isinumite sa House of Representatives. Sinabi ng Pangulo na ang halaga ay gagamitin para payagan ang Marawi Compensation Board na magbigay ng tax-free compensations at reparations sa lahat ng kwalipikadong claimant na ang mga ari-arian ay nasira noong Marawi Siege noong taong 2017. Humigit kumulang 12,000 na individual ang naghahanap na maghain ng claim sa Marawi Siege Victims Compensation Fund. Mula sa pagbubukas ng mga aplikasyon noong Hulyo 4 hanggang Hulyo 27, kabuang 3,323 claimants na ang nag-book ng kanilang appointment. 2,283 naman na individual lamang na nakakumpleto sa mga unang hakbang ng aplikasyon ang na-screen ng mga otoridad. Humigit kumulang 264 na katao ang inilagay sa isang pansamantalang docket dahil sa kakulangan ng kanilang mga requirements. Ang mga biktimang nawala ng tirahan sa panahon ng Marawi Siege ay maaaring mag-claim ng kabayaran na nagkakahalaga ng 18,000 pesos per square meters para sa mga ganap na nasirang mga istruktura. The biggest youth sporting event in the country. Palarong Pambansa. Palarong Pambansa 2023 updates.
Magiging bahagi po ng programa dyan sa Palarong Pambansa sa Marikina City ang pag-anunsyo na rin kung sino ang susunod na mag-host ng Palarong Pambansa sa susunod na taon. At kaugnay yung nga ho niyan, ang Department of Education Central Visayas umaasa naman sa isang positibong anunsyo dito sa hosting ng Palarong Pambansa para na sa 2024. Alamin natin ang kanilang mga paghahanda sa ulat ng Bombo Radio Cebu. Sinabi ni DepEd Central Visayas Regional Director Dr. Salustiano Jimenez na kanilang ibinunyag na ang bid para sa host ng 2024 National Games. Ayon kay Salustiano, iginiit ng lokal na pamalaan ang bidding ng Cebu City bilang host ng susunod na taon sa Palarong Pambansa. Nagpasalamat ang opisyal sa binayag na suporta ng mga gobernador, alkalde, gayon din ang mga kongresista ng Cebu. Mayroon pang resolusyon kung saan ang layunin ay suportahan ang bid sa Cebu City. This coming August 5, during the closing ceremony, so the Vice President at the same time the Secretary of the Department of Education will be the one to announce as to who will host for the Palaro 2020. At pinapakinggan si Dr. Salustiano Jimenez, ang Regional Director ng DepEd 7. Bukod doon, i-aanunsyo ni Vice President Sara Duterte Carpio ang opisyal na host ng Palarong Pambansa 2024 sa pagsasara ng seremonya ng Palarong Pambansa 2023 na gaganapin ngayong Agosto 5. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Masa Radio. Bombo! Sa dagdag pa natin balita, ang pinsalang iniwan ho ng Bagyong Egay sa aspetong pang-agrikultura dun ho sa Region 2, Cagayan Valley, ay sumampa na ho sa 1.7 bilyong piso. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Tugigaraw. Sumampa sa mahigit 1.7 billion pesos ang iniwang pinsala ng Bagyong Egay sa sektor ng agrikultura, pangisdaan at sa livestock sa lambak ng Cagayan. Ayon kay Rosemary Aquino, Regional Executive Director ng Department of Agriculture at the Region 2, pinakamalaking pinsala dito ay mula sa probinsya ng Cagayan, lalo na sa mais na nasa vegetative stage at bagong tanim pa lamang na itinuturing na nasa critical growth stage. Sa datos ng ahensya, umaabot sa kabuang 9,554 hectares ng sakahan ng mais ang naiulat na totally damaged, habang mahigit 15,800 naman ang partially damaged sa buong lambak ng Cagayan. Pinakamalaki rito ang pinsala sa Cagayan na mahigit 589 million pesos na sinundan ng Isabela na nakapagtala ng mahigit 209 million pesos. Sa Nueva Vizcaya ay mahigit 256 million pesos at sa Quirino naman ay nagtala ng mahigit sa 57 million pesos. Pumangalawa sa may pinakamalaking pinsala ay ang Palay, kung saan umabot ito sa higit 426 million pesos na kabuang damage, at nangunguna pa rin sa may pinakamalaking pinsala ang probinsya ng Cagayan na nagtala ng mahigit 338 million pesos. Sa Isabela ay may damage na mahigit 47 million pesos, higit 39 million pesos naman sa Nueva Vizcaya. Saad ni Aquino na nagsasagawa na ng hakbang ang ahensya upang matulungan ang mga apektadong magsasaka, at kabilang sa kanilang gagawin ay ang pamamahagi ng binhi na magagamit ng mga magsasakang labis na naapektuhan ng bagyo at hindi na kayang isalba ang kanilang mga pananim. Nag-ulat pa ang DA Region 2 ng mahigit 155 million pesos na pinsala sa high-value crops, mahigit 20 million sa livestock at mahigit 33 million pesos naman sa pangisdaan. So pumalo na po siya na 1,751,754,841 to be exact. Ayan po ang kabuuan ng estimated value of loss sa Region 2 ng crops and livestock, including that of fishery. Lahat naman din ng report na ito, pinagtutuunan ng pansin na panay ang meeting namin virtually sa central office. Kasi siyempre malaking epekto ito sa target natin on food security. Alam mo naman na ang Cagayan Valley ay food basket yan, especially for cereal, rice, and corn. Malaking epekto sa target natin sa food security for the whole nation kung hindi maibangon agad ang ating mga affected na farmers. Yan ang balita mula sa Bombo Radio Tugigaraw. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jello Magudayaw para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo.
Ito namang pulisyang nakakasakop sa lugar ng mga Teves sa Negros Oriental, welcome development umano ang pagdedeklara kay Representative Arnie Teves at 12 iba pa bilang mga terorista. May update tukol dyan ang Star FM Cebu. Hihintayin ng Police Regional Office 7 na maglabas ng kautusan ang National Headquarters hinggil sa pagtukoy sa Anti-Terrorism Council or ATC ni suspended Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. at 12 iba pang individual bilang terorista. Sa ATC resolution na naaprubahan noong Hulyo 26 ng taong kasalukuyan, ngunit inilabas nitong linggo, pinangalanan nila ang nasuspendeng congressman bilang pinuno ng Teves Terrorist Group. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Gerard A. Pelare, spokesperson ng Police Regional Office 7, na ang hakbang na ito ay magbibigay daan sa Anti-Money Laundering Council na imbestigahan at i-freeze ang mga pinansyal na asset at ari-arian ni Teves. Sinabi pa ni Pelare na welcome sa kanila ang development na ito dahil alinsunod din ito sa kanilang hakbang na puksain ang armadong grupo sa Negros Oriental. This declaration by the Anti-Terrorism Council of these individuals as members of a terrorist group will elevate the fight that we have against armed groups, because once declared by court that a certain group is a terrorist group, then there are measures that can be done already. For example, freezing of assets, restrictions to travel. What else? They could also be. There could also be court authorized surveillance and casing or interception of messages. No? Ang tinig ni Police Regional Office 7 spokesperson Police Lieutenant Colonel Gerard A. Pelare. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! The Palarong Pambansa 2023 Updates. Kung natutukan natin yung mga reaksyon ng mga atleta dun sa kanilang pagkapanalo, ano naman kaya masasabi ng kanilang mga pamilya? Ito mga kabombo, pamilya nitong si Angel Villagracia na nakakuha ng gintong medalya dito sa nagpapatuloy na Palarong Pambansa 2023. Aba, walang mapagsidla ng kasiyahan. Grabe ho yung kanilang katuwaan dito sa panalo ng kanilang anak. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Rojas. Labis ang tuwa na naramdaman ngayon ng pamilya Villagracia matapos masungkit ni Angel Villagracia ang gintong medalya sa 100-meter hurdle secondary girls sa nagpapatuloy na Palarong Pambansa 2023. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mrs. Josephine Villagracia, ina ni Angel, sinabi nito na halos walang mapagsidla ng kasayahang kanilang nararamdaman dahil sa panalo ng kanilang anak. Napag-alaman na panganay sa 3 magkakapatid si Angel at residente ng Barangay Sulu sa bayan ng Pontevedra, Capiz. Dadag pa ni Nanay Josephine, elementary pa lamang ito, nakitaan na ng abilidad si Angel sa larangan ng pagtakbo at sa ngayon ay kasalukuyang nag-aaral bilang eskular sa Capiz National High School at nasa grade 10 sa darating na pasukan. Kung matatandaan, si Angel ay nakapag-uwi na rin ng mga medalya para sa Capiz sa ginanap na Batang Pinoy 2022 noong buwan Disyembre sa Vigan, Ilocos Sur. Nagpasalamat naman ang ina nito sa lahat ng sumusuporta sa karera ng kanyang anak, mapaprayers man o pinansyal. Nagpapasalamat ako sa Panginoon na nakakuha siya ng gintong medalya at nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Rojas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo John Paul Aguilion. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dagdagan pa ho natin yan mga kabombo. Gold medalist naman mula sa Region 1 o Ilocos Region para sa swimming elementary girls. So, nagpasalamat din ho sa lahat ng suporta na tumulong sa kanya. No? Ito ang pag-uulat naman ng Bombo Radio Vegan. Nagpapasalamat
Nagpasalamat si Liv Abigail Florendo sa lahat ng tumulong at sumuporta sa kanya matapos nitong makamit ang gintong medalya sa swimming sa kategoryang 400-meter freestyle sa elementary girls para sa Region 1 kasabay ng 2023 Palarong Pambansa. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Florendo, naghalong saya at pagod ang nararamdaman nito matapos manalo sa nasabing kategorya dahil puspusan siyang nagsanay para sa nasabing event. Anya nang makita nito na malayo pa ang kanyang mga kalaban ay alam na nitong mananalo dahil sa bilis ng kanyang galaw. Ibinahagi nito na kung mayroon siyang pagkakataon na sasali sa international event ay hindi nito uurungan dahil pangarap nitong makarating sa mas mataas na level na sasalihang kompetisyon. Narito ang naging pahayag ni Liv Abigail Florendo. Nababa ko po yung time ko ng 7 seconds, 400 freestyle ko. Sa mga nagsasuporta po sa akin at tumulong po sa akin na makadating sa palaro ko. Sinabi naman ng kanyang coach na si Elvis Baldonado na kahit may pagkakataon na hindi nakapagsanay si Florendo dahil sa Bagyo Egay, ay nakayanan pa rin nito ang laban. Naniniwala naman ang coach na mas malayo pa ang mararating ni Florendo dahil sa nakikita nitong galing sa swimming, lalo na kung itutuloy pa ang kanyang nasimulan. Narito ang naging pahayag ni Coach Elvis Baldonado. Tuloy-tuloy lang yung niya sa swimming, yung career niya sa swimming. In 5 years, baka mag-SEA Games pa yan. Sa ngayon, nag-international swimming na yan sa age group sa Malaysia. So hopefully next year, sana makasama ulit sa international. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo J. Cheryl Paeta para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Iba't ibang mga kalsada naman sa Israel, puno pa rin ng mga nagrarally kontra sa judicial reform. May mga nakuha ang update ukol dyan ng Star FM Bacolod. Napuno ng mga nagpuprotestang kontra sa judicial reform ang mga kalsada sa Israel kung saan naging dahilan ng matinding trapiko. Dahil dito ay gumamit ang Israeli security forces ng water cannon upang mapaalis ang mga nagpuprotesta kung saan halos isang buwan nang nangyayari at dumarami pa ang mga dumadagdag na mga rallyista. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Heki Cardenas, migrant sa Israel, ikinakatakot ng mga tao doon na mawala na ang hustisya sa bansa kaya nangyayari ang kaliwat kanang protesta. Ginagawa ngayon, binablock yung mga road papunta sa airport, at saka yung mga main road, binablock ng mga riders. Kasi once na nanalo yung judicial reform, wala nang demokrasya din. Para mawawalan na rin yung tunay na demokrasya dito kasi hawak na ng Prime Minister, kahit may kaso siya, kaya baliktarin yung kaso. Sa ngayon ay umabot na sa 161 Corps Reserve Officer ang sumumpang hindi napapasok sa kanilang mga trabaho matapos ang pag-aproba dito sa unang pagbasa. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Magpapahinga lamang ng ilang araw ho ang Philippine Women's Football Team na Pilipinas bago sasabak muli sa mas mabibigat na mga ensayo at nitong Miyerkules mga kabombo, bandang hapon ay dumating na nga ho ang kupunan matapos ang kanilang makasaysayang paglahok sa FIFA Women's World Cup doon sa New Zealand kung saan ay nagtala sila ng kasaysayan ng talunin ang host country mismo. At sinabi ni Belay Fernando de la Cruz, ang namumuno sa women's football team, na nakarecover na ang kanilang kupunan mula sa pagkatalo at labis silang nagpapasalamat dahil nga sa mainit pa rin ang pagtanggap sa kanila ng kanilang mga kababayan at may ilang araw pa sila para makapagpahinga saka naman babalik sa ensayo para sa Asian Games na gaganapin sa bansang China sa buwan huyan ng Setyembre. Ganon din ang second round ng Olympic qualifiers ngayong taon. Now narito ay sumiti na ng resolusyon ang House of Representatives na kumikilala sa naging tagumpay ng Pilipinas matapos namang talunin ang host country sa score na 1-0.
Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Mga kabombo ka Star Nation, isang Bombo International Correspondent, isa sa mga napili na maging kasama ni rock icon na si Dolly Parton sa isang promotional music video para sa 2024 Olympics. May nakuhang impormasyon na chika ang Bombo Radyo Iloilo. Ikinararangal ng isang Ilongga na maging bahagi ng isang big-time promotional music video para sa 2024 Paris Olympics. Sa panayam ng Bombo Radio kay D. Donasco Thompson na isa ring international correspondent ng Bombo Radio sa Tennessee, United States of America, sinabi nito na featured sa naturang music video ang American rock icon na si Dolly Parton kung saan kinanta nito ang Queen's classic songs na We Are the Champions at ang We Will Rock You. Ipinagmamalaki ni Thompson na napili ito na maging bahagi ng production lalo na't ang Olympics na gaganapin sa Paris, France 2024 ay isa sa pinakamalaking sports event sa buong mundo. Aniya, isang araw lamang ang pag-shoot ng music video, ngunit itinuturing niya itong hindi malilimutang karanasan, lalo pat ipinalabas ang video eksaktong isang taon bago ang 2024 Olympics. Maliban sa Olympians at teams na bida sa video, featured rin ang pag-perform ni Parton sa harap ng Eiffel Tower at nagtapos sa kanyang pag-perform na pinaliligiran ng fans sa full stadium habang lahat ay kumakanta ng We Are the Champions at ng We Will Rock You. Working with Dolly Parton was really surreal. It was something that I dreamt of and never thought would ever happen. So getting to meet her in person, getting to work with her was beyond a dream come true. So I'm truly blessed and really, really grateful I got an opportunity to work with somebody as amazing as her. Si D. Donasco Thompson, direkta sa Tennessee, United States of America. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Sapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang katumbas na halaga ng isang US dollar ay 55 pesos 19 centavos. Ang Hong Kong dollar naman 7 pesos and 02 centavos. Yung Singaporean dollar ay 40 pesos 98 centavos. Habang ang Saudi Arabian Rial ay umaabot ho ng 14 pesos 59 centavos. Yung euro naman ay pumapalo ng 60 pesos and 34 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa kabila po ng kalamidad na ating nararanasan, narito ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Sa inyo anchorman Bombo Donny Digala, adlaw subong sang Huwebes, petsa 3 sa bulan sang Agosto 2023. Sa aton nga mga headline, mainit kag mapaang nga panahon, mabatsagan kuno sa masunod sining nga mga inadlaw, partikular sa weekend. Bangod kay magahinay na ang ining southwest monsoon kon habagat, matapos nga nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyo Falcon. Sa dugang pagid nga mga balita, mga kadiwa stores diri sa Iloilo kung sa rin ginabahayag nga mangin mas barato or mas barato kuno diri ang mga baligya kung ikumparar iya sa mga ordinaryo siring nga mga merkado sa diin ayhan makita, diin ayhan pwede nga malabot sa ngaton sining nga mga kabombo nga gusto iya magpanindahan para sa mas barato sining nga balaklon kay bangod gani nga nagsaka iya ang mga presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon subong, unlike sa ginhambal ni Presidente Marcos sa iya sining nga ikaduwa nga State of the Nation address nga nagbarato kuno. Sa iban pagid nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad, Vice Mayor Jeffrey Ganzon, wala sa may nakita nga sala kung nagpangutang man niya si City Councilor Alan Saldivar sa kooperatiba sa Iloilo City Hall. Ang balasolon niya kuno according sa Vice Alcalde, amo ang co-op nga waya nila sinima define sang klaro ang mga terms and conditions kung sino lang balang dapat nila sining nga pautangon. Sa iban pagid karon nga mga balita diri sa aton sining pangalagad, madamo sa mga aksidente sa mga dalanon, mga traffic and vehicular accidents diri sa mga syudad sa Iloilo. Ang iban tinagaresulta gid sa pagkadula sa kabuhi. Sa iban aton sining nga mga kauturan kung hindi magani tinaga-suffer sa mga seryoso sining nga mga injuries, may damage to properties pa. Ti ang pagmaneho nga hubog sa aton sining nga mga kabombo ang ginadumilian sang layi. May mga nagkaigo kita sining nga mga regulasyon nga nagapina sa mga driver sa mga sasakyan nga nagamaneho sini nga mga hubog. So kung hubog kaya nga magmaneho, hindi mo ya pwede sini marason anhon tabi kay disgrasya ni why man ginapangayo kay in the first place driving under the influence, ikaw sang likor nga ina palang nga daan ang makabig na sining violation. Ang pamangkot sa mga insidente sini diri sa syudad sa Iloilo involving sa mga drunk drivers, may ginakasuhan gid man barang aton sining mga pulis o kung ginahusay-husay lang. Sa iban pagkaroon nga mga talalupandon diri sa aton sining nga pagpangalagad sa nagapadayon karon nga palarong pambansa 2023 ang Western Visayas nagapangadwa na sa pinakaulihi sining nga medal tally as of Lasay subong aga. May 20 na ka mga gold, may 15 ka mga silver, kaga may 11 sini ka mga bronze medals nga nahakot ang mga atleta nagikan diri sa bahin niya karon sang Western Visayas. Actually tay kita sang Region 4A o kon sang Calabarzon sa gold medal tally kay may 20 man sila ka mga gold medals. Umawanse lang sila sa aton sa kadamoon sang silver kag bronze medals. Pero subong aga may tsansa ini nga malapawan or malampawasan sang Western Visayas ang Calabarzon kag magpanguna kita sa partial and unofficial nga medal tally sa subong nga palarong pambansa 2023 kay may ara sang mga hampang pakaron ang ato niya sining nga mga atleta, partikular sa bahin sang athletics kag sa swimming. Sa din at stake man ang bulawan nga medalya subong iya nga aga. So maga-check man kita sa karon sang latest nga update direkta dito sa may Marikina City nga mo ang host sang sining pinakadako nga sporting event diri sa Pilipinas subong iya nga tuig. Sa aton sining nga mga kabombo, maghulog pa kamudugang sa inyo sining nga mga entries sa swerte sa Palengke 2023 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na, may cash pa. May 6.5 million pesos nga total prizes nga ginapanagtag kita nationwide kag subong gani ikadua na naton sining nga semana. Week number 2 na kita kag ang aton sining nga patrol
nagalibot na subong sa mga kabanuhanan para nga magpangolekta sa nga inyo siling nga mga dugang pangaihulog siling nga mga entry sa mga studio promo participants na tondra sa may probinsya sa nga Iloilo. No, ang mga drop pack centers na tondra sa may Banwas ng Leganes, Iloilo, ang Farmasya Fortuna sa may Poblasyon Leganes, sa Zaraga Public Market, dra sa may Puting Bato Poultry Supply, hingagaw kamadra hulog para nga ma-pick up ina sa aton siling nga patrol. Auman sa iban pagid nga mga drop pack centers sa may Banwas ng Dumangas, dra sa Nitsa Bakery sa may Aurora Street, Dumangas sa Iloilo, sa Barotac Nuevo, dra sa Merkado Publiko sa Bidorias sa Minimart, sa Banwasang Pototan, dra sa Pototan Farmers Multipurpose Cooperative sa may Old Public Market, Pototan, Iloilo. Sa Banwasang Santa Barbara, may drop pack centers kita dra sa may Happy Hour Dry House, kag sa may Has and G's Store. Sa may Pavia Public Market naman, sa may Banwasang Pavia, ara dra sa may Hinare Store. Sa Banwasang San Miguel, dira kamuhulog sa may Sari-Sari Bread Store sa may San Miguel Public Market. Sa Banwasang Leon, dira man sa Merkado Publiko Sang Leon sa may Lourdes Store. Sa may Tubungan, dira sa may Barangay Teniente Benito sa may Rovi Jane Hardware. Sa Banwasang Gimbal sa may Gimbal Public Market. Sa J&D Mini Grocery. Sa Tigbawan naman, dira kamuhulog sa may Sari-Sari Bread Store sa may Tijero Street, Tigbawan, Iloilo. Kag sa Banwasang Uton, ara drang dapak sa aton sa may Olivares Ticketing Outlet, Oton Public Market, Oton, Iloilo. Again, sa mga kabombo naton dra sa probinsya sang Iloilo nga magahingagahulog sa nga ila sini nga mga entries sa mga drop pack centers naton dra para sa studio draw, no, ihulog nyo nga daan subong aga dra sa mga ginpanglawag naton nga mga drop pack centers kay pick up po na inasubong nga aga sa ato niya sining patrol. 7 minutos na nakaligad sa alas 8 sa aga. Pagbalik natin, i-check natin ang report ni Bombo Jomar Villa na identify na kuno ang mga sospitsado nga responsable sa serye sang kinawatay dra sa may distrito sang Haro partikular sa may Haro Small Market. Ang latest sila sinadra nga ransak, pila ka mga stalls, may ara sang pesonet, kag subong man pati to ang donation box sa may CR, sa may Haro Small Market, nga inangkon magamit kabalasang ila sa comfort room, maway ka man dra ginasukot, kay ti public CR, pero may ara lang sang donation box sa gwa, ti hulog ka dra sang kon pila ang buot mo sira dra nga i-donate, ti kalabanan sina dra nga ginahulog mga sinsilyohon sa aton sini nga mga kabombo, ti gin kuan paniway panigin palampuwas so sa mga sospitsado, no, pati ining donation box gin rungkab nila kaga kinuha to ang natipon sini nga mga sinsilyohon o kon mga coins sa sabitan niya nga donation box ti daw may ara na kuno sa mga persona nga natumod ning aton sini nga mga otoridad. Balikan tara pagkatapos sa mga pahanumdom. Yari ang isa sa mga maswerte nga tagdaog sa pinakaunang nga palengke draw sang swerte sa palengke 2023 promo. Balde-baldeng pa premyo na, may cash pa. Ako si Ana Marie D. Abong, sang barangay South Fundidor, Molo, Iloilo City. Maswerte nga nagdaog sa palengke draw, sang swerte sa palengke 2023 promo sa Arevalo Public Market. Nagdaog ako sang 500 pesos ang cash, ka-gift pack nga nakasulod sa urukan nga balde. Yari isipon ko ang nadagaan ko nga cash prize, 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Nagamit ako sa proof of purchase nga Nor Broth Cubes. Madamot nga salamat sa product sponsor kag sa Bombo Radio Philippines sa paghiwat sini nga promo. Basta Radio Bombo, Star FM, all for you. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar,
Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 30 to August 5, 2023. Ang Agosto 4 amo ang first Friday sang bulan. Sa sining adlaw ginaagdang tanan nga mga devotees and non-devotees ng Sacred Heart of Jesus sa pag-attend sang First Friday Mass sa La Tolda, magasugod alas 5:30 sa hapon. Sa Sabado, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang saliwat mag-a-unleash ang ilang great collection of rock songs sa Concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo sa Agosto 5, blasting off alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 6, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagkahiwaton sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, magpangayo kita sa kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangtubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig
kun magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na Philippine Standard Time, 16 minutos na nakiligad sa taknang alas 8 sa aga, pabalik 3 sa Bombohanay Big Time. I-check nato ang report ni Bombo Jomar Villa. May development karon sa investigation sang mga otoridad dra sa may distrito sang Haro. Kay ang mga responsable kuno o mga sospitsado sa pagpangransak dra sa pila ka mga pwesto sa may area sang Haro Small Market, pati ang pagpangawato sa donation box sa may comfort room sa pampubliko sa dra nga CR ang na-identify na kag ginasospitsahan amo man ni sila ang responsable sa mga nagliligat pagid nga mga insidente sang kinawatay sa area. No, may mga series na sang kinawatay dra sa nasambitan sining area. Latest ani ang natabo dra sang nagligad lang sini nga adlaw nga gin ka aburido gid dra sang pila ka mga barangay officials. Gintawag nila ni ang mga suspect dra nga mga kuging kuno. No, kuging kay ti ang botsalingon nila sini basi nagagamit bala sang illegal sini nga droga. Kay ti amo nang term sa mga individual nga nagagamit sang illegal nga droga kag daw na addicted na gid sa illegal sini nga droga, ginatawag sini nga kuging, no? Or may ara man ay nga ginagamit ang term sini nga kuging to refer sa mga individual nga kung kaysa ti daw medyo sutil bala or dungol, no, but not necessarily nga nagagamit kidya sang illegal sini nga droga sa aton sini nga mga kabombo, no, kung kaysa nangin common expression na bombo Chris nga ang balon blas ang iba naton sini nga mga kabombo sa ilaman nga mga kilala, no, mga amigo man gani kung kaysa daw kuging ka, pero may ara kidya sang term nga kuging nga ginagamit sa mga nagagamit sa illegal nga droga, no? Ti sa padayon sini nga pag-imbestigar sa Haro Police Station kag coordination man nila sini sa mga barangay official dra sa area nga naaburido na gani sa serye dra sa mga kinawatay nga daw nangin gabonana ang mga responsable sa dra sa pagpangawat sa may distrito iya sang Haro, partikular dra sa ilang sining merkado. May mga individual sila nga na-identify nga muna kuno ang responsable. Pero kahapon to, sa aton sini nga mga kabombo, nagapangita pa to sa mga footages sang closed circuit television o kung CCTV cameras ang aton sini nga mga otoridad para nga ma-check kung bala na kuwaan sang closed circuit television ang akto sang mga sospitsado sa pagpangawat or kung hindi man mismo ang akto sang pagpangawat ti basi bala pagpakadto nila or sang naghalina sila, naglakat na sila, no, or nalagyo na sila basi nakuhaan sa mga footages sang closed circuit television. I-check ta na ba kung paano na-identify sang aton sining mga otoridad ang ining mga responsable sa seryes ang kinawatay dra sa may Haro Public Market. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Na-identify na dere ang suspect nga nagpangransak sa bahin sang Haro Small Market kahapon sang aga.
matandaan nga lakip diri sang ginransak amo ni ang pwesto sang karnihan ang piso wifi sa lugar pag ang bahin diri karon sang sining donation box nga iya sang comfort room no sa nasambit man nga merkado Bombodoni. Kaya mo to hambal sa opisyal nga team mapablatter sila pero ang magpablatter diri amo lang ni ang tag-iya sang piso wifi kitiluya gagid niya madakpan tong suspect kay kaduwa na nimo nga ginransak ang iya sining piso wifi nga tiga panagyan pagkalini na tuon panay sa hinablos ni punong barangay Amadeo Sultan sang Simon Desma nasambit diri karon nga distrito. So amo to nga pagpablatter nila sa Mayharo Police Station opo diri si Kagawad Emmanuel Espinosa ang chairman sang peace and order sa may Simon Desmaharo dito nga gin record sa police to gin follow up ang area kaging pangita no ang closed circuit television kaysa sa lugar mismo sa sulod way to sang CCTV although I mean may CCTV pero way nagagana Bombodoni amo to pangita pagi ang kapulisan sa mga kaiping sining establishment na maglantaw sang ay sining closed circuit television kag dito nakita ang suspect sa may closed circuit television Bombodoni dire amo to nga na identify kag na itsurahan sang otoridad. So ang ginhimo dire tigin pangkot dire kung kilala nila no dire sa may palibot dire sa may area sang lapit-lapit sa merkado so ay gid sang may nakakilala. So ang ginhimo dire sang pulis agin kuha to ang kopya sa CCTV kagin screenshot kag ang ginhimo diri Bombodoni gin pa-identify pa sa inmate adre sa may Haro PNP station sa mga preso ang ining laragway sang suspect kag didto nakilala ini siya siguro may makupdan nato sa sulod nga preso man. Oo. Amo to nga divulge sila nga kilala nila ni ang suspect nga nagransak ni sa may Haro Small Market. So, ano grupo, Joms? Grupo? Ang suspect isa lang. I mean, grupo sang priso sa Haro Police Station nga nag-identify sa iya? Posible grupo amo ni hambal ni Kagawad. Kaya kilala mo. Dire, kag tigin pa sulit-sulit pa, no, gin pa-identify, basi doon na, doon lang sila blood, kasi na, nagulpihan lang, pero ginimutadan, liwat ila, kilala nila Bombodoni kag amuning nagagawa diri nga pangalan nga si Certain Boy Parsia sang barangay Kitinsalas Haro. Oo, basi hindi man ilagid sang grupo ya Joms nga upod ginila, basi upod lang nila sa profesyon. Posible man amo na ang dra kay gisik ka wala man sabi sisa to. Pero amo na nga base sa mga inmate to. So I mean sa mga preso sa sulod sa Haro PNP gin kilala nila sa kay Certain Boy Parsia sa Kitinsalas Haro. Tikon ng taon naton doon di man gid maglayo amo tamba ka mga barangay official nga siyang suspect daram landscaping barangay mo. Si ang Kitinsalas sila pet pa lang si may Simon Ledesma sa nasambit man nga distrito Bombodoni. So amo to ngati bangod nga nakilala siya kag nakuha na address. So nag-proceed ni ang otoridad adra sa puluyan mismo sang siling suspect kag ginistorya dito ang siling pamilya. Tapos nagtuad ang gidikanan nga pila na kabulan way makapauli ining si Boy Parsia adra sa ila sining puluyan kag amo man nagada ito hilibion tong gidikanan sini kaya amo na involved naman ang sining anak sa amo na aping kaso. Kay nagahilibion ang nanay kay involved naman ang iya bata sa mo nga kaso, meaning may mga previous pagid saya nga mga involvement Joms? Nagagwa pagid ang iya sining pangalan ini subject to be confirmed ha. Dari Bombodoni ang natabo to bla sa JNP balangagin to dugin hold up to bla sa nagligad to nga mga binulan. Draman sa Haro. Oo. Adrin sa may tabok so ba mo tilapit-lapit laman ni Kitinsalas.
Ang sa pagkabalo ko kay ang ibang tundakpan, ang ibang ay. Dara, amo na nga isa man da sa gina diri karon, no? Ang ginapagwadri nga amo ni ang certain boy para siya. Nga isa man siya sa suspect dira. Bumudone pero i-confirm tanay sa PNP kung ano ka pamatuod ang iniman sinig information nga ati amo ni ang nagagawa diri karon nga amo man ni ang sining nga pangalan nga isa man dira karon sa appear, no? Bumudone. Ang ginhimo diri karon sa barangay kay way siya sa lugar kag desidido man to magpasaka kaso ang tag-iya sa piso wifi kay ang pagpati basi duwa bala or maggrupo na sila kay based to sa una nga tabo diri nga pagransak sa piso wifi man nakuhaan man sa CCTV pero lain to yang persona. Bumudone ginambal diri sa ato ni Kawad Espinosa. Kag lain man subong ginransak man ining piso wifi kag ang gina-suspect diri ginasalan amo ni si Boyboy para siya nga nagpagransak to sa pila pagit ka mga pesto to, no, sa may Haro small market. Bumudone kay dulungan na tabo mo isa lang kaga. Akon kagahon lang ti siya man ang nakita sa CCTV. Miss amo ni siya ang ginalantaw diri nga siya na lang to nagpangransak to kay iban nga mga establishment to kun magkapesto adra man sa may Haro small market. Bumudone. Okay. By the way, ining natabo to sa may Giante Express sa Haro, Marso ni Jones na tabo. Dua dito ang suspect, pero isa lang ang nadakpan. Ang nadakpan to, amo ni si Libuna. Ang suspect nga nadakpan sang ginlagasto sa mga otoridad. Dito na siya nadakpan sa balay sang live-in partner niya sa may ginubatan na Liganes, ining si John Mark Libuna. Tipoy di Manila ni kunari pa ni sa ilang akusudiya subong pa-check man palantaw man to sa iya ang ang picture sining suspect da sa Haro subong to confirm kay sadto sang ginapamangkot ni sa mga otoridad daw hindi pa ni magsugid mo pero tiba si nakasugid na ining si Libuna. Bumojomar. Okay. Sanbay, no? Balik-balikan ta ang linya sini ni Bombo Jomar Villa diri sa aton sining pagpangalagan. So ining gin-identify subong nga suspect dira sa pagpangawat sa may Haro Small Market ang ginasuspitsahan man nga amo man ang isa to gali sa responsable sa pagpang-hold up sa JNT Express sa may distrito man sang Haro sa nagligad sining bulan pa sa Marso, isa niya sadto ka upod nadakpan nato iya sa aton sining mga otoridad. Ti nakuhaan gid gali sang kamera, sang closed circuit television camera, may footage nga na-secure ang aton sining mga kapulisan nga nakita ang ining si alias Boyboy nga suspect sa pagpangawat dira sa may area sang Haro pero i-check tani kun bala ang footage sang CCTV sa di nakita ang ining suspitsado nakuhaan gid bala ang aktual sining pagpangawat nga siya gitong nagrungkab sa pwesto to sa may karnihan sa may pwesto to sang peso wifi kag subong man sa donation box to sang CR ang peso wifi ni saton sining mga kabombo, no, naga-operate ni siya maka-access ka dira sang internet connection kung hulugan mo sang sinsilyohon o kung coins, no, ti depende na kung pila ang imo sini nga ihulog sini nga coins amo man na kalawig ang imo sini nga pag-avail dra sang internet connectivity or sang sining wifi, no, nga makatag sa imo sini sang internet connection. Ti patok ni sa patok ini sa aton sini nga mga pamatanon bala or sa mga kabataan, especially mga nagahampang ni sang mga video game sa aton sini nga mga kabombo, pero waya sila sa mga mayo sini nga mga gadget nga ti draya mismo pwede ka na makahampang kag stable lang imo iya sini nga internet connection kay may araabi sang data connection ikaw, no, ti sa mga iba naton nga mga kauturan nga hindi maka-afford sang amo sina nga mga luxury, ti diri ni sila iya naga
hampang sa mga PesoNet ni or sa mga may Peso Wi-Fi sining service. Ti sinsilyohon gid man sinadra ang makuha mo ba inanulan to nila ka bagtong ang mga pisoson to. Bongbong Jomar, please go ahead. Amuna diri mo doon at least kada dala bota ba sa Tirpango diri ka sa otoridad. At least may ara naman sila diri ka initial. Diri kag ti ginapanawagan nila nga ti amuna ang matabo dira karon posible nga ti regular filing na lang kay way man ni siya adra sa ila sining puluyan sa gipatikayon ining pilot operation sang Haro PNP station Bombodone. Bongbong Jomar, ang kuha to sang closed circuit television camera nga nakita dito ang ining si alias Boyboy, ang video nga ni nakita gid saya nga ara sa akto gid nga nagapangawat or daw circumstantial na to ang pagkakita abi sa iya basi nagapalayo na siya or kita siya nga may mga binagtong siya nga daw mga sinsilyohon abi ang dala. Anong plastada sining video, Joms? Hindi pagid abi describe diri ni Kagawad Bombodone pero ang mention diri nga ara siya sa area mismo no sa sulod sa merkado sang nag-check no ini sila ang otoridad sa closed circuit television Bombodone. Ipabati na black confirmation diri kay Kagawad Emmanuel Espinosa amo ni siya ang chairman diri sa peace and order sang Barangay Sibolides sa mapakigangutan sa Bombo Radio. Ang si Juan lang to kay Sinoto na. Ang inablos ni ka Sultan amo to nagpablatter piso wifi lang. Kaya sila desidido yung mag-file siyang kaso mo. So ano dayon ang natabo Kagawad? Ano akto ka pulis? Di pag kundi pagkato siyang investigator, yung pangita siyang kwanda siyang mga kundi pag yan makakapture siyang CCTV, yung mo siya kay Engineer Jaime, nagkato kami timing nga arang asawa ya. Upod kami ni Sir De La Cruz, amo to siya ni Sir De La Cruz i-approach, pag-approach ko, hiling ko sa asawa ni Engineer Jaime, hiling ko Nance, pwede kami kapangayo sang CCTV niya. Kaya mo to dahil yung panyaw, sige, mo to yung pakita. Ang itsura ya, mo to yung ni Sir De La Cruz, ang investigator sang Haro PNP. Bali na captured gilitsura na si TV? Oo, na-captured. Oo. Amo mato nga time nga ginsulod ito. Oo, bali 153 siyang kagahon. Wow, okay. Oo. Kaya mo to pagka kwanto, kundi na-captured to, kaya mo to yung pulo pamangkot. Yung na daw ka kwan, siyang gindala sa may gindala ni Sir De La Cruz sa police station. Dito sa mga inmate. Identify siya. Ay, sir. Identify ito sa mga priso? Oo, ay nga si Boy Parsia. Tapos, tagilin sa kuno? Tintin Salas. Sa may telecom, siyang telecom. Yung katuwa ka polis? Yung polis identify, Sir Bongbong Jomar nga bata, siyang bata ni Kaboy Parsia. Ato sa subongkap? So siya, kuno kay 4 na kabulan, way ka pulis sila mo. Way balik? Way ko na. Tinong matabo sila Kagawad? Siyang iloy ito kay Libion, ang kuha na to, maagi through barangay to barangay, tapos certificate of file action, kay tiyang natungdan, desidido yung mag-file kaso, tong biktima. Kay kaduwa na matabo mo, no? Oo. Siya man ang suspect sa una? Hindi, lain. Pero grupo man kuno nila suno sa pag binag-binag la. Oo. Bongbong Jomar. Batian diri Bombodone si Kagawad Emmanuel Espinosa. According kay Kagawad Espinosa, Joms, grupo man gali nila? Amo na ang information dira. Kiti kilala sa mo? Oo. So sa closed circuit television camera dito, sa footage, nakita ining suspect nga ara sa may merkado
mga pasado launa sang kaganhon. Yes, mag-ulang gin pa confirm kagin pa verify ta dire kay kagawad mo doon eh. Bali based sa kuha sa closed circuit television, dire ni siya nasiplatan sa karnihan. Alapit dire sa sa piso wifi ito lang gidrong kabya to. Oo, pila ganito Joms ang nadula sa karnihan? Ang sa karnihan ang nadula tuya ang naputos to sa plastic na Santos. Imahe sang Santos ang nadula. Bot silingon kinawat or posible kinawa dala to sa kinawat niya? Gamay ini siya nga pagka Santos nga naputos sa plastic. Oo. Ambal to katag-iya nga si Kagawa Julieta nga basi na salaan niya blang nga kwarta o kon hungod jagid nga kwaon na Santos bubudone. Oh, galing kay amo na abi sa mga negosyante naton nga iban Joms mo. Daw ilang nga panibad-o na for good luck kuno abi. Ti may mga kuan sila, may mga image ini sila ni Santo Niño. Natawag nila sinibala Joms nga Palaboy. Ti si Palaboy daw ginapa oribay na nila sang kwan sang puyo-puyo or pouch. Ang pouch ginasudlan nila na sinsilyo or kung hindi man gani ara sa kilid niyang sinsilyo. Aside sina magluwas iya sa Santos sa imahe sang Palaboy, ang iba na ya mga imahe naman ni Buddha Joms. Ang mga naga fungsoy bala nga mga negosyante naton. Ti si Buddha na may ara man na sang daw pro plato sa kilid niya daw or sa tubang niya nga ginabutangan man sa mga coins kay ti ang iba niya nga mga negosyante nagapati sa good luck ti amo nang ilang nga ginahimo hindi ayhan amo nang kinawat ni or ang posible gin kawat to sang suspect Bumudjomar. Ang na-mention na to pwede kagawad Santos bubudone. Oo. Ti anho niya tong Santos to? Mga muyo sa kon mga watsa or ang Santos sa ibaligya niya? At ito daan naman kuno to kay doon naputos na ganis plastic kay doon daan naman ganitong plastic kuno ba ni kagawad kapon? At ikon daan na Joms, ti ba si mga antik na to ba mahal na basta antik na Joms? Amo ganit amo to doon na tingala ganis kagawad. Pero ang mention pag dire bubudone Joms sa kwan sa karnihan amo na ang sa piso wifi mga pila to? Ang sa piso wifi hindi ko no magnubo sa hindi magnubo sa 100 kay do ligan si mana lang gin bago lang gin harvest to ang mga coins. Ang sa donation box hindi matumod kung pila sulod niya kay kada hapon ginaka sa outman. Oo. Posible nga may sulod kay tigin guba mo. Bala naman na siguro kung may sulod or wala kung kalungon niya. Okay. Ang sa piso wifi, hindi niya ang baga piso lang ginahulog gali bumbudon ni. Depende gali ni. Oo, daw mga 10 peso coins na Joms ang ginahulog. Ida mo? Oo, pero pwede man piso pero dulitot lang kuno nga mga minutos ni. Oo. Depende na tapos kung pilang ginahulog mo kung piso, kung pila lang na ka minutos, kung 5 ihulog mo. Malawig-lawig kung 10 ka pesos, malawig-lawig pagid. Ambot ka bato na sila sang may 20 peso coin man Joms mo. Basi 20 mga isaguro ka oras na ang gamit mo sang piso wifi may internet ka. Oo, kay may naman galing 20 mo no, may bilog no. Oo. Tiya mo na ang mention pag idre ni kigawad. Again, confirm nila galing ni si pamilya bumudoni. Ang video ang nakuha to sa CCTV nga tinakita to sa nga nagapam-flashlight nga do may ginapangita pla. Oo. Amo to nga gin-present sa pamilya asa pulis sa pamilya kagin confirm sa pamilya nga ti lagi man ay mata. Si boy para siya nga ti pila nakabulan nga way makapuli sa kasi nga palay pambutoni. Okay, sige. So at least na-identify o galing kay way gali dra sa area pero plastar na sang police ni ang complaint nga i-file para nga matuldo ka na once and for all kung amo gid man sina dra ang responsable sa mga seryes ang kinawatay galing kuti kung grupo no sila kaga bisan madakpan family ti basi may mga bilin pa ni nga mga upod ra kaga kung madakpan man niya si alias sa
boy-boy da basi ang iban to amo naman ang mabulo sa iya kag mga wat ti grupo na gali na da mga makawat sa Haro Jones. Ti amo na gani ang ginakabalakan diri kag ti mas kinapasangkat pa diri ang visibility man sang barangay Abamutoni. Kaputo ang balik kagawad kon nabutan sa Bikiti under para sa hot pursuit operation mo. Ako nabutan to sa bisbalay nila team sidring ginaresto na sa particular da at siya po to ang bali kagawad niya ti mga Paul na lanay sa regular filing. Apo ang natabo ay ang isa lang abi no nagpistido dire nga magpasaka kaso pero kung ipanto kung gusto nila pwede man porque wala ti ang pulisya how hindi mag-file kaso nga sila lang balaan man nila nga involved na gali ni sa or suspected nga involved na ni sa mga seryes ang kinawatay da kag ang ginakakulbaan tapagid si ni Jones kay according to gani kay kagawad mga kuging ni sila mo. Bod silingon gagamit siguro sang illegal nga droga kung amo gid man ang ginamini kagawad. Ti kon ga droga ka daan kag adik ka na ti gapangita ka sa iya nga dapat adlaw-adlaw da or kada pila ka oras da gagamit ka sang illegal nga droga ti way man sang ginapanagtag nga libre nga droga ginabakal na mahalang droga subong specially subong sako ang dinakpanay sa mga pulis tagdalag ko nga mga volume short ang supply guro subong sang Shabu ti ga-apply man na sa Shabu Jones ang law on supply and demand sa economics nga kun gamay supply damo gapangita gamahal na no ti kun way man ni sila sa mga trabaho abi nga mga permanente sila or trabaho nga regular sila kag trabaho nga bastante nga maka busog sa ila sila nga mga bisyo ti tendency ginila ni mga wat Jones. Ti budlay na kun gapangawat ang tawo bangod sa illegal nga droga kay hindi lang na iya sang pagpangransak piso wifi, pagpangransak donation box sa CR, pagpangawat santos ang ila sila nga sarang nga mahimo. No? Maglala pag sa ulihi malapuyot na nga problema para sa aton sini nga mga kapulisan sa peace and order sa ilang sini nga area kung hindi nila ni matap na subong palangadaan na Bumujumar. Ti amo na anon mo kun no gina alagas sa paginawa mo nga makatilaw apa po ni ang na-mention pag dili kagawad kay abot na nila mo mga amo nga mga modos kasi iga pangransak. Isa man dakno sa mga ginalantaw nila nga mga rason nga basi ang iban pala na perde sa mga panahon sa mga sa pagina gambling man ako ginalantaw nila nga rason man nga tinagapangawat ng iban abangod sa sugal kasi iba na perde amo na blang ati sa ilat to dumayara pa na matyan mo kaya mo na nga tiya pari kagawa niya dapat pasang karon pagkit ang pagpansay niya sa barangay agot sa ti maalikawan ang ining akasupong sinikor ng presidente kapag pagawat sa ilan sila nga barangay Puguton. Amo ni nga hindi niya pwede nga itugyan lang sang Haro Police Station sa mga biktima sang pagpangawat nga ma-file ka mo sang kaso or hindi na lang. No? Dapat nga padalman ini sa mga kapulisan kay ti ang implikasyon sang problema nga na jom sa kuan mo may implikasyon yang nga dako or may ara kumbaga sang impact sa bilog yang nga komunidad kay ti hindi lang yang nangawat na kay nangawat lang sa kay gutom sa or nangawat lang sa kay kuan siya kay kinahanglan niya gid ang kwarta kundi kung gapangawat kay bangod gapangita kwarta nga ibakal siya bo kay isusinel sa iya sini nga bisyo kung gapangawat kay bangod naadik sa panahor lain na nga istorya Bumujumar hindi mo na iya matugyan lang sa mga tagiya to sang karnihan sang piso wifi kag sa management sa merkado nga kung ma-file sila kaso kung hindi no kay mas dako ini nga problema mas komplikado ini nga problema sa peace and order dira sa may area sang Haro kung ini nga mga makawat kag grupo sa mga makawat ang involved pagidyagali sa iban nga mga criminal activities kag may mga bisyo. Amo na ginamba nila lang ati kun makatilaw ka na bupudonin sige na mo siya mo nang iban nga tikon way sang kwarta ti mangita-gitagi tamo na ang isak pamagi nila ang pagpangawat ti madasig ang kwarta ko na mo nang ang ibanda nga ginobra
Ti suwong ka pangawat pa lang sila. Hulaton pa sa Tagaharo Police Station nga makapamatay na ni sila sa ulihi kag isa dakpon, isa kasuhan. Amo gani ti amo man na ang gatatabok nga ti mayo na kay way man to sa may nag may nag resist ba nga nag bato kasi kun ano pa bla away Sige. ta bahay pubuton eh. Why sa may nagbato kay ti why man tao that time mo? May gakatulog kuno da sulod. Ati ba si Way Kabalo nga may kakatulog? Oo, basi way kabalo may gakatulog tapos way kabalo man ang gakatulog nga may tawo. Sige. Ini si Bombo Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. 14 minutos antes ang las 9 sa aga, standby kay balikan tadugan sining mga balita pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo. Mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3. Standard Time, 9 minutos antes ang las 9 saga, pabalik diri sa aton sini nga pagapangalagad sa Bombohanay Big Time. Ang probinsya sang Guimaras, ti siyempre kilala worldwide sa ila sining famous Manggahan Festival. Pero subong, hindi lang iya sang mangga or paho ang produkto sang Guimaras nga ila sining nga gina-showcase. No? Kay aside sa mangga or aside sa paho, kag aside sa ila sining nga Manggahan Festival, amat-amat naman sa karon nga nagadako kag nagakakilala na ang ining isa pa ginila sini ka gina-develop man sini nga mga main products ang isla sang Guimaras. Isa man ka prutas ang dragon fruit. No, ti ang dragon fruit ni nagapabugal man sang iya sini nga mga madamo nga mga sustansya nga maayo sa ikayong lawas ang tawo. Subong tuig sa aton sini nga mga kabombo, no, ginaplanuhan na sang probinsya sang Guimaras ang ila sini nga ikadwa na nga dragon fruit festival, no, second dragon fruit festival. In line sini man kaupon naton diri sa aton sini nga pagapangalagad ang aton sini nga mga koneksyon direkta sa may probinsya sang Guimaras, ang agriculturist 2 sang Provincial Agriculture Office sang Guimaras, si Ms. Judy Bolquirin, and subuman kaupon man naton ang Provincial Economic Development Officer sang Guimaras nga si Mr. Francis Hentoral. Live kamo karon via Zoom diri sa Bombo Radio Iloilo. Kaupon ninyo si Bombo Donny Digala, Miss Judy, Sir Francis. Good morning gid sa inyo. Mayong aga gid. Thank you very much Bombo Donino sa pag-imbita liwat sa amon sa sining programa. Mayong aga man sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio. Okay. Mayong aga. Bombo, kami mayong aga. Yes, Sir Francis, good morning gid. Oo, ara nagali subong sa Guimaras si Sir Francis. Ari na ko si Bombo doon. Oo, sige. Anyway, muning istoryahan naton gani subong ang ining may kantaran sa second Dragon Fruit Festival sa Guimaras. Aside sa Manggahan Festival daw, amo naman ning isa sa dako man ninyo sa nadrang event sa may Guimaras ang ining Dragon Fruit Festival. Ma'am Judy, Sir Francis, pwede mo kita may istoryahan kung ano ning mga primary objectives gid sa second Dragon Fruit Festival naton subong tuig? Thank you, Bombo Donny. Ang Dragon Fruit Festival sa Guimaras, ikadwa na ning tuig, no? Last year, September ni siya, pero subong August, kay ang kadamuan sa produkto giman sang dragon fruit sini nga mga binulan, no? So ang festival, balaan mo man ang Guimaras, makonsider nato nga festival island, no? Kay may Manggahan Festival, subong may Dragon Festival. Sa October, may National Bike Festival naman kami. Of course, may tourism celebration. Pero this time, ang Dragon Fruit Festival, the celebration niya sang mga
unique vibrant culture wala sa Guimaras sa agriculture, specifically sa dragon fruit. So bala man, I think sa Western Visayas ang damo dia na farms no nga ari diri sa sa Guimaras. In fact, may association ginaya diri nga Dragon Fruit Association sa Guimaras. So ini is a celebration of the bounties no sa dragon fruit as a primary commodity nga gina-promote sa Guimaras. So ang purpose ini ma-attractan ni makadtong turista diri sa Guimaras para mag-enjoy sang festival, at the same time ma-promote man namon sa mga investor nga kinahanglan gid suportaron ang dragon fruit no as a commodity. Si Judy will provide you sa tanan nga mga aktibidades nato no sa next week no, every weekend kag of course during the week in between the 2 weekends. Okay, thank you very much, Gid. Sir Francis, no, Bombo Doni. So sa Subong, we're getting bigger and bolder no sa mga activities namon as compared to last year kay nanungod nga it is a 10-day celebration. So we will take off tomorrow by costume fun run, costume fun parade no, wherein ang mga participants naton will wear their indigenous creativity no sa mga costume dragon fruit costumes. No, we have in stake big prizes for those who are joining us tomorrow. And then we had the usual agri-trade fair wherein damo kami sang aside from the dragon fruit that we are going to highlight sa agri-trade fair, other products of the province of Guimaras will be there to highlight, no, including the bangus and seafood markets, which will be on August 5, 11, and 12. So aside from that, we had this one because there are people last year really wanted to taste the dragon fruit, no, because ang iban sa aton siguro hindi pa aware kung ano gid ang sabor sang dragon fruit. So we had the dragon fruit. So for only 150 pesos, you can already taste one fresh dragon fruit, one serving, and then you have the choices of any dragon fruit drinks, smoothies, or ice cream, and 2 dragon fruit food products, no, of your choice. So that only covers on 150 pesos kung sa diin makatilaw na sila sa mga nasari-sari nga mga produkto sa dragon fruit. So that would be on August 5, 12 and 13 at 11 to 9 a.m. to 11 a.m. So that would be open. And then we had the dragon fruit classroom. Kung sa diin ang mga gusto maghibalo sang kung ano bala ang mga dragon fruit, paano bala mag-produce o mag-produce ng dragon fruit, they can come over and to learn, no? We had also do it yourself thing, no, nga pagkatapos sila lecturean kung ano ang magtanong sa dragon fruit, they had the opportunity also to learn how to plant it. So that would be on August 6, 7, and 8. On August 9, we had that dragon fruit food processing kung sa din tuluan naman nato ng mga interesado nga magtuon sang how to make dragon fruit processed products out of dragon fruit. So that would be open for everyone. So we'll provide snacks, no, out of dragon fruit also for the first 50 participants. Also, we had the package tour for our interested guests and tourists, no, that would be on August 7 in 8 and 9. So one of our big guests, dragon fruit farm here at the NJST owned by Mr. Bonnie Tespoer. And to talk about the International Business Forum, I would like to give it to Sir Francis Interal to elaborate it more. Bombo Doni? Sige. Sir Francis? Sige. Ang isa ka special feature sa sining festival, may International Business Forum kami ang dragon fruit farming. Balan festival nga hindi lang sa turista, para man sa mga prospective investors. Sa August 10 na siya, may mga speakers kami from, of course, online, no? Costa Rica, Brazil, duha ka Brazil. Ini-sponsor din siya, Bombo, sa isang
of course ang Philippine Dragon Fruit Association, sang local namon nga Dragon Fruit Association, Growers Association, of course ang province of Guimaras, sang Department of Agriculture, specifically ang Bureau of Plant Industry under its High Value Crops Development Program, no? Ari diri opening remarks si Director Glenn Panganiban. Tapos of course may mga messages of support man sa aton nga mga national government agencies, no, ang DA, si Director Dennis Arpia, si Engineer Rowan Hilongga gininbitar manamon, kag si Director Ermelinda Polientes ng DTI. Ini nga mga amonitani ang isa ka forum nga tanawon ta balang potential sa dragon fruit farming kag anong himuon naton para mabuligan naton ang mga dragon fruit growers or mga fruit growers in general. Kag makita naton nga there is a big market, actually international market for dragon fruit. Oo. By the way, Sir Francis, nga from Costa Rica and Brazil ang aton sini nga speakers as this relation sa kung ano iya ditong industriya sa dragon fruit abi sa ila sini nga mga pungsod, sir? Gusto naton ma-share man sa mga Filipino naton nga mga dragon fruit growers kung anong mga production, processing kag marketing practices sa ilang country. Kaya I think ining Brazil, Costa Rica may mga namin sila nga mga models, no, sa mga business model nga paano nila gin-promote worldwide ang ilang dragon fruit as a commodity. So kami man na siya mamatian kung ano mga practices nila kay base pwede man naton ma-adapt diri sa Pilipinas, no. So ang nagsuggest ni actually Bombo Donnie ang Philippine Dragon Fruit Association, no, sa Philippines. Kay daw may mayo ang connection sa ining Philippine Association with our Guimaras Dragon Fruit Growers Association. Actually, ang major sining nga ginagaobra sini sang aton nga business forum, hindi lang ang provincial government of Guimaras nga headed by Governor Raman Nava, kundi ang Dragon Fruit Association niya sa Guimaras. Do sila gini bilang nagapanginikasog nga may forum kita para matagaan oportunidad ba ng mga gusto mag-grow sang dragon fruit para mabalaan nila kung ano mga maayo nga mga international best practices man. Okay. Of course, ti ang Guimaras very well known gid sa mangga, sa mangoes. Basta maghambal ka nga Guimaras, ti may ang brand niya kanis Guimaras Mango mo. Laing gid paghambal nga Guimaras Mango. And yet, ari gina-promote naton sining dragon fruit naman as one of the major industries man naton dra. Ano ang nakita ninyo sini, Miss Judy, Sir Francis, nga potential abi para sa Guimaras ang sining Dragon Fruit Festival ni sang pag-develop sini nga industry, diin niya ni nga direksyon abi dalon ang Guimaras kag ano daw ang dragon fruit ni target naton nga mangin ka-level niya or mangin at par siya sa popularity sa Manggahan Festival or basi pwede niya ni masurpass ang Manggahan, Sir Francis, Ma'am Judy? Sige. Ang tagline sa Guimaras sa ng mangoes and more. Wala Bombodoni nag-informal survey kami sa mga mga tourist kag investor kung maghambal gani kita nga Guimaras ang ilagi niya nga una nga manumduman ang mangga. Pero of course beyond mangoes may damo man nga mga fruits, no, potential diri sa Guimaras, no. Amo ni biyang dragon fruit. Kaya I think ang nature sa aton nga lupa diri sa Guimaras really conducive, no, for dragon fruit farming. Siling nila kuno mas matamis kuno ang dragon fruit sa Guimaras, no? Just so, like mas matamis ang mangga sa Guimaras ang sa any other mangoes produced elsewhere, Sir Francis? Yeah. Exactly. Kay may na siya, may GI na siya, no? May geographic indication na siya na sigurado naton nga kung may geographic indication ka ang ginatawag nga Guimaras Mango, ginasigurado ginamon ng sweetness, ginasigurado namon ng length of time nga ang iyang freshness kag iyang quality bala. So mo diferensya kung ang
nga mas mahal-mahal gamay ang mangga sa Guimaras kay ginasigurado nato nga quality ang fresh mangoes nga gina-produce. So same man Similarly, sa kasi dragon sorry. fruit. The same man sa dragon Similarly, fruit. amo man na i-promote natin sa dragon fruit. Adding to that, Sir Francis, no, ang ating dragon fruit usually had already developed a package of technology. So, mahapos na lang siya promote, no, kay may mga package of technology kita. So, ang province ng Guimaras, although we could not compete to other areas in the Philippines, no, parehos ang Ilocos Norte, wherein they have the biggest area. Pero ang masiling namon, siguro we can compete in the quality but not on the production side. Ang kwalidad like our mangoes, ang kwalidad man sang dragon fruit diri sa probinsya sa Guimaras. Okay. So paano naton dra ma'am sa Provincial Agriculture Office sa Guimaras, paano naton sini mapasiguro nga ang production naton sang dragon fruit ma-sustain ginaton? I don't know, ano ni seasonal man ni siya ang dragon fruit or whole year around ning iya sini nga pagpanguma pag-abot sa or pagpamunga rather pag-abot sa pag-sustain sang supply bala. Miss Judy, paano natin ginahimo sa Guimaras? Bombo Doni, ang production ng dragon fruit, usually 6 months na siya nga period. However, ang months ng July and mid-August is usually the peak season. So, ang manabi lang sa diri, kay mismo man ang amon diri nga mga dragon fruit growers, amo ang nag-set sang date. Tungod nga gusto nila nga abudan siya gid ang fruit sa Subong Dragon Fruit Festival. So they had prepared 8 to 10 tons of dragon fruit for everyone to enjoy sa singing festival sa Bombodoni. Okay. Ang porsyento ma'am sang dragon fruit production sang Guimaras kung i-compare abi sa ibandra nga mga agricultural products or fruits or high value crops nga gina-produce ninyo sa Guimaras, ano kadako ni siya nga porsyento ma'am ang sa dragon fruit ninyo? Sang last year, Bombodoni, sa hinabalaan namon, no, we have about only 4 hectares, no, sang dragon fruit. But now, because of sa bulig man ninyo sang last year, no, sa pag-promote man sang Dragon Fruit Festival, nag-increase na subo ang amon hectarage, which is mga more or less 28 hectares na sang dragon fruit subong diri sa probinsya sang Guimaras. So, in terms of the production sa subong tuig, we are expecting about 15 tons ng dragon fruit for the whole year, no? So gabay pa nga ma-sustain na namon kay subong mga iban mga bag-o pa lang bala nagumpisa, so they would start it would take them less than a year for them to produce Bombodoni. So we're expecting a higher what produce next year, I suppose kay naga-increase man ang number of hectares namon or area for dragon fruit sa probinsya sang mag 15 tons ma'am, that is 15,000 kilos of dragon fruit nga gina-produce ninyo dra. Bombodoni. Sige. Lastly, Sir Francis, Miss Judy, inyo sini nga pagpangagda sa aton sini nga mga kauturan nga nagapamati kag nagalantaw man subong sa Facebook Live sang Bombo Radio Iloilo sa aton sini nga diskusyon nationwide and worldwide sa sining second Dragon Fruit Festival sa Guimaras, Sir Jody or Ma'am Jody and Sir Francis. Bombodoni, so madamo gid salamat so sa tanan naton nga tagpalamati, no, especially those who are watching right now over the Facebook. Gina-imbitar gid kamo namon sa ikaduwa namon nga Dragon Fruit Festival nga magasugod buwas hasta sa August 13. I hope you could come and enjoy our activities, no? Kagang hindi lamang ang mga ang dragon fruit itself, but you can learn so many things, no, about our dragon fruit diri sa probinsya sang Guimaras. So gina-imbitar ginamon ng mga neighbors namon dira ang mga probinsya, ang mga taga Negros Occidental, Capiz, Aklan, Antique nga pud gid sa amon sa subong sa ikaduwa namon nga Dragon Fruit Festival. Sir Francis? Luwas sa ginhambal ni Judy, no?
kadto ka mo sa Guimaras kay luwas sa mga classroom, sa testing, sa costume parade, may music live performance na kami. May mga banda kami sa kada sa weekend, no? Yeah, yes, sir. Para ma-enjoy man ang mga turista nga magkanto diri sa weekend sa Guimaras. Luwas nga mag-island hopping, magkanto sa beach, mahapit sila sa diri sa provincial capital, maninda sa among trade fair, kaya mag-enjoy sa music nga will be made available sa aton ng mga turista. So, thank you again, Bombo Donny. Thank you sa Bombo Radio, sa Department of Agriculture, no? Sa opportunity nga ginahatag ninyo sa province of Guimaras. Nagapasalamat din on behalf of Governor Raman Nava kay ang tanan namon nga mga opisyalis diri sa oportunidad nga ma-share naton ang Guimaras through this particular festival. So I hope makadto sila diri sa Guimaras starting this weekend, and of course every day available, and another weekend of fun, no, following week. Sige. So madamong salamat po mo Donnie. See you in the next time, no, nga mga oportunidad magkita kita. Sige. Thank you, Gid. Sakay Mr. Francis Central, ang Provincial Economic Development Officer, no, sang probinsya sang Guimaras, kag si Miss Judy Bolquirin man ang agriculturista to sang Provincial Agriculture Office sang probinsya sang Guimaras. Sa ilaning second Dragon Fruit Festival, magasugod na buwas nga adlaw. 11 minutos na nakaligad sa alas 9 sa aga. Pag balikta, may nabaton kita sinidring reklamo sa Bombo Radio, no? Take note ha, kag pamati gid sa aton sini nga mga public school teachers nga mga manog-retire na bala sa ilang sini nga serbisyo, kag nagalaom nga ti after nila sang retirement, ma-enjoy nila siyempre ila sini nga mga retirement benefits, kag ti amo nang ila sini nga retirement pension. Kay basi bala matabo sa inyo ang natabo sa isa nato ni ka ari gani retired school principal ini sa probinsya sang Iloilo. Nag-retire na siya, nag-process na siya sang iya sini nga retirement papers, and hoping after sang iya sini nga more than 40 years, no? More than 40 years ka serbisyo sa Department of Education, serbisyo sa gobyerno, no? Kag maani na kuntani siya sang mga benefits man nga due man sa iya, kag deserving man nga mag-earn sining mga benefits after sang 4 ka dekada niya sining nga serbisyo sa DepEd, sus nalugawan. Kayo ay ma-aprobahan ang iya sining retirement kag particular ang iya sining pag-claim sang iya sining retirement benefits, ang iya sining pension, no? Kay waay na settle or may discrepancy sa record sang iya sini nga previous nga mga loan, particular sa Provident Fund sang Department of Education, no? Tisin odra ang mga public school teachers naton nga manog-retire subong ka process ang ila sini nga mga dokumento or sa mga aktibo pa nga mga teachers nga may mga loan sa Provident Fund ni sang DepEd, kag ti daw abi nyo daw regular man ninyo sini nga pagbayad sa loan nyo, kay man salary deduction man imo automatic na, no? Uway mo pa na bato ng imo sining bulanan nga sweldo, kinsinas mo da, may buhi na ni sa imo sining sweldo para ibayad to sa imo sining loan amortization sa Provident Fund, no? Take note kag standby kay plastar tani karon sa aton sining mga kabombo, sa aton sining pagbalik ang ining ginpabombo nga problema sang isa ka retired school principal sa Department of Education. Balikan tara pagkatapos sa mga pahanumdom. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Nalipay gid kami kag ang bug-os ko nga panimalay sang nabatian sa Bombo Radio ang akon ngalan nga nalawagan bilang third prize winner sa Swerte sa Palengke 2023 promo balde-balding papremyo na may kaspa. Ako si Peter Jan Sombilon sang Barangay Lupisay na Norte,
La Paz, Iloilo City. Nagdaog sang 3,000 pesos. Nga kas sang July 29, 2023 sang first weekly draw sang Swerte sa Palengke 2023 promo. Ari, isipon ko 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos. Orokan ang gingamit ko nga proof of purchase. Dako gid ang mabulig sa akon nga nadag-an kay ibaka ko ini sang akon maintenance nga bulong kag idalawat sang bugas kay tama gid kapigado subong. Kami gapasalamat gid sa Bombo Radio Philippines kag sa mga product sponsors. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan
ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto.
Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala ini umpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas
agud makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa Biblia. Tanner time 30 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 saga pabalik diri sa Bombo Hanay Big Time. Sa mga kabombo naton bala sa mga mahulog pa sang ilan sini nga mga entries sa swerte sa palengke promo 2023 sang Star FM kag Bombo Radio, balde-baldeng papremyo na may cash pa. Ang aton sining masunod nga palengke draw sa maabot sining Sabado, Agosto 5 sa gyapon lasay sagat ug toblas saga ina dra kita sa may area sang Haro Small Market, no? Salawat dra sa may merkado sa may distrito sang Haro. Gani maghingagaw pa ka mahimo sa inyo sining nga mga entries kag sa mga studio promo participants naton ang aton sining patrol sumo nagalibot sa mga kabanohanan sa probinsya sang Iloilo para magpangolekta sa inyo sini ginahulog nga mga entries. Ang aton sini nga promo nga swerte sa palengke 2023 sa diin 6.5 million pesos ang total prizes nga ginapanagtag nato nationwide. May 3 ways to win ini. May tatlo kamo ka pamagi kag ti tsansaman nga magdaog sa aton nya sining weekly draw kada Sabado. Una diri sa studio draw. No, sa studio draw, kabilugan ina nga 15,000 pesos nga cash ang aton sila ipanagtag nga mga papremyo. First prize sa winner magabaton sang 5,000 pesos nga cash. Second prize sa winner magabaton sang 4,000 pesos nga cash. Third prize sa winner 3,000 pesos nga cash iya sini nga madagaan kag may tatlo pa kita nga mga winners sang consolation prizes nga tag 1,000 ka pesos kada isa. So bali sa studio draw or amo ni ang mga promo participants naton nga nagahulog sang ilan sini nga mga entries dira sa mga drop pack center sa aton sa kabanohanan o kung mga nagahulog sang ilan sini nga mga entries sa mga R. Florete franchise sa diri sa area ya karon sa syudad sang Iloilo or ang mga nagahulog man direkta sang ilan sini nga mga entries diri sa studio sa broadcast center sang Bombo Radio, amo na ang mga entries nga qualified para sa aton sini nga studio draw. So dra naton bunuton ang ining 6 ka mga winners naton tanan kada Sabado sa aton sining studio draw. Aside sina, ang hubon sang Bombo Radio nagapadulong man sa pili nga mga merkado kada Sabado ini sa duration sa aton sining promo sa diin masobra 10,000 pesos man nga mga balor sang papremyo ang aton sining ipanagtag kag again sa Sabado gani dira kita sa may Haro Small Market magapanagtag sang libo-libo nga cash prizes kag balde-balde nga mga papremyo. Sa palengke draw naton, sa raffle draw naton ra may napulo ka mga winners nga magadaog sang tag 500 pesos nga cash prize kag tag 800 pesos nga balor sang gift pack bali 1,300 pesos sanan ang kabilugan nga balor sang premyo nga babaton mo da. Ang gift pack ginalakipan ina sang isa ka balde sang Orocan, may 2 ka pack sang kumeya nga pansit, may 4 ka pack sang Lifebuoy bath soap, may 3 ka pack sang Pond's moisturizer, kag 60 pieces sang 40D vitamins in soft gel, no? 60 ka bilog ti kun isa ka lang sini ang matumar sang sining 40D vitamins sa soft gel, kun once a day ka sini nagatumar baud 2 man ka bulan nga konsumo mo sini. Or kung i-share mo na kay Mrs. mo or kay Mr. mo, ining 40D vitamins ti isa ka bulan yung konsumo nga 2 ang ining maragaan nyo sini nga premyo. Aside pagid sina, may palengke draw games man kita, may mga pahampang kita dira sa merkado, may video key challenge kag iban pagid sini nga mga games nga gin-preparar sang Bombo Radio. Gani magpasakop man kamo sa nadra kay may tsansa man kamo sa nga magadaog sang additional nga mga papremyo kay sa aton nga mga pahampang may kabilugan nga 2,000 pesos nga balor sang papremyo
nga iga panagtag kita dra sa inyo. Kag syempre may grand draw man kita. Sa aton sini nga grand draw, dalagko pagid nga mga cash prizes ang nagahulat sa maswerte nga mga grand draw winners. Kay kada area may madaog sang guaranteed cash prizes. Bot silingon sina diri sa Iloilo may sigurado na yung daan nga magadaog sang major prizes kag consolation prizes. Sa major prizes naton ang first prize 20,000 pesos malang ina nga cash, no? Ti sa 20,000 pesos ngani pila naka kanding sang or tinda isang kanding ang mabakal mo kung gusto magsagod-sagod sang kanding kay lapad ang mga hilabunan sa inyo sini nga ugsaran ti buyan mo ng kanding sa aton sini nga mga kabumbo harabo na sang kanding sus dasig lang magdako kanding mo or pwede man mabakal kada sang idik sang baboy kay maripapirate ka sang imo sini nga backyard piggery, no? Ti sa 20,000 pesos ni damo na ning mabakal, makabakal ka pa sang feeds or sang bahog sa imo sini nga baboy kun ibakal mo man isang lechon manok kag litro sang soft drinks ti sus kadamo-damo na ni pwede ka na sini makapapista sa inyo sini nga barangay sang mabakal mo ning lechon manok, no? Kag ikaw pa ya mismo makapili kay kun kaisa katilaw ka man lechon manok bumugris ang ginahatag bala pero mauro aslo man iti nagpasar na mo 20,000 pesos ina first prize, no? 20 pesos nga cash prize. Second prize magadaog sang 10,000 pesos nga cash prize ang winner sa nadra. Ang third prize winner magadaog sang 5,000 pesos nga cash prize kag may 5 ka mga consolation prize winners sang tag 2,000 pesos nga cash kada isa. Gani sa mga kabumbo naton dra, no, sa mga studio promo participants, sa mahimo nga mahulog ang entry sinyo sa designated drop box centers naton. Sa mga palengke draw participants naman naton, sa Sabado dalan yung inyo sini nga mga entries dra sa Haro Small Market. May designated drop box center man kita dra subong pwede man kamo sina dra makahulog na yung daan sa Haro Small Market. Magtipon sang madamo nga mga proofs of purchase para makahimo ka sang mas madamo paging nga mga entries kag mas dako ang imo sini chance nga magdaog sang libo-libo nga cash kag balde-balde sini nga mga papremyo. 37 minutos na nakaligad sa atak ng alas 9 sa aga. I-check nato ang report ni Bombo Rojane Los Bañas Gallarde. Gin pabombo ini sa isa ka retired school principal nga nag-retire na sa serbisyo after 40 years man nga pagpangalagad sini sa Department of Education who rose from the ranks halin sa entry level siya nga manunodlo, no? Teacher 1 hasta nga pungko as school principal sa isa ka banwa diri sa probinsya sa nga Iloilo. Problema kay nag-retire na siya, masobra isa na katuig, but until now ang iyaya sini nga retirement benefits ginahold pa. Kay may ara pa siya kuno sang liabilities, no? May utang pa siya kuno nga why masettle, but as far as he is concerned sa pagkabalo niya nasettle niya nang iya sini nga mga utang, no? Partikular ang sa iya sini nga loans sa DepEd Provident Fund, no? Sa mga kabumbo naton sila dra subong nga mga manunodlo basi kamo may mga Provident Fund loans man kamo subong kag ongoing ang inyo sini nga pagbayad sang loan amortization or basi may mga past nga mga DepEd Provident Fund loans kamo nga binyo na impas nyo na, no? Pero ti check ya siguraduhon yon nga na record tong inyo sini nga mga ginbayad kay basi bala matabo man sa inyo ang ining natabo sa sining isa naton karon ya kakabombo nga ari gani retired school principal pa, ha, no? Natabo gani ni sa retired school principal, how much more sa mga ordinaryo naton sining nga mga manunodlo sa rank and file. Ang Provident Fund sa aton sining nga mga kabombo ginpainin ni sa aton sining nga gobyerno para nga maka-provide sa mga officials and employees ang Department of Education, both sa mga teaching and non-teaching personnel, nga maka-angkon sila sa mga benefits and loans nga kinahanglan nila sini sa tion sang emerhensya. For example,
may na-ospital sa ila or siyabi na ospital or may himata siya nga na ospital, ti syempre gasto sa ospital, no? Pwede siya maka-loan sa Provident Fund. Maeskwela bata niya sa private school, may tuition, pwede siya maka-avail sina dra sang education loan. No? Nagyan sang bagyo ila sini nga balay or gusto niya lang sini nga ipa-repair ang ila sini nga balay, padugangan niya sang palayas, duaon niya iya sini nga banyo or comfort room or padugang sa sang isa pagid ka kwarto kay bagong bata si misis niya or siya bagong bata manabi. No? Kung babayi ang teacher, para nga may ara sang room para sa kay baby sa dugang nga miyembro sang pamilya, no? Pwede man sa ka loan ra sa for house repair or improvement sa iya sini nga balay abi. Kagiban pa sini nga mga kinahanglanon niya nga ti pwede niya gid ma-avail ang financial support abi through sa loan sa Provident Fund. No? Isa lang ni sa madamo nga mga pwede nga madalaganan sa aton sini nga mga manunudlo mo sa ila sini nga mga loans, no? Iba nga daan naton sini nga mga public school teachers, damo man isang mga loan, amo ning ginahambal nila nga mga loan donors bala. Loan donors kay ti loan dito, loan doon, pero ti hindi man lang iya sang mga manunudlo naton ang wala to ang loan mo. No? Iban nga mga government officials, ti amo mana, may loan gani nga city councilor. Pero religious man niya sa pagbayad. Mga private employees, ti nagaloan, waya sang may malain sa loan kun insakto malang yung nakadtuan sini. Sa aton sini nga mga kabombo, in fact, ang iba niya nag-avail sang loan para nga magamit sa ila sini nga mga investment para nga mangin financially secure or stable pagid sila later on, no? Ginagamit ang ini nga mga available man nga mga means para sa ila. No? Ti amo ni ang Provident Fund sa aton sini nga mga kabombo, ang pondo nga ginapain sa nga gobyerno para sa Provident Fund naghalin ini sa mga nakolekta bala nga mga service fees, halin sa mga private lending institutions, ka mga insurance companies. So kolekta ini nga mga service fees, gina-deposito sa National Treasury, kaga later on ti amo ning gina-request for release, no? May gina-issue sini nga notice of cash allocation para sa DepEd, gina-release ini sa DepEd Provident Fund or DepEd PF, kag ang pwede sinadra nga ma-loan sa isa ka DepEd personnel sa Provident Fund sadto pwede sa maka-loan 100,000 pesos maximum. Pero kung may ara sang emergency, on top sina pwede pagid sa maka-loan sang additional 100,000 pesos. No? But sang 2020 bangod sa COVID-19 pandemic, sa aton sini nga mga kabombo gin pasakaan pagid ni or sang 2022 rang rather last year. No, gin pakasakaan pagid ni ang ceiling sang Provident Fund loan para dugang maka-assist sa mga manudlo naton kag sa mga non-teaching personnel. Sa ila sini nga mga kinahanglanon pinansyal, tigin himo na ini nga up to 200,000 pesos. No? For emergency. So kabilugan, maximum nga 300,000 pesos ang pwede nga malon sa isa ka DepEd personnel under sa Provident Fund. Kay ti nagligad nga dato nga COVID-19 pandemic, damo man sa mga manunod naton sini ang ti nagkinahanglan man sang duga nga bulig pinansyal bangod man sa pagpamigado sa aton sini nga mga kabombo, no? Kag ang pagbayad sini isang manunudlo sa iya sini nga Provident Fund loans, ti pareho man sa sistema kung nag-loan siya sa GSIS niya, sa Government Service Insurance System,
GSIS loan, kung nag-loan siya sa Pag-ibig, no? Pag-ibig fund loan, no? Or ano pagid sinadra nga iban nga mga loans nga may ginalunan siya nga ang arrangement is salary deduction. No? TY panaya ka withdraw si teacher or si DepEd personnel sang iya sining sweldo sa kinsinas kung natuunan nga inugbayad niya sa iya sining loan amortization sa iya sining loan, kaltas na nga daan niya sa iya, automatic salary deduction. No? So, bot silingon, why niya sang palagyo si DepEd personnel kung may provident loan siya, kay why pa yan na hawiran ang bilin sa sweldo niya. Nagkaltas na iya sinadra si provident loan para sa iya sining amortization. Di ano yung natabo sa isa nato ni ka retired school principal. No, nga amo niyang rason karon nga ang may problema sa iya sining retirement. I-check ta sa detalye sang report si Bomboro Jane Los Bañez Gallarde. Bomboro Jane sa report, please go ahead. Nagpabombo ang retired principal diri sa Bombo Radio matapos nga dawla na siya paggalaom kon sa diin siya makadto parang magpangayo sa nga bulig kon paano masabat ang iya sining problema bangod nga suno sa iya ginahimo siya nga pingpong, ginapasa-pasa siya sa nga Department of Education Region 6 kaga sa Division of Iloilo kay ang iya sining mga papeles, although nga siling retired na siya, nag-process ni siya sa iya sining mga dokumento para sa iya sining mga benefits o galing kay hindi pa ini maklaro kaga hindi pa mahitso bangod nga ginapahayag nakibot ini siya nga may ara pa siya balayran sa iya sining Provident Funds loan nga nagikan niya sa Department of Education. Kay suno diri sa iya, considering si Sir Jerome Gatunggay, Principal 3 ini siya sa Bingawan National High School, kag ginapahayag nga ti under ini sa Division of Iloilo, ang ining Provident Funds loan sa na-mention mo gani kay Bombo Doni nga iya ini sa Department of Education Region 6 nga ginahatag leeway sa mga maestro para nga maka-loan na sila diri maka-augment sa nga ila sini nga mga pila ka financial assistance sa ila sa adlaw-adlaw nga tanan nila kay ti ang mga maestro naton butagid ni loan na sila mo loan diri loan na didto kag may mga estudyante kay kun hindi sila mag-loan iti way man sila kuhaan pa nga iban nga mga source ng income nila hindi nila gid mapa-eskwela sa kolehiyo ila sini nga mga kabataan. So amo ni isa sa mga rason. Excited ini siya kay tiyamakon mo for pila ka years bala nga service niya sa gobyerno, 41. Excited na ni siya nga mag-claim sa nga iyan sini nga benefits sa Bombodoni si Sir Jerome Gatunggay, pero kasubo nga hindi iya pa makuha kag ginapasalig ini siya sa nga Division of Iloilo kung saan umahatag ang mga dokumento. Kay naga-appear dire sa iya sa nga Department of Education Region 6 nga hindi pa cleared iya sini nga mga papers kay may nagagawa dito nga sa Provident Funds loan niya bisan na retired na ini siya may ara pa siya nga existing loan. Tisili nga how come nga may ara ako existing loan kay nakahatag ang Division of Iloilo pagi sa ila sini nga accountant 3 nga si Mr. Roy B. Castro Jr. sa certification nga wala na siya balayran bangod nga nabayran niya na pagi sa pagkaltas sa iya sini nga salary ang ini nga Provident Funds loan. Di kay wala naga-appear dito sa Department of Education Region 6 ang ini nga mga dokumento paano nakahatag the certification ang Division of Iloilo. Amo ni ang pamangkot, amo na nga na-mention kay na ni Sir Jerome Gatunggay nga ginahimo siya nga pingpong kay sila lang gid na nakahibalo mo. Although nga balaan ni Sir Jerome Gatunggay nga wala na siya loans nga mga nabili na dire, sigurado ini siya kag-excited gani sa pag-claim sa nga iyan sini nga mga benefits kaga sa pag-process ng mga dokumento ti how come nga may ara pa ti makon mo may ara pa siya balayran nga mga 200,000 plus kag iba nagahambal dito sa opisina nga sir bayran mo na lang kay ti
for 41 years sa service dako nagawa ang kulahaon ni sir. Sining yati paano ako mga nga abayran ko kay nagloan ko gani na kay kinanglanon ko sang una ang kwarta kagasta subo nga ang abayran ko kag inyo niya katungdanan nga mahibaluan na dira sa inyo nga mga records nga wala pa ni nabayran kay sa ako niya pagkabalo na bayran na ini kag na certify na gani sa nga Division of Iloilo nga cleared na ang iya sini nga Provident Funds loan. Pamatian nato na diri ang pagpabombo ni Sir Jerome Gatonggay. Ang akon nga gindala diri sa inyo nga igtalupangod nga tani matagaan sang nagakaigo nga solusyon pagi sa inyo programa kay nagretiro ako sa serbisyo bilang isa ka empleyado sa DepEd. Ang katapusan kong item is position is secondary school principal 3. Ang item na kon sa Bingawan National High School. Nagretiro ako sa service. Last school ko nga ginrenderan service was Putotan National Comprehensive High School. April 16, 2022 was my last day of service. So meaning effective April 17, 2022, I am no longer service connected. So ginhikutar na kon ang proseso sang akon nga papilis and then naglawig may mga requisitos nga dapat ako i-comply sa Division of Iloilo until sang chimpo ni Ma'am De Los Reyes ang then Superintendent sang Schools Division of Iloilo, gin-endorse siya ang akon papers for application of retirement sa regional office dated January 11, 2023. After several weeks or months, nakalabot sa regional office, na pending ang akon nga papers na hanungod nga ginapangitaan sang regional office ang Schools Division of Iloilo sang mga supporting documents balaan mo ma'am sang chimpo nga nag-render kita service sa DepEd may mga kabataan kita nga naga-eskwela sa kolehiyo and the only source of income our family have is through our remuneration or salaries sa DepEd. So hindi kaigo ina nanungod nga nag-iliskwela ang kabataan nagdulungan sa college. So nag-offer ang Division of Iloilo sang Provident Fund loan whereby kung qualified ikaw, ma-apply ikaw through the screening committee, it is approved by the superintendent. Ang amount nga ina halin ina sa regional office gina-allocate sa kada division. Kag ang tanan nga mga empleyado kag maestro sa kada division are qualified. So depende ina sa capacity sang pagbayad sang isa ka empleyado or isa ka principal at that matter. So, ang akon is cambio ako from one school to the other. And that is based through salary deduction. So, gapamangkot ako sa ila nga ang maisyo sa akon ang Schools Division of Iloilo sang clearance and eventually i-endorse the same papers sa regional office kung may balayran pa ako. Logic would tell us, dira pa lang sa Division of Iloilo, hindi na makagawa ang papilis mo kung may balayran ikaw. So ang ginabasihan naman niya sa regional office is that record showing coming from Schools Division of Iloilo of the summary of payments made during the time nga nag-render ako service. Siling ko, that is beyond my control. Kay pagkaltas sa imo salary of the succeeding month or present month, ginakaltas ina, ginakolekta ina sang disbursing officer or accounting section, ginarimit sa Division of Iloilo. How could nga may ideya ikaw kung diin nga nagakadto ang mga resibo? The truth is, no one except Division Office is privy about the payment made. Ang akong pamangkot nga ang kabudlay gid pangitaon sang resibo. Pangkot.
sa aton sini nga mga kabombo nga ang mabudlay pangitaon ang resibo. Kaya hindi wala nato ng gobyerno, grabe ka id-id ni Bombo Doni mo. Amo Mako mo gani. magkadto kaya sa mga opisina ya, papel ang ginabasihan. Ari nga ara lang da sa sulod di nagkadto. Daw hindi lang ni isang isolated incident siguro Bomboro Jane Yes, kay oo. while naga-report ka, while ginaprastar mo ni nag-comment kinang isa naton si Nedrica Kabombo. Public school teacher man gorone kagati nakarelate kid sa Bomboro Jane. Ang iyang comment, good morning Bombo Radio, amo na ang budlay sa ila kay hindi ma-approve ang retirement mo kung hindi ka ka-secure sang payslip nga makita ang imo deduction. Ano wala na sila copy sang amon deduction? Hindi man na mag-stop sa amon payslip kung wala kami ka full pay. Halin sang una, amo na ila obra. Tapos gid. Halin panigali sang una. Meaning damo na ni ang mga naka-encounter sa nga mo ni nga problema. Ang may mga information kita nga damo gid man ang naka-encounter sa sini nga problema, iban ginapang bayaran na lang kay kadugay bala Bombo Doni. Pero makon mo timo nga ti nakabayad ka na sini, bayaran mo paliwat, nag-loan ka gani kay wala ka kwarta. And then sa imo nga retirement diri nga benefits, kuhaon mo para nga ibayad dira nga nabayaran mo na. Bangod lang gid sa wala nakita nga resibo. Sa certification, Bomboro Jane, nga gin-issue man sa iya sang division office, pila ko nung iya sining loan? 200,000 pesos dira iya sining nga loan nga balayran nga wala nakita dito sa DepEd Region 6 nga nag-appear abi nga bayad na siya kay wala sang ledger dito or summary of payments sa Bombo Doni. Oo, pero sa certification nga ini, sa table nga gin-provide nila dra, makita mo ang detalye, date of release ang loan. Ang uno, naging nga loan, April 6, 2006. Amount of loan, 30,000 pesos. Interest, 9,000 pesos. Amount paid, 39,000 pesos. Balance, blanco naman ang sa balance sa nga kolom niya. Butsiningon, why na sa sang balance? Fully paid na tanan April, August 18 niya nga 2009 nga loan, 50,000. Interest, 15,000 pesos. Amount paid, di say man sa June 15, 2010 and May 10, 2011 niyang mga loans sa Bomboro Jane? Ti daw nagaduda diri ang Department of Education Region 6 nga nakahatag sa nga muna nga certification ang Division of Iloilo nga hindi bala athag dira ang ilang summary of payments sa Bombo Doni. Amo na isa sa mga rason nga questionable kaga pending ang mga papeles sa nga sining principal 3 sa iya sining retirement. Tiya makon mo 63 siya sang time nga gina-process subong 64 na. Basi kalabot pila edad ya kag kun saan-o pa to makita ang mga resibo Bombo Doni. Oo, ang masubo pa sini Bombo Jane kay daw nabalanta sini sa sining retired school principal, may ginasuportaran pa ini nga Iloy nga more than 90 years old na nga may balatian pa ni nga cancer? Yes. Amo na ang na-mention ni Sir. Kag sa iya man sa ilang mag-asawa kay senior citizen na ini sila, kag subong nagapangutang na lang siya gani kung sino ang mautangan niya sa mga kabataan kag sa mga kauturan niya. Kay nahuya na siya gani kay dapat siya ang utangan subong siya nagapangutang kay hindi niya makuha iya sini nga benefits diri sa Department of Education. Sini nga gani bisan nga ara siya sa gobyerno subong mo daw natistingan gid ang iya diya nga pasensya bala kay kadamo na siya nga ginakaduan para nga masabat ang iya sini nga problema pero kasubong nga daw wala gid. Isa sa mga rason nga nagakadto diri siya sa Bombo Radio. Pamatian naton liwat ang iyan sini nga pagpahayag nga ang nagakadto siya sa Bombo Radio. Nagpalapit ako sa inyong istasyon kay mangayo ako sa bulig paagi sa public service ninyong programa. I know nga ti ang Bombay Radio sa malawig nga panyimpo dalaganan sang tanan nga tawo na narisari man nga ginausoy sa kabuhi kung may problema. May mga
iban man tani nga mga ahensya sang gobyerno kag mga iban nga mga madalaganan ta. Pero ang pamangkot, ano kadasig nga makapalabot kag mabalaan naton kung anong resulta. Because I believe ang bombo ever since ang gintukod ini permi lang nagabulig sa tao kapin pa kon agrabyado sila. So amo nang mayor nga rason ginbasi-basi nakon magpalapit kag magpangayo sang bulig nga kuntani matagaan sang nagakaigo nga solusyon ang akon nga idangop sa inyong problema. Nabatian na liwat si Sir Jerome Magatunggay, isa ka retired principal 3 nga wala na sang kaduan pa. Isa sa mga rason nga nagakadto diri sa Bombo Radio para nga madangop iya sini nga problema kag makalabot sa Department of Education Region 6 kag sa Division of Iloilo nga ining pagpasapasa sa iya nga problema. Kag by the way, siling niya ipanawagan dira gani ang accountant 3 nila, Bombo Doni, sa Schools Division of Iloilo. Si Mr. Roy B. Castro Jr. Kay si Mr. Castro sini ang nagperma sang certification nga gin-issue sa kay Mr. Retired Principal nga cleared na saya supposedly. Oo. Nga gina-question sa Department of Region 6. Oh. So ginapanawagan niya actually Sir Roy Castro Jr. bukas ang telepono diri sa Bombo Radio para sa pagsabata diri kag gina-check man naton antes nga air ang ining pabombo ni Sir Jerome Magatunggay. Ginatawagan man naton ang Department of Education Region 6 sa tuhoy sini sang problema ni Sir Jerome Gatonggay. Dirigid si Mr. Gatonggay Bombo Rodzay nagpadulong sa ato nagdangop sa Bombo Radio hoping nga matagaan ta man isang atensyon no ti nagsalig diri ang retired principal man diri sa Bombo Radio. Imagine 4 ka dekada ka, more than 40 years ka nagabaka-baka trabaho sa Department of Education. Pagsulod mo trabaho, kuan ka pa lang, ordinaryo ka pa lang nga manunodlo. Tapos guwa ka sa serbisyo, school principal ka na. Tapos amula ni ang madangatan mo. Anyway, tagaan ta ni ugaling Bombo Radio sa ligwa. Pinagiman sa aton diri sa Bombo Radio kay tigin salig ni diri sa aton mo. Kay ti ano ba lang hambal ni kapamilya actress Kim Cho Hao? Yung makikinig, alam mo yung Bombo Radio! Bombo! Yung gano'n, isigaw mo nga yun, para naalala ko yung kabataan ko dati nung sa pagsakay. Bombo Radio? Bombo Radio, yan talaga tunog. Oo. Bombo Radio! Basta Radio, Bombo Radio! Oh. Pwede ba daw sabihin? Basta Radio, Bombo! Basta Radio, Bombo! Bombo, yung Bombo. Oh, ano bala hambal ni Kim Cho kag ni Bong Navarro Bombo Rodzay? Basta Radio, Bombo gid Bombo Doni. Daw mas tigda pa ya gani si Kim Cho mag basta radyo bombo sang sa kilala ko mo. Oo, gani. Sige. So wake up call ini nga tadlongon ang sistema sa Division of Iloilo according sa kay Jerome Gatonggay or sa kay Sir Jerome Gatonggay. Bantayan sa ngaton sini nga mga kabombo, especially sa mga manog retired dira nga mga teachers kag sa mga aktibo gihapon nga mga manunodlo naton nga ang inyo sini nga payslip dira tagoon nyo gid kay budlay na sa ulihi nga ang tabo sa kay Sir Jerome Gatonggay matabo mana sa inyo. Bantayan ang dugang nga detalye sini. Ini si Bombo Radio na Los Bañez sa Gallarde para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming nga salamat sa kay Bombo Radio na Los Bañez sa Gallarde. Dugang sini karon bantayan na sa ibang taon sini nga mga news and public affairs program sa dugang karon nga mga balita bantayan sa Bombo Hanay Saudto. Ini si Bombo Doni Digala para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!